We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining kapiestahan, sang mga kasakit sang mahal nga Birhen Maria, o kung tanyag sa titulo nga Our Lady of Sorrows. Upod sa kasakit sang mahal nga Birhen Maria, sa iya tagipusoon nga naglapos ang espada sang kalisod. Ululupod naman kita sa paghimaya kag pag-alagad sa aton mahal nga Ginoo. Sugudan naton ining bugay sang bagong adlaw, nga ginagiyahan sang pulong sang Dios. Si Simeon nagsiling kay Maria, ini nga bata ginpili sang Dios nga mangin kalaglagan o kon kaluwasan sang madamo sa Israel. Kag sa imo kaugalingon nga tagipusoon, magalapos ang espada sang kalisod. Mga muyo kita. O Dios nga maluluyon, sang ginlansang sa krus ang imo anak, nagatindog sa iya luyo ang iya iloy, nga nagapakigambit sa iya mga pag-antos. Itugot nga ang imo simbahan, magbuylog sa mga kasakit ni Kristo, upod sa mahal nga berhen. Kagani, mangintakos man siya sa pagpakigambit sa iya pagkabanhaw. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Yesu Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 33, tubtob 35. Ang amay kag iloy sang bata na tingala gid sang ginhambal ni Simeon na hanungod sa iya. Si Simeon nagbendisyon sa ila kag nagsiring kay Maria nga iloy sang bata. Ini nga bata ginpili sang Dios nga mangin kalaglagan ukon kaluwasan sa madamo sa Israel. Siya mangin tanda gikan sa Dios kag pagakontrahon sa madamo, kag magapahayag sa ila tinago nga mga panghuna-huna, kag ang kalisod subong sa isa ka matalom nga espada nga magalapos sa ila kaugalingon nga tagipusoon. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, si Simeon nagtagna sang mahanabo sa sini nga bata nga ginpili sang Dios. Mangin kalaglagan o kun kaluwasan. Mangin tanda nga pagakontrahon sang madamo kag ang kalisod, subong sang isa ka matalom nga espada kag magalapos sa tagipusoon. Ang mahal nga Birhen Maria nagbulig kag nagpakig-isa sa kaluwasan sang bugos nga kalibutan sang iya pagbukas sang iya tagipusoon sa plano sang Amay
para sa pagtubos kag pag-antos ni Kristo. Kagita man ginaagda sa pagsulod sa aton tagipusoon upod ang mahal nga Birhen sa aton paghalad sa aton bugos nga kabuhi kay Jesus padulong sa Amay. Ini nga kapiyastahan nga aton ginasaulog sa sining adlaw nagasaysay sang 7 ka kasakit sang mahal nga Birhen Maria. Suno sa tradisyon, amo ini ang mga masunod nga mga kasakit na ginbatsyag sang aton mahal nga Birhen. Ang nahauna amo ang propesiya ni Simeon nga mahanabo kay Jesus. Ini nga bata ginpili sang Dios nga mangin kalaglagan o kun kaluwasan sang madamo sa Israel. Ay kaduha amo ang pagpalagyo pakadto sa Ehipto sang Sagrada Pamilya tungod patyon ni Herodes ang bata. Dayon ang pagkadula ni Jesus sa templo sa sulod sang 3 ka adlaw. Subong man ang pagsugataay ni Jesus kag sang iya iloy samtang nagapas-an siya sang krus. Dito man ang mahal nga Birhen nagatindog sa tiilan sang krus samtang si Jesus ginalansang sa krus. Naghimugto, tubtob, namatay. Kag sang pagkuha o kon pagtaltal sang lawas ni Jesus sa krus sa diin iya iniginbaton kag ginsabak. Dayon ginkuha ang bangkay ni Jesus, ginputos sang panapton nga lino kag ginlubong dito man ang iya iloy. Ini tanan nasaksihan kag gintipigan sa tagipusoon sang iya iloy, ini nga mga kasakit, pag-antos kag kamatayon ni Jesus sa krus. Wala sang mata nga hindi magluha sa pagtan-aw sining kagha tungod sang tuman nga kalisod sang ginagyan sang iya anak. Ini tanan nahanabo suno sa kabubuton sang Dios, agud ang kaluwasan sang bug-os nga katawhan maangkon. Kabay nga mangintakos kita sa pagpakigambit sining kalisod, kasakit, pag-antos, pagkamatay ni Jesus, upod ang mahal nga Birhen Maria, kag madangat ang himaya nga langit nun sang aton kalag. Sa sining kapiyastahan sa aton mahal nga Birhen Maria, aton man pangayuon ang grasya, paagi sa iya mga pag-ampo, nga kita manginbukas kag malipayon sa presensya sa aton Ginoo, sa pihak sa mga kasakit nga aton ginaangkon. Ang mahal nga Birhen Maria ang aton ehemplo sa pagbatas sa mga pag-antos sa sining dutang luhaan. Aton kabigon ining mga pag-antos nga mga pamaagi agud mapadalong pagyed ang aton relasyon sa aton Ginoo. Kaangay sa aton mahal nga iloy, padayon kita sa paghuo sa tanan nga igahatag sa aton sang Dios sa sining aton pagpangabuhi kag paghimo sang iya kabubuton bisan wala pa naton mahangpan ang nagakalatabo sa aton. Ginpakita na sang aton mahal nga iloy paano naton ipangabuhi sa pulong kag buhat ang pagtuman sa kabubuton sang Ginoo. Wala sang liwan kung di ang pagbuhat sini nga may pagbaton kag pagpalangga. Aton siya sundon sa iya pagpangabuhi kag sa pagtuman sang kabubuton sang Dios. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Sinay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot. Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Mga Pilipinas, maayong aga, Western Visayas, Siyudad San Bacolod Provincia, sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong Huwebes nakita sa karon nga adlaw banwa, petsa 15 kita sa bulan sang Setyembre, tuig 2022, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, karasig lang sa aton iya nga mga inadlaw, no? Sa subong, tiyamakon mo ya, dosang sano lang niya sugod iya mga kabira ng aton iya nga bulan sang Setyembre, sa aton iya mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, and now petsa 15 na kita, no? Kag sa aton iya nga mga kauturan ko na kita sa subong iya nga aga, no? Patigayon kita sang aton iya nga Christmas countdown. Pila na lang gid ka adlaw ang nabilin, no? Sa aton iya nga Christmas countdown diriya sa Bombo Radyo sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, no? It's 101 days to go na lang mga kabiran, no? Before Christmas. Wow, grabe. It's 101 days to go before Christmas. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 101 days to go before Christmas para sa aton yung Bombo Radyo Philippines Christmas Countdown. Sa aton yung mga kabombo. Alright, sige. So, subong iya nga aga ng mga regapangunang mga tupiko. Nga ito iya nga tutukan diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition. Tiara na, nagainit na, no? Ilinaway, nagabinaisay, no? Ang sa tunga iya sang modernized jeepney nga drivers kag subong man sa mga jeepney drivers naton di pampasahero pasahe nga mga drivers naton, no? Especially kahapon nagbinae sila iyang duha, no? So nag-viral naman ini sa social media. Diskusyonan tani karon ha kag subong man sa aton iyang mga kabombo. Isa ka PWD nakuhaan, no, sang worth 1 milyon nga illegal nga droga, no? Isa ka PWD ha. Mahalin diri sa Bacolod, masakay kun tani Roro pakadto sa Iloilo kay taga Iloilo siya. Nakuhaan siya sang 1 milyon nga worth sa illegal nga droga kay ang K9 dog duway humalin sa iya, no, na simhutan gid siya. Pwerte gid niyang K9. Masaligan mo gid siya, no, sa mga amuning mga size mga operasyon bala. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo
sa dugang pa iya nga mga balita lokal, hibaloon man naton ang DSWD Region 6. Wala nang sang payout sa duha ka Sabado kay supposedly until September 24 pa. Kay wala na sang pundo, ubos na! Kag subong man sa mga kauturan naton. Sa mga balita pong sudnon, nga ito niya nga tutukan, ang hibalo naton, pila iyak ka mga nagapanguna nga mga balita pong sudnon. Ang si President Sara Duterte, tigin depensahan to kahapon ang intelligence fund bala, no? The Office of the Vice President. Pundo bala para iya sa Department of Education. No, 150 million pesos din na tumakadto kag sa mga nagapanguna man nga mga balita, no? Sa balita naghikan sa dugang pa nga mga balita, naghikan sa luwas sang pungsod, update kita sa kay Queen Elizabeth kundi ang iyang funeral hibaloon pag nato ng mga latest nga development kag kamusta na sa Buckingham Palace matapos iyang tiyato na siya dito sa report gani kahapon sa aton with Bombo International Correspondent Ramili Sugon. Kagasubong man sa mga kauturan naton, of course may nagapalapit naman iyang bagyo. Suno sa aton iyang Weather Bureau or nagakusog ini. Sikeron tama, no? So sa liwat ini tanan ang aton iyang diskusyonan sa subong iyang agasap na kita nagapangalagad, no? Mahimo pa nga mga breaking stories kag mga breaking news nga posible iya nga maglutad samtang kita nagapangalagad, no? Subong iya nga agaaton man iya nga tutukan. Kaga subong man of course, promo naton Dris Bombo Radyo ha, enhanced swerte sa palengke promo. Padayon lang gid kita ya sa ikapito niya nga semana. So hulog lang kamo sa inyo sining nga madamo iya nga mga entries. And of course, ang aton iya nga Christmas time. Unforgettable memories during Christmas time. So may mga unforgettable memories kamo dira. So pwede nyo ipadala ini sa aton kay today ang aton iya nga deadline ha. Videos or pictures nga mga inyo nga mga hindi malipatan nga mga memories during Christmas time. Upod ang inyo sa niya nga pamilya. We do encourage sa mga kauturan naton, no, nga like mga OFWs or ala na sa luwas ang pungsod, paano nyo gina-celebrate ang Christmas, ari diri sa aton sa Pilipinas, kay sa aton niya nga mga kabombo, kag mga ka-Star Nation, no, kay nagsugod na ang bare months, syempre, no, kag bilang tradisyon, nagasugod naman ng espesyal nga selebrasyon sa Pasko. Dito na niya sa aton nga mga Pinoy nga Setyembre pa lamang, excited ng tanan, di ba? No? Excited ng tanan sa Christmas time. Okay? So aton inapainiton ang selebrasyon paagi sa pagdumdum sang aton iya nga nakaligad nga selebrasyon. Okay? So paano? Mag-share dire sa Bombo Radyo kon sa Star FM sang inyong mga unforgettable o kon most treasured memories with family, friends, loved ones during Christmas time, pagi sa mga litrato kon short video clips. Okay? So, dapat imo ini siya nga kuha, original mo ni nga kuha, ang kay man ang mapilian, ato ni post sa Facebook page sa Bombo Radyo kon sa Bombo Radyo kon sa Star FM kag mangin kabahin man ini sa special nga video nga pagahimuon sa Bombo Radyo Philippines susubong nga Pasko. Okay? So, pwede ninyo mapadala ang mga litrato kon video sugod sa or until today, deadline natin September 15, sa inbox sa Bombo Radyo Bacolod kung sa din ka mo nag-view subong pwede dira o kung sa aton nga email address bombo_bacolod@bomboradyo.info o kung sa comment section sang post angot sa siniiya nga project. So, sa pagpadala, butangan sa ngalan sang sender, address, contact number, no? Kag malipot nga mensahe kun nga amo ini ang imo napilian nga litrato kon video clips. So, gani sa aton nga mga kabombo kag mga ka-Star Nation, magpadala na sang inyo mga litrato kon video clips, my unforgettable memories during Christmas time.
good luck ka, deadline natin. So, pwede pa kamo kay ngago. Kaya, ang inyong, I'm sure, ang inyong mga unforgettable memories during Christmas time, yara lang na sa Facebook nyo, na post nyo ina, no? So, all you have to do, kwaon lang ina dira, no? Sa inyo sa Facebook, sa mga kauturan naton, kay sa aton iyang mga kabombo, and isend sa amon, this Bombo Radyo, no? Ang inyong my unforgettable memories, kag nga aamo na, no? Mga short lang nga description or pag-describe mo dira, no? Kung nga amo ng imo sa nga unforgettable memories during Christmas time. Okay? Sige. Good luck na sa mga kabombo naton. 40 minutos nang nakaligad sa oras nga sa 4 saga. Kamusta ho naton ang ato nga palibot sa syudad sa Bacolod, subong nga aga. May sa kamahal sang gasolina, subong may mga modus pagidya nga gapagas up. Tapos ginapalagyuhan ang ginapagas upan sus nano man iyang inyo nga mga opisyo nga inaman, no? Do ka hindi amo kay ang halit sinaya, feeling mo nakaginansya ka, pero ang ginahalitan mo mga gasoline boya, kay sila ginaya pa bayron, kay sila na iyang balikan, kay ila duty mo, so they have to be very responsible. So, gahalit kay muya sa tao nga nagahimakas, no? Pero kamusta hon tayo nga ito niya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod, chikero naton. Una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan. Good morning. Live kita diri subong sa isa ka gasolinahan diri sa dalan na Lacson na Bomboan. So far ti subong wala makita may mabatsagan nga pagpanalithi o galing kay ti Bomboan do nagadulog gid ang aton sini nga palibot, no. So sa norte nga bahin sang Negros Occidental nakabatsyag kita kagaina sang pagpanalithi Bomboan, pero madasig lang man ang aton sini nga nabatsyagan kay ang aton sini nga dalanon subong nga Bomboan ti mambagid naton nga matawhay pagid ya Bomboan, no. May makita naman kita nga mga PUJ nga naga pulo pa kagto pa kare, pero hindi pa gid tanto gid kadamo Bomboan, no. Ang makita naton nga mga PUJ nga naga libot diri sa syudad sa Bacolod, diri sa dalan Lacson ti laka pagid, pero Bomboan kung magsulod kita sa mga merkado, lagko nga mga merkado diri sa syudad sa Bacolod, Bomboan, makita naton nga ti dira ginadara nga nilabay o kung madamo nga ng mga naganilabay nga mga PUJ Bomboan, kay ting aton siniya nga mga kauturan aga pa iniya, no, nagapadulong sa mga dalagko nga mga merkado, especially sa area sa Libertad Public Market Bomboan, para magpangumpra aga pa. So, yes. ate subong niya ho, duway pa ban gawa sa may mga nagapagas up subong, no, Bombo Carla? So for Bomboan na pag-amot naton diri kagaina, medyo ako na mambal naton nga busy gid ang aton sini nga pump boy diri Bomboan, no. Ako na pump boy diri sa isa ka gasolinahan ay tungod nga madalag ko nga mga salakyan o contracts ang nagpagas up diri Bomboan, kag amo ni gali nga time nag-turnover ini sila Bomboan, no. Kang shift kagabi kag ang subong nga morning shift Bomboan dito so far do gid sila, no, do busy subong aton sini nga pampoy diri Bomboan, pero kagaina nangayo kita information regarding ni bala Bomboan sa isa ka modus sa subong nga mga tinion nga exist gid Bomboan nga magpagas tapos malikat-likatan lang nga magbutang tabi mapadulong diri sa cashier ang pump boy, o kung mag-BCB ang pump boy ginadlaganan o kung nagapalagyo sa gilayon ang salakyan nga mga nga private Bomboan. So mayara sang nag-viral nga salakyan Bomboan, kag ini nga persona same lang gid Bomboan, no. One time sa area sa Station 4 mayara sa isa ka salakyan nga nagpagas, tapos wala ini nagbayad Bomboan, nagpalagyo ini do Mitsubishi ang salakyan Bomboan, no. Makita naton sa viral video nga ginlagas pa ini siya sa isa ka rider Bomboan para kuan sang bayad sa iya sini nga ginpagas Bomboan. So worth 2,000 pesos ang iya sini nga ginpagas nga wala niya mismo ginbaydan sa gasolinahan mismo o kon sa may sa may gasolinahan mismo Bomboan, no. So ini siya Bomboan kilala naman gali ini nga suspetsado
kay tungod nga diri pag open up naton kagaina diri sa Pump Boy ay sige kuan niya kagaina bambuan gintry lang naton nga pamakuton. So sunod sa iya nakaagi na diri gali bambuano atong suspetsado nga nagpalagyo sa isa ka gasolinahan dira sa may area sa nasakupan sa Police Station 4 bambuan. So ay ato siya kilala na gid ini siya sa gasolinahan bambuan. So amo ni subong ti aware ang aton sini nga mga pump boy regarding ni sa mga modus nga gakatabo bambuan no. So may mga strategiya ini sila nga nag-ayo lang siya nga hindi nila lang pwede bambuan i-share kuno ang mga strategy nila nga ginahimo para malikawan ang ini nga mga insidente bambuan. Ina nga maghambal ka Bombo Carla nga kilala to siya. Ano ini nga persona, meaning kilala siya sa mga gasoline stations kag pila na ka mga gasoline stations sa iya nga nabiktima Bombo Carla? Yes, Bombo ano. So amo ning ibaloon naton sa area sa Police Station 4 kung sino ini nga persona kag kung ano ni nga types nga sa salakyan nga ginadala bambuan kag hindi lang gasolinahan na mention kagaina ang pampoy dere nga pati mga restaurant bambuan pati mga crew nagakaisahan niya bambuan nga hindi ini siya makabayad sa iya sini nga ginabakal o kung sa iya sini nga gina-order bambuan. Ate kung mag-amo sina iya doka iya nagid nga modus. So it could be kung ano na tripping niya or why lang gid man siya kwarta. Galing ti kay may kaugalingon man siya nga salakyan Bombo Carla? Amo gid gani Bombo amo nang pinakadako gid nga pamangkot si baloon ini naton kung ano ni ang background sini sa isa ka persona nga amo ining iya nga modus wala ini siya bayad Bombo wrong timing lang gid kaya nga to ang ano ni siya Bombo Carla babayi lalaki? Bomboan sa initial naton lalaki ini siya Bomboan. Lalaki? Pero oo. So, kay may mga naga-viral before pa man niya Bombo Carla nga ano ni siya, lalaki man. So, same ni siya nga persona man nga amo gid niyang iya yang ginahimo kay ti ang iya gani iyang apelyido ano man mo inablang kilala na gid man naton niya kilala man niya apelyido. Amo gani Bombo so amo na ibalo naton kung isa lang ini o kung may iban pagid Bomboan nga persona nga nagahimo sini nga modus. One time gani Bomboan na galing kiti hindi wala makita idea nga modus sa gid inigali Bomboan nga sa area man sa nga shopping nakaagi man ini sila Bomboan worth 2,000 pesos man nga ni isang gatong ang nakuha sa ila wala sila gin na baydan Bombo. Usually nga mga nagapatugong Bomboan ang mga drivers di wala naman ini sila yan panaog sa ila sini nga salakyan kay ti automatic naman may pwede maabre o kung ginahulam sa pump boy ang yabi para mabuksan ang bulutangan sa gatong Bombo. Usually wala gid tuod nagapanaog ang mga drivers Bomboan. So try naton karon. Kung tarawon mo bala Bombo Carla, kay ti kun mag-amos ni nga parevyuhan ka, makaluluoy sining pump boy, di ba? Kay ikaw na ang responsible mo, ikaw nagtugong sa iya. In short, ikaw nagtugong sa iya laban-laban, ikaw gid ang mamayad. Sakto gid na. Sakto gid na. Yes, Bombo sakto gid na nga ang pump boy mismo amo ang mamayad. Ay ti iya mismo duty. Kumbaga Bomboan dapat look out amugid. Amugid. So, ang matambo, ti makaluluoy ang pump boy kung tarawon mo, pila naman ang ilang ma-earn, minimum abi. So, tapos, makuhaan ka 2,000, imaginabla, pabayran na sa imo iya. Tiway gid kaya huya nga paragyuhan mo lang imo iyang pump boy. Amugid. Sakto gid Bomboan wala gid sa nga kaluoy Ati pila man lang ang ila sini nga masweldo everyday Bomboan butang ta na nagtagtaas naman subong. For the 50 for example Bomboan pero dako na ina para sa ila at tiging baka-bakahan na nila ang isa ka adlaw Bomboan para makasweldo ini sila kagati may sala gid nga akong matripan ang pamboy kung matabo ina nga insidente ti kanugon Bomboan ang 2,000 ti pila pa kadlaw butang ta
apat pa kadlaw o bomboan kag tunga sa adlaw no. Ti pang ano na nila banog bakal bugas o kun sudan o kun pabalon pa sa ila sini nga mga kabataan bomboan. Mas ano pa kamahal sang gasolina, Bombo Carla, ba hindi man kita mag-abuso, no? Kung wala gasolina ang imong slakyan, kundi igarahe mo, abi ipahuway sa banga ang imong slakyan, hindi kay manghalit kay mo iya sa isig mo kapareho. Kung modus niya ni sir or iya niya may ano siya, may diferensya sa iya nga paminsaron, kung naga-tripping siya, dapat siya dakpon gini siya sa mga kapulisan, dapat may complaint gini niya, Bombo Carla, i-complain niya siya or ireklamo niya siya kay hindi iya maayo makahalit niya sa mga okay lang na kabalo naman ta mga tag-iya niya sa gasoline station niya, Bombo Carla, okay niya kung may kaluoy sila sa pump boy nila, pero laban-laban ganyan kakatabo sini maski ang pump boy ikaw imo ya lookout ipabayran gina sa imo. Sakto ginaabambaan no, so target naton nga buton 3 ang BCPO kung ano pa ginang ila sini nga mahimo no, kung mabulig sa mga gas stations diri sa syudad sang Bacolod kay di madamo man sa mga gas stations ang syudad sang Bacolod. So ibaloon man naton kung ano ang tikang sa katapos sang BCPO regarding sa ini nga modus no, bambaan. So kung baga ang balon naton madugay naman ini nga modus pagaling kay di madamo na ang nabiktima nga mga pump boy bambaan. Oo, so amo lang gid na iyang aton kay sila niya ang mga makaluluoy, no? Yes. So, hindi man nila ya sala kung kat mahal sang gasolina, subong kang kuno ay kaya ya ipagasolina, no? Kung ang iban gani ang ila comments na sa social media mo, Carla, ti may bakal ka gani sa slakyan mo, tapos panginadian mo pa ning gasolina nga ini, no? So, amo na bla. So subo gid ni kaayo, no, kay ang mga nagatrabaho ngani nga ang trabaho nila yaga pulaw bugtaw manisla, no, kapos akagahon pa gabi na, no, tapos malas pa lang niya paragyuhan ka lang imo sang nagpagas-up, no, tapos iyaslakyan pribado man okay man ang iyaslakyan, Bombo Carla. Sakto ginaabamboan no, usually gid nga mga nagapang modus is ang salakyan na pribado bamboan no, kag kung kaisa halos makita naton sa mga 24 hours nga mga gasoline station na bamboan na isa lang kada gabi no, do isa lang ang mga nagabantay pero may RIS ang security guard nga upod Manila bamboan. So, siguro, mo man ang ginagrabe lang opportunity nga isa lang ang nagabantay kung baga bamboan, malisa nila no, ang attention sa pump boy bamboan. Okay, sige, Bombo Carla. Yes, bamboan, ati amo ni subong ang sitwasyon diri. Makita man naton nga damo man ang mga patugpunggid bamboan. So kabay pa bamboan nga masolusyonan ini kag ibaloon ni naton sa kapulisan kung ano ila sini nga makatag pagin nga mga security sa aton sini nga mga gas stations diri sa syudad sang Bacolod bamboan. Bamboan nagikan diri ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall na buwan sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Amo lang na yang aton kay makaluluoy man yung mga pump boy kun mabiktima nyo. Kag ini nagamodos nga ni dapat madakpan ni siya kay himuon niya ni kita mo kilala siya sa mga gasoline stations gani, no? Kung may reklamo, dapat i-pursue man sa mga gasoline stations, sa mga gasoline boy blang mabiktima, no? Timakon mo 2,000 pesos pa na mo. Ti siya gani yang maibakal sa sang salakyan, nagapanginyawat siya way takbalo kun gapanginyawat gid ni siya kun may diferensya sa paminsaron. Ina blang modus ilang gid ya. Di ba may ara na inatawag bla yang mga ano na bla mga kleptomaniac, mga klepto na bla. Nabalang ang ilaya, do ka happiness nila kung may aras la sang kwaon la sa mga mall tapos taguon, no? Amo na? Basi amo man ni siya, way ko balo kung ano ni ang pag ano mo, ano ni nga sahi ni sang anong iya, kung may sakit na siya sa paminsaron kung anong pagkahimtang. No? Good morning Bomboan, bayad antes tughong, no? Oo. Sir Tony, no? Do amugid dapat, no? Kay ti pareho na magpatughong ka, mahambal ka sa gasoline boy. Abi ano na siya, ti mapagas up ko, sir. O mapagas up ka. O 2,000. O matughong siya.
After that, ang gakatabo sina, so maamo na, kung ikaw la isa, kung ikwaon niya bayad mo. Pero ang nagakatabo, kung ang gakalisahan sila, kay it could be ang gakatabo, kung di pagas up ang isa, mayara naman to, kay pila man na isla ka, pwede ka pila ka mudak bilog mo, makanto naman to siya spihak. Sometimes ginagas up ka di, kay gakwan man sila, di pagtawag sina, ang ilablaya nga trabaho, double time man na sila ya, makabagas up naman to spihak, no? So, kagbalikan niya diri kay tiway pa man to natapos let's say 2,000, makadto siya may nagabot naman customer, gas up ya naman to, among gitna gakalisahan. So, kung sa sina nga gasoline station, duha lang kami abiga duty, may cashier, tapos ikaw kung malisahan gid. Kung tani, no, kung honest ni ang tanan nga mga nagapatugong, amakon mo na, no? Kung honest kag nanoda, hindi gidya matabo ni siya. Buti sa kawala huya niya nga ang halitan mo yaya, gakadlaw-kadlaw ka imo, kay feeling mo nakalamang ka. No, basi happiness mo na nga magpanginyawat, no? Makalisa ka. Pero gabalakuon naman niya ang gasoline boy. Hindi ang gasoline station, ang gasoline boy. Kaya nga, why man na sa tang iyan? Mabuhin mo na sa, no? Mo gini yang nagakatabo. No? Tuntuod. I don't know kung may tang iyang mambala. Sige lang, hindi lang na bayre kay total. Grabe, kabalo ko. Kaya hindi mo ko sa inyo, sako. Mambal gina siya yung responsibilidad mo na. Look out mo na. Buhinan ta kaya, no? I-deduct na. Salary deduction na. May tao kaya nga nagapangabuhi patas, no? Gapangabuhi siya patas, gatinguha siya, gapulaw bugtaw siya, kung may ginagatas, pagid na karon, no? Hamakon mo na nga klase sang modus. Dapat gidya nga hatagan ina siya sa pagdamod, no? Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. In fairness, gani sa aton nga mga jeepney drivers, hello, kaway-kaway sa inyo, dira. I'm sure iban kinakumos maning mga tagipusoon kay tungod ni sa modernized jeepney nga nagabiyahe, duwagi kita may mahimo mga sir, no? We do understand, mga jeepney drivers, ganun magpag-gas up sila, kilala pa rin yung mga gasoline boy. Wala man niya may nakita nakabati nga sus panunto. Kahit siyempre makita kas dalan, hindi yung pwede ka panunto. Hindi ka balakuon na nisla, every time may pagsaka sang gatong, no? Plus, subong pagidya, nga may modernized jeepney. That's why we do understand. Sus, kahapon, nag-viral, no? Ining video sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo na hanungod sa duha nga nagabais. Ang driver sang modernized nga jeepney kag ang driver sang dipasahe nga salakyan, jeepney driver ining daan pa. Ang hindi modernized in short sila yang nga duha, no? Kay gusto to mana ang pasahero nagsakay sa nagsakay sa modernized nga jeepney. Karon nang bali nga hindi ka mo dapat mag-pick up sa pasahero, it's like that. Ang modernized nga jeepney rason man siya anon mo. Pasahero mo pa naugat, ang pasahero hindi naog. Kay gusto dira siya masakay. Perte yung bais nila yung duha. So, sa social media, kundi nag-viral na siya. Kalabanan nga tao ng gambalay na, no, kamanimo na pag gusto kami din kami masakay. So, amo ina. Although, again, no, kung maluoy ka man, di ba lang, somehow, sa aton yung mga kauturan, kaya sa aton yung mga kabombo. Maintindihan mo man bala, nga, siyempre, gatinguha man yung mga drivers, especially sa mga daan pa nga mga salakyan nga hindi modernized nga nagabiyahe. Kitiway pa ni sila ginpauntat. Although nga, dapat tuway na ni sila gabiyahe ni subong because ni sang modernization program sa ato niya gobyerno, but then ginainsyende sila sa gihapon. No? Ginainsyende sila sa gihapon nga siyempre, way pa sila ikasarang, ikasangkol, no? Nga bakal siniti syempre kamahal man, no? Sining modernized nga salakyan,
no, sa aton iya nga mga kabombo. So, pero sa mga jeepney drivers, you have also to understand, no? Budlay ni kabalugid kita ya nga sakit ni para sa inyo, no? Ining katabo nga ini sa karon, no? Masakit ni para sa inyo. Tigaling anuhon ta, kay kinahanglanon ta ining modernization nga ini, no? Kinahanglanon ta ang modernization nga ini, hindi iya pwede nga hindi ta niya pag i-embrace, no? Sa aton iya nga mga kabombo. Oh. Sa ano ni siya natabo kapon sa alihis, ha? Kung makita nyo sa video. Nagapangakig ang driver, no? Sining jeepney driver, meaning aning traditional padaan, pang salakyan PUJ, kay nagsakay sa sining hambal na naton sa modernized nga jeepney, ang isa ka pasahero sa may barangay alihis. Sus, nagbinais nila nga duha. No? Ang ini nga video, gin-upload ini siya sa social media kahapon nga adlaw. To be exact, 21 hours ago. Ni a certain Asirin Hamora. Ang iya nga, ang post niya, sining nag-upload sang video, credit naton sa iya. Let the commuter decide kung diin masakay. Hashtag compliance. Hashtag PUV modernization. Nan. So sa pagka-damo-damo sang reaksyon. Oh. Damo-damo nga mga observation. Ahay, ti dumaluoy ka man, no? Iniblang maintindihan mo man yung mga jeepney drivers. Siyempre, ikaw, maluoy ka gid. Ito, ginakumos man ang imong, ti amakon mo yung, mayari pagido, mayari din nag-comment sa aton. Ginapabasa ko lang yung mga comments sa anong inyong mahambal sa mga kauturan naton subong. Nanungod sa modernization, yung mga modernized nga jeepney. No? Anong inyong point of view? Ariho, ginabasa ko din sa comment section sa gin-share naton ini nga video sang nagkuha gid sini nga siyang nagapanaiya sini nga video sa pagbais sang PUJ driver kag sang driver na sang modernized nga jeepney. Hambal niya na naka-observe ako kay na sang aga, may nagahulat na nga traditional nga jeep sa Dason, may nagahulat man nga bag-o nga salakyan sa unhan lang. Syempre mga tao didto sa bag-o masakay. Kaluoy sang driver sang traditional nga jeep, no? Ginalikawan na. Tani, mangita man sila sang ila parkingan kung gahulat sila pasayro, hindi kay matupad man sa daan nga jeep. Tiway kita may mahimo sini. Kay ti, gabiyahe sila mo. Although, again, no? Kung sa ni pagtawag, again, kung sa kaluoy, no? Maluoy kagid. Siyempre normal na iya sa tao ang maluoy ka man mo. Especially makita mo, isig mo kapareho. O galing, hindi tanaya pwede nga maluoy lang taya because nga iyan isang gobyerno ginapatuman, no? Modernization program ni sang aton iya nga gobyerno. Modernization program sang aton nga gobyerno nga ang katuyuan sini ang mga safe para sa safety sang tanan, para sa aton nga environment kay lesser ang pollution. Di bala? So amo lang gid na. So again, wala taya kay may mga tao man nga ka-harsh maghambal mo. No? Nga nano niya pasakyon yo kami sa kagang nga salakyan. Isang una, dira man gid kita ya nagasakay na naserbisyuhan man kita sa mga jeepney drivers, no? Pero ugaling subong kay ti syempre sino man balaya nga you have also to be very responsible kung ikaw driver. Dapat siguraduhon mo ang salakyan mo nga ginasakyan, no? Siguraduhon mo nga ang ginabiyahe mo nga salakyan nga safe man para sa mga sa mga commuter, kompleto ina siya. Yung mga drivers man abi, no? No? Nga may mga drivers man abi nga
nga inablang duway naman lang na gina-check sa lakyan, maski suga, do kaway suga. No? So, ahay. So, maintindihan mo gining ila balatsagon do sa ano, blayang pareho na magtuparay ka mo, tapos ikaw hindi kaya pagsakyan, tapos gagapanumdum ka, ano na yung pauli ko sa pamilya ko. Galing we have to embrace kung anong mga pagbago. Because ang ini nga modernization plans ang gobyerno, dugay naman i-introduce sa aton. Debla? So, sa mga operators man, kitikbalota may ang mga drivers, kanami man isang gina-offer ni Subong kay minimum na gani ning ihatag para ya sa mga drivers, debla? 450 pesos. Tapos, sa konduktor, may konduktor pa, pero ang driver may overtime pa, so pwede siya makakita more than 450 pesos kung sobra siya sa 8 ka oras. In fairness, ha? Kag syempre sa mga pasahero, no? Kung ikaw pasahero, sa tudod lang nga sugilanon. No? Din ka masakay. O syempre sa komportable ka, kung may ara man lang. That's why hindi mo gini mabaso ang mga pasahero. Hindi tayo dapat mang-ilinaway sini. No? Sa driver, sa mga traditional ni, kay kinanglan, i-accept naton ang kamatuuran nga maabotan siyempo mga jeep na madula na gidman. Not because nga gusto na sang gobyerno nga halitan ang inyo nga palang abuyan, pero para sa betterment kag kaayuhan sang tanan. No? Para sa kaayuhan naton ni so kinanglan taya magtinguha, kinanglan ta mag-adjust nga mag-adapt sa situation kung kita driver. Kung may mga operator da, kung gina-offeran kitas ni, i-grab na to ni. Parang okay good, no? Wala sang, kumbaga, wala sang, hindi man magutom aton pamilya, no? Grabe, no? So, amo na, sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo. Ano ni siya, ha? Kung mag-inabot ni, that is why ganing nga mga PUJ subong nga mga daan wala pa ni ginapang dakopya sang LTFRB sang LTO nga kung sige pa kamuya biyahe sa dalan wala pa ni ginadakop sang LTO kay until to end of the month ang pagpangayo kay tibla nagsulat si Mayor Albi Benitez to sa LTFRB nga tagad until end of the month nga makabiyahe ni ana yung mga jeepney nga mga PUJs. We do not know after that. No? That's why nga we have to be ready. No? Hindi pwede nga magpangot kita sinisang amo ni bala nga daan ng Japon nga mga jeep, no? Ang aton iya nga ibiyahe kay hindi ni pasado, no? Hindi ni pasado sa standard. Kay para ni siya sa safety naton tanan sang mga commuters. Okay? So, kabay pa nga, why naliwat sa may mga viral? Siguro una lang niya. Amo magid na, kung may mga pagbago, may mga changes, may mga reaksyon kita, especially sa mga drivers na nga, ang reaksyon nila, inabi ko, syempre kita nila, daloon mo pa uli sa imo nga panimalay, sa imo nga pamilya. Pero, kabay pa nga, hindi na niya masulit pa. No? Nga, we have to understand. Nga, kinanglanon ta ang modernization. Timakon mo, 2 pesos ang diferensya mo sa plete mo sa jeep ka plete kasubong minimum sa jeep 11 iniya 13 pesos. So may mga biyahe palang subong Bata, Libertad, Fortune Town, no, Central Market or Home Site, Central Market amo palang ni pero 500 ni ka units. So kung mag-inabot na ni mag-goodbye gid kita ya, babay gid kita ya sa traditional, no? So, i-ready ta ng aton kaugalingon. Nanamian ko diri gani kay may isa kita diri ka listener bla nga every time nga mag-take up kusning gambal kay driver yabana mo. Jeepney driver mo tani bomboan hindi lang kay apektado kay kun para sa ila bla hindi bastante ina nga kita. Kay may mga ginapa-eskwela sila. We do understand that pero ang last niya nga ginhambal at iway tamay mahimo kami nagapautwas man lang kami sa amon ibubunot kung paano kami maapektuhan. Pero why tayo may mahimo? Kaya tumanon ta kung anong ginahambal sang gobyerno. Kaya amugid na. May mga bagay kung kisa nga we have to accept. May mga bagay man nga dapat mapakigbato kita, especially kung ginatapakan na kita. No? Pero may mga bagay, may mga pagbago nga kinanglan i-embrace ta.
Hindi lang taya puro lang niya nga kontra because para sa imo disbintaha sa imo pero kung sa kayuhan sang kadamaan, di kundi you have to cooperate also. Amo na dapat no. Para nga wala taya sang conflict. Kay dira mala na masugod ang conflict mo, pareho na yung conflict niyan eh. Kay ang PUJ driver, ang sa traditional pa. Di para siya hindi niya gusto masakay ni sa modernized. Inasta mga pang pasahero, gani ang balo niya. Di pasahero ya, bae kami ya mag-decide. Bae kami nga magsakay kung di naman niya gusto magsakay. Kay may free will man taya, may freedom man taya. May freedom to choose. Amo na. So, amo lang gid na iya aton, no? Sa aton iya nga mga kabombo kay sa sining pag-operate na sa modernized jeepney nga ini. Pamangkuton ta man ni karon ang aton nga mga sister stations karon sa aton tie-up. Kung nagkakatabo, man kay Iloilo kuno last year pag ganin ning operate. Na? Kung may mga kaangay man sini, may mga yaw-yawanay portion man or do ka okay naman lang sa ila kay na accept naman sa mga jeepney drivers. Bisa sa mga jeepney drivers, may ara nga daan niya nga do ka radical gid lang mga leader tada mga pulo pasalig sa inyo. Hindi ta magpati, pati taya sa gobyerno. Kay isa may ara daya nga just for the sake of opposing sa gusto sang gobyerno. Hala, kontra lang kontra. Duway naman ka sila nanto. Sa mga do hindi amo na blang mga giho, no? Kinanglan na nga daan niya, hindi lang kita ya permi yung mga self-centered nga, ini lang para lang blaya sa kaayuhan, taya bala, no? Pero, ang ato niya paminsaron, palaparon ta paminsaron ta, pala nga, why na konflikto, para sa kaayuhan na sang tanan. Hambal ganin nila, blessed are those nga, mga painubuson blang mga tao. Inablang mga humble nga mga tao. Makita mo na sa personalidad man sang tao kung ka-humble sa iya, or kung ako mamatsyag mo ganito na na siya, do pamatsyag mo do perte man ang habok sang ulo niya. May mga amos na, no? So amo man it applies sa mga amos diya nga sitwasyon. No? Kinanglan taya. Malapad ang aton iya nga paminsaron. Okay? Sige. Mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, sus grabe maning kahapon bla sa bread ko. Isa ni siya ka PWD, sus nadakpan siya yung may bit-bit siya nga illegal nga droga. Isa ka milyon ka pesos. Kaya doon rin natin pamatudaan nga, to kita gidyang kaduluong sang droga to sa panay to. Kaya ginambal nga ni, di naghalin ang droga sa Iloilo, ni nga timbal nila, halin kus Negros, halin kus Bacolod, tapos ako sa Bacolod din halin. Halin ko no dito sa Oriental, sa Region 7. Di amakon mo, manugsakay na siya sa bread ko. Port sa Roro. Doon naglikaw-likaw siya, sus nasinghutan siya sang K9. Ang K9 hindi magalit, bingo, may droga agad. Kag sa diskusyon na nato niya, sa ato lang nga pagpanumbalik. Dahil kida, standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sa
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman. Okay, sige, balik na sa ato niyang aparatuntunan sa ato niyang mga kabombo, no? Balikan nato ng patrol. Si Bombo Cherry Gray Santillan, maging kahupod naton, way untat maning pagpatigayon sang drug buy-bust operation, no? Way untat man no? Ang pagpatigayon natin sang drug buy-bust operation. By the way, may-ari diriho. Good morning, Pompoan. Lihog lang lawag sang presyo sang diesel kag gasolina. Okay, nag-change ang presyo no sang Martes nga adlaw kay may pagnubo kita sa aton iyang mga kabombo no sa aton nga mga kauturan. So subong ang diesel 68 pesos no more or less dira sa nagapamangkot. And sa nagdumduman natin, sa Martes na siya nag-change next naman, 78 pesos subong ang, 68 pesos dira ang silver, ang gasolina, and 78 pesos ang diesel, no? Sa nagapamangkot. Anyway, sige. Ang balta na, no? Why untat ang drug buy-bust operation? Sus kahapon to. Isa siya ka PWD, pero gabit-bit sa droga. Hindi kagid. Amo na blang ginabal. Tapos sambal niya, ang rason niya ginpadala lang sa iya. Doon kung sa karay, pakabahol-bahol. Mararan imo nga rason man. Bahol-bahol man ra. No? Kaano na blado, hindi na gid siya mapatihan. No? Grabe. Ang droga, halin sa aton, dari sa, inahambal, tanaw to, halin dari sa Bacolod, or Negros, kay naghalin siya sa Banago. Tidaloon niya sa Iloilo, kay taga Iloilo siya. No? Kag another drug buy-bust operation man ang pinaka-latest, ginpatigayan man sa mga katapos ang Police Station 1. Si Bombo Cherry Gray Santillan sa piyakalinya. Bombo Cherry, sa dugang report, please go ahead.
Yes, Bomboan, arestado ang isa ka lalaki nga ginpangalanan nga si Wilfredo Arthur Dido Jr. sa bypass operation nga ginpangunaan sa City Drug Enforcement Unit kagabi lamang. So nakumpiskar sa iya, Bomboan, ang 1,000 nga bypass money, siyam ka heat seal transparent plastic sachet nga mayara sang suspected shabu, isa ka coin purse kag isa ka 450 pesos nga proceeds. So ang nakuha siya nga droga may kabugaton nga 23 ka gramo nga may standard drug price nga 156,400 pesos, Bomboan. So ini ang lalaki residente sang Kingfisher Barangay 16 Bacolod City. So Bomboan, no, droga na naman pareho sang kahapon may nadakpan man nga nagdala sang droga sa Bredco Port Reclamation Area Roro Passenger Terminal sa Barangay 10 sa syudad sang Bacolod sang kahapon alas 2:30 sang hapon. So Bomboan, ang suspect ginkilala nga si Marshall De Los Santos Jr., 50 anyos, residente sang Kaingin, Iloilo City pa, Bomboan, no? Kag ini may person, ini isa ka person with a disability. So ini nga suspetsado, Bomboan, ng padulong ini kuntani sa Iloilo City, mapuli na sa iya nga lugar. Kung galing ng pagsulod niya sa terminal, naglikaw ini siya sa scanner. So natingala ang mga crew naton dito kon gwardiya nga naglikaw ini siya. So ginkuan ini sang K9 para simutan iya nga dala, kag didto nakumpiskar ang 150 ka gramo nga droga, Bomboan, nga may balor nga 1,020,000 pesos. Grabe, no? 1 million pesos. Tinano siya ginervyos? Di ano niya to, first time? Di ba lang ang hambal niya, Bombo Cherry, ang hambal niya, ano ni gani pagtawag, na waisak balo, ginpadala lang sa iya ko, no, Bombo Cheng? Oo, Bomboan, ginpadala lang ko no sa iya, pero how come nga nervyoson sa mag-agi sa scanner kung wala sa ideya nga wala nga may droga sa iya nga dala, Bomboan? Amo gani, dumamuot ka naman lang, dumahambal ka bala nga, inablang ka ang rason niya, bala, tamaan ka bahol, tamaan ka, ano ni gani pagtawag na man, hindi mapatihan nga klase sang rason, no? PWD siya. Ano gani anong disability niya sa lawas niya, Bombo Cheng? Suno sa na-istorya natin kapon, Bomboan, nga may disability sa paghambal. Paghambal. Oo, yes, Bomboan. Pero ang lawas eh, why gid sa vlog okay atanan ng parte yes, Bomboan. Okay, gid. Oh, 50 anyo siya. Taga Iloilo ni siya. Sa Iloilo City, no? Yes, Bomboan, Iloilo City. Oo, tihamakon mo na. Ang ginahambal, din gid siya kuno naghalin gid haw sa diri sa Banago. Yes, Bomboan, amo nang nakuha naton nga impormasyon kahapon nga halin sa kuno sa Banago, naglakat pa sa gani sa mall para magbakal sang mga grocery, Bomboan. Tiyamakon mo na, no? Dakpan gid siya kay ang K9 niya, masaligan mo gid siya, no? Hindi gid siya paghalinan sang K9 ang dala niya, no? Yes, Bomboan, kaghambal dito, Bomboan, nga ginpadalaan sa kuno sang hindi niya bala kilala. Hindi mo kilala, Bomboan, mapasugot ka lang magpadala. Oo, ginpadala sa iya. Hindi niya kilala ang nagpadala sa iya. Ano kunong rason, Bombo Cheng, nga ari siya diri sa Bacolod? Nang nakuha natin nga impormasyon, Bomboan, na malagaw lang sa kuno tani sa iya nga pamilya diri sa syudad sang Bacolod. Oo, kay may family siya diri sa Bacolod. Yes, Bomboan, ang droga, gali, Bomboan, nakuha ini sa sulod sang Midyas, bala, Bomboan? Oo. Dito natago. Ginputo sa Medyas. Yes, Bomboan. Tiamakon mo na. Ano gid no? Why gid siya nakasalbar? Ketreha siya subong? Yes, Bomboan, yara sa karon sa kustodiya sa Police Station 2. Tikbalo naman guro ning iya nga nga pamilya kon ni natabo sa iya, nakakontak naman ni siya siguro. Kay nga ang mas matingala ang pamilya niya ay nano man nga why na ni siya katabok nga nagpabakulod lang siya. Base naibaloan na dito sa iya pamilya sa Iloilo City, Bomboan, nga nahunong diri siya sa police station. Oo, imagine bala, no?
1 milyon ha? 1 milyon nga balor sa illegal nga droga. Kaya nga, Bombo Cheng, ang ginahambal gani, ang droga, ang circulation sa illegal nga droga, ginahambal ang mga sa mga intelligence report nga halin ko diri sa aton sa Bacolod, dalon to sa Iloilo, ti mag-amo sining hugada ho, do amo gid niya sa isang modus. Why ta kahibalo kung first time niya siya? Or nga akampante na siya magtabok-tabok or ikapila niya naman nga tabok-tabok, no? Di ba? Yes, Bomboan, no? Pero kung ma-wonder man tabala Bomboan, kung first time niya, mga akabatsyag pa sa kulba, Bomboan, sa scanner. Oo, amo sina. Kung may mga times nga hindi na lang siya matalupangdan, galikaw siya sa scanner, no? Yang hindi niya man gali first time, no? Mayo gid, no? Congratulations sa mga kapulisan ta nga nadakpan ini, Bombo Cheng. Yes, Bomboan, kaupod man ang aton nga Public Drug Enforcement Agency, Bomboan. Oo. Sige. Antes ka mag-extra, kamusta da subong, no? Okay aton tiyempo, way gaulan, no? Damo naman nagabiyahe. Subong may nasugata ka na nga mga modernized jeepney, wala pa man. So, Bomboan, so far wala pa kita nakakita diri sang modernized jeepney, kag ang aton nga panahon okay gid, Bomboan, no? Medyo matugnaw lang galing, Bomboan. Kag ari naman diga panlimpyo ang mga mga katauhan sa public plaza, Bomboan. Oo, mga street cleaners, ate, very good gid para aga palimpyo ng syudad ta. Anyway, Bombo Cheng, salamat gid. Yes, Bomboan, ini ang balita gikan sa patrol. Ako si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Salamat sa kay Bombo Cherry Grace Santillan sa dugang iyang report gindalon sa aton subong yang aga. Tiyamakon mo na, no? Tiyang rason to sang 50 anyos ni nga suspitsado na kuwaan sang illegal nga droga, no? Ginpadala sa iya way sakbalo, no? Nga droga nagali iya ang ginpadala sa iya. Ining nadakpan ti siya alas 2 ni kahapon si ano ni pagtawag ang pangalan niya, Marshall de los Santos, no? Marshall de los Santos Jr., residente sang Zone 2 Kaingin, Iloilo City. Taga syudad gid siya sang Iloilo. Tinaglikaw siya sa scanner mo, hindi ka na matingala nga kung alerto gid siya tuod dyan, no? Ti matiktikan yung likaw siya scanner o nga ano, di ba? Something is wrong nga naglikaw siya. Pakantuan siya sang K9, hindi singhutan. Ang K9 niya, pertek tanda niya nga daan niya, hindi kaya kalisa sa iya, kung may mga kontrabando kada iya nga dala. So, bingo, gid, positive. So, muna, imagine, kung natigayon ning iya nga transaksyon, okay, hindi kita yung magpati ang padala sa imo. Din to nagpadala sa imo to, kung ginpadala na sa imo, no? Amakon mo kung natigayon ng transaksyon, 1 milyon nga worth, no? Sang illegal nga droga. Sino ning pang-supplyan mo to sa, sa Iloilo? Grabe, no? So, amo na, dirigin nato niya makita, no, nga, it could be nga ang droga, halin, gijaya diri sa ato niya. Do kasubo man na, no? Do kasubo man paminsaron, nga ang droga, mahalin diya sa aton sa Bacolod, tapos itabok to sa Iloilo. Amo nang kakatabo, kaya mo nang ginambal. Sa mga intel reports, mangkuton mo mga kapulisan naton. Tapos, ang Dris Negros, ginahambal, mahalin naman na dito sa Oriental, Cebu. Sulod di sa aton, dulong sa Panay, ti sa nadakpan, subong bawti do ka, amo-amo, git. Grabe. No? Tingaman ko do hindi gid kita ya pwedeng makapangabuhi sa patas sa kalibutan. No? Ay kabalo kita, mga illegal nga droga, hindi man niniyato niya pwede yung ibsagi ya kabarigya. Kaya that's why gani illegal. Halitan mo yang mga kabataan ng future sa mga kabataan nga makasuyop sini. Kayo na ibaruanta, once into drugs na isaya katao, ay, gid na iya sang kaayuhan, maski ano pa. No? Tibla? So, amo gid na iya.
So amo ni kakatabo subong. O timayo lang nadakpan. Ti kabay pa mga inalerto pagidugang ang aton iya nga mga katapo sang kapulisan. Alerto lang gid kita ya dugang niya para nga may magkaladakpan ta pa niyo pareho ni sa mga modus nga ginhimo ni subong. Dito hindi naman ay mapatihan nga rason yung padala sa imo, no? Mga kwan na naiya, mga lumang tugtugin na naiya. Mambalang iban ti tell it to the Marines, nga mga klase sang sugilanon ina. Tiko dikit kitrehas siya. Wala siya kabapauli. No, dobla ka sa sakit man sa iya hindi siya makapauli. Tigaling kiti illegal man nga hilikoton ang ginahimo. Tiko hindi iamo. By the way, gusto talang ni i-discuss bala. Ginapahibalo bala ni sang DSWD Field Office 6 Ahay. Wala na sang pagahiwaton nga payout sa mga nagahulat-hulat dira ha, importante ni siya. Why na sang pagahiwaton nga payout sa educational assistance sa madsunod nga duha ka Sabado, September 17 kag September 24, tungod na ubos na simot sarap na. Ahay. Naubos na ang pundo nga sang DSWD Central Office. Kay base sa pinakauli nga data, naglabot na sa 36,131 kay estudyante in crisis, students in crisis, ang nahatagan sang educational assistance sa kantidad nga, grabe, 101,326,000 pesos. Ti ambal sang DSWD ho, niya gusto man namon ni magpadayon sa pagpanghatag, waling tiway naman sang pundo nga nabilin para sa educational assistance. Perteya mo, no? Why na prekatar? Pero dako naman na nabuligan, no? Naabal niya ang region office, nagsubmit na sang proposal sa national, pero tiway pa man sang pundo. No, ti bantayan ta na lang ni tiway na, goodbye ng payout, hindi na kita magpila. So, to those nga, Morning, Bacolod. Okay, sige. Yari natin mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Antes ka magsulod, Bombolin, sige discuss pa ko di ang baahay. Ti subo-subo man yung why na sang payout dira sa why na sang payout para sa educational assistance, no? September 17, duha na ni kasabado kay dapat until pagkita sa September 24, hindi na ni magpila ang mga kauturan naton sa para sa educational assistance sa mga students in crisis. Ni balaon tala ni sa sa national kung saan ni magapadayon pa kag sa dugang panamon diri nga balita diri sa amon baw may nadakpan ka sa nga taga inyo diri ho Bombolinse, Bombo Radio Western Visayas kahapon sa Bredco Port 1,020,000 pesos to be exact. Nga balor sa illegal nga droga nga may kabug-aton nga kapin 150 grams ang nakumpiskar sa isa ni ka-50 anyos nga lalaki sa Bredco Port Reclamation Area, Roro Passenger Terminal sa Barangay 10, Bacolod City, 2:02 ni kahapon sang hapon. Kay dire nahibaluan naton ang suspetsado nga nagabitbit sang ginapatihan ni illegal nga droga amo ni si Marshall de los Santos Jr. Sa liwat 50 years old, Marshall de los Santos Jr. kag residente sang Zone 2 Kaingin, Iloilo City kag isa ni siya ka PWD, no? Nga na dakpan siya kay naglikaw siya sa scanner, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Syempre na alerto nagabantay, naglikaw na siya sa scanner. So sanggin pakadtuan kagin pasinghutan sa K9, why na siya ginhalinan Tiya mo na na-detect nga mayara gid siya kag nakuha gid sa posisyon niya ining illegal nga droga nga ti naglabot gid sa sobra 1 milyon ka pesos. Ti subong kitreha siya, ari di siya nakapreso no sa police station number 2. Kag sa dugang panamon nga balita, Bombolinse, Bombo Radio Western Visayas, gusto ko magani kamusta dira ang biyahe sang modernized jeepney sa inyo. Kay diri sa amon, kundi isang Monday, sang tanalikdan to yung binulan, may duha na ni ka nagabiyahe, tido okay pa. Pero sang sugod sang Monday,
damo na, no? May nag-inabot na nga dugang nga mga units. Kaya 500 units ang para sa Bacolod. So amat-amat na tinagapanginit na ya ang kwan. Ang mga traditional blang mga jeepney drivers, sa mga traditional nga mga PUJ sa amon dre. So kahapon sa Alihesto, nagbaes gida kay ang pasahero, masakay siya sa modernized. Tiambal sang PUJ ning traditional, amon ni ditaya. Ya nga mangwa ka di pasahero, tining binais sila nga duha Tiang mga pasahero nagasinggitan man let the commuter decide. Pag gusto kami amon niya kundi kami nga sakay nga pungkanyo kami nga magsakay sa modernized jeepney. Do muna niyang nagakatabo sa amon. Anyway, amon yung mga balita namon driya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Maraming salamat Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome. And good morning, Rojas. Adyo Iloilo, mga Bombolinsi, sa amon diri mga balita sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Ang DPWH direho nagpahayag man yan, nagsabat man sa sining tabo to bala nga aksidente kung way pat may magluntad nga aksidente hindi ni sila sa lalabata may kantanan sa magining mga poste sa tunga sang kalsada tinauna to nga nagpahayag ang Capelco si Capelco manager Edgar Diaz ko rin sunod sa to siya way sila sang pondo kay man kung ipang-relocate gid man ining mga poste nga sa tunga sang kalsada kinahanglan nila sa masobra 300 million pesos pero 56 million pesos lang ang na-release pa lang sa DPWH para sila. Ay sunod naman diya sa DPWH sa interview dari si Engineer Julius Abela nga may pondo, may aragin man nga pondo nga ginahatag ang gobyerno sa sining pag-relocate gid lamang sa mga poste nga sa tunga sa kalsada nga naapektuhan sining proyekto nga road widening sa pagkamatuod ang Capiz gani sa bilog ng Pilipinas. Capiz ang sunod diri ang may pinakadako nga gin-request nga pondo ikumparar sa Manila, sa Iloilo nga nagapila lang daya ang ilang gin-request nga pondo. Capiz ang may pinakadako nga pondo nga gin-request kag amo na gani sa karon payag pa diri ni Abela nga tani nagatudloanay na sila why not may magano sunod man diri sa pila ka mga residente nagatinudloanay na sila sa ilang rason ay kung tani pangayo lang diri sa mga residente or mga pumulo yung apektado sining mga poste nga aras tunga sang kalsada nga hindi na sila magtudloanay agad na nila sang aksyon ining implementasyon sining proyekto. Sa amon pagidridugang nga mga balita matapos kani kagabi nga nagpahayag ang Department of Social Welfare and Development upon DSWD Western Visayas nga hindi na gani madayon ining pagpanagtag sa educational assistance para sa mga student in crisis sa masunod nga duha ka Sabado butilingon finish na tapos na ini tagtaganay sang ayuda mga kauturan namon diri nagpabutsa sa social media sang ilang pagkadismaya inget-inget man kung tani sila why man sila may mahimo muna kay ginpahulat lang sila sang pila kasi mana mga 3 kasi mana pisa sila pa online register sila ginhimo nilang tanan mga ginikanan nga makalmaluluoy nga hindi kabalo sa online register gintinguhaan gid nga makapa-online amo na ang muna ang pagsulundan sa DSWD tapos sa nakasulod na sila naginulat sang text message nga textan man lang sila ay wala gid tapos subong kagabi nagpagwa sang payag nga wala na sang pondo ang ahensya kundi kumbaga luhaan ang aton nga mga kauturan. Kamon diri nga police report nagligad tong adlaw may nakuryente sa may banwas ang tapas nga ni siya residente ni siya sa Iloilo ang biktima diri nga si Darwin Galindo Alcolea 33 anyos taga barangay Akaw Kabatuan Iloilo gini siya nga kuryente ni siya matapos nga
nag-install sang kuryente hay gingamit diri nga wire duplex sang testingan na kung tani nila ang gintakod nga nga wire padulong kani sa ilang nga drilling site kay man subcontractor ni siya sa isang ka proyekto nga iya sa National Irrigation Administration dito sa may bahin sang Barangay San Nicolas sa Banwasang Tapas. Gininstall ining kuryente nga ini duplex wire laging gamit at ang September 12 ay pagkaaga September 13 gintry nila kung tani nga pandaron ginsugo niya nga upod ni switch on ay pag switch on niya na kuryente ya ang biktima patayan. Mula ning so far mga balita diri sa among syudad kabugat nga probinsya sa Capiz balik mo Bombolinti. Maraming salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Ang amon bala nga Aklan Provincial Government formal na nga ginbuksan sa publiko ang ilang OPS o kunini bala nga online payment system at kagapon nagpatigayon sila sa official launching nga kung sa diin pwede na gid no nga magbayad ang mga Aklanon sang ilang mga balayran particular ini bala nga real property tax pamaagi na lang sa online. Sa pagpanguna to sa amon nga Aklan Governor nga si Jose Enrique Joel Miraflores ginlunsar na ini nga nasambitan nga OPS. Plano patani kuno sang amon nga provincial government nga kakasunang iban nga mga transaksyon nga ginahimo mano-mano apang ginakonsidera pa nila ang iban nga mga residente nga gusto gihapon ang face-to-face transaction kag hindi pagid anad sa ining nga online. Samtang dugang man nga balita diri sa amon kagapon nag-surprise visit kag nagpatigayon sang pag-inspection kag drug testing ang PDEA sa may bahin sang amon nga Bureau of Jail and Management Penology o kuning nga PJP Aklan kag didto maayo man nga balita kay man negative ang tanan nga mga PDL o kuning nga person deprived of liberty sa may bahin sang amon nga BJMP kag ang mga personnel man puro tanan negative sa ini nga illegal nga droga. Pati ang mga kontrabando nag-inspection tong PDEA why man sang may nga na-recover o kung inibala nga mga illegal nga droga nga na-recover sa nasambitan nga talatapan. Ginapabugal to ni Jail Inspector Rolin Malolos ang amon nga jail warden nga pila na katuig nga sila luwas sa illegal nga droga pero ang iban to nga mapumluyo diri sa amon naghahangkat ang amon man bala nga Aklan Rehabilitation Center o kon ARCT tani dapat magpatigayon man sang kasubong sini nga aktibidad o kung dapat i-expose Manila sa media, expose Manila sa public nga sila luwas man sa illegal nga droga kaya ang BJMP namon luwas na no pero ang ARC waay tuyasang boses way gid sang balita kung sila man luwas man to sila sa illegal nga droga. Samtang dugang man nga balita diri sa amon nag-viral man to sa social media ang isa balak ka lalaki nga ginapahayag initially may arasang diferensya sa paino-ino nga nagsaka to siya sa nakapark nga pick up kag ginsaka niya to ang pick up nga nakapark lang sa frente to sa tubang sang isa ka bangko diri sa amon sa Banwasang Kalibo kag daw sa nag-amok bala ang mga karga sang ini nga pick up ginpanglapog niya to sa tunga sang karsada. Nagresulta ini sang traffic kag kahadlok mo kay man ang iya to nga mga ginpanlapog ang iban mga botilya, mga kinahon-kahon nga mga soft drinks kag iban pa nga mga kagamitan ti way to
alagi ang mga motorista kay man syempre matirik to yung kariton mo, maplat tong kariton mo kung malapakan mo ang kinahon-kahon nga botelya nga ginpanglapog sa ini nga isa ka lalaki nga way pa nakilala kag ginapayag may diferensya sa paminsaron. Samtang dugang man niya balita diri sa amon ini bala nga na-report ko man sang una nga motor napping incidents diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Padayon gid nga nagadugang kag panawagan subong sang publiko sa amon nga Aklan Police Provincial Office nga tani maimbestigahan na ini kag matagan bala sang nagakaigo nga solusyon. May mga naaresto man nga mga persona nga may kahimuan sini pero may naresto pero nagapadayon gihapon ang ini nga insidente sang pagkadula sang mga motorsiklo diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Imagine from last week tubtob subong sobra na to 5 ka mga motorsiklo ang nagkilinadula diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Ang iban pa dira sa pool pagid sa CCTV apang waay pa naresto ang mga may kahimuan sini. Amo lang ni so far ang amon nga nagapanguna nga balita diri. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo salamat Bongo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tinatalana diri nga ipaidalom sa autopsy ang ining 3 ka mga biktima bala sa natabo nga pagpanuthang sa banwasang estansya Iloilo. Ang ining mga napatay amo sa Chrysler Floyd Fernandez, 27 anyos, residente ini sa Herios La Paz, Iloilo City, si John Paul JP Mark Bosque sang Lopezina Sur sa may distrito man sang La Paz, kag si Mark Clarence Libaw sang Quintin Salas Haro, Iloilo City. Nakaluwas naman diri si Jevron Paruhinog, 24 anyos, residente sang Barangay Villa Panian, estansya nga amo yang driver sang sports utility vehicle nga ginasakyan sa mga biktima. Sunod diri sa direktor sang Iloilo Police Provincial Office i-turnover sa Anti-Cybercrime Unit para sa extraction sang data ang na-recover nga mga cellphones nga ginapalag-iyahan sang mga biktima. Sa iban pa namon diri nga mga balita tinagpasar diri ang sangguniang panlalawigan sang resolusyon nga nagahingyo kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga untaton anay ang importasyon kag pagbaligya sa imported rice ilabi na sa tion sang Tig-Alani. Sunod diri kay 3rd District Board Member Matt Palabrica nga amo ang principal sponsor sang resolusyon. Nagduso siya sa among resolusyon bilang pagtalupangod sa sentimento sa mga mangunguma nga nagsarurot sa 12 pesos tubtob 14 pesos ang kilo sang humay sa bulan sang Agosto ka Setyembre nga amoya ang harvest season. Sa iban pa namon diri nga mga balita todo na diri ang pagpanghanda nga ginahimo sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa patigayunon nga ginagyang Festival 2023. So gipaayag diri nga maumpisa ang selebrasyon sa Enero 13 kag ang highlight naman ang patigayunon sa Enero 22. Samtang ang istoryanta ni bala ang nanging pahayag ni Vice President Sara Duterte nga tinagpalapit kuno sila sa kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaginhambalan ang presidente nga kung hatagan siya sang 100 billion pesos, matigayon nga masulbar ang tanan nga problema sa basic education. Sus maluoy ka. Tani man lang ang ining 100 billion pesos nga proposal naghalin sa problem articulation, solution, strategies, granted nga ti kulang gid manabi ang kwarta for education. Pero ti kun tawon taabi ang kasaysayan sa Pilipinas kung madamo sa kwarta, problema man may corruption, wastage, absorptive capacity, bumbuan. Insakto na Bombolinsi, no? Kaya hindi man niya pwede nga daw syakon mo na lang niya ang publiko. Ngay kinanglan na mo 1 billion para masulbar niya yung problema sa edukasyon
Ti, di na makanto ang 1 billion. Ti dapat may proposal, ipakita mo, amunin kantuan para bala kwentas klaras kag likaw sige nambal nga. Ti, basi may bulsa lang na nga kantuan kay ti hindi man gida malipod manigar. Ang problema halin sa classroom, pakadto sa libro, tanan-tanan sang DepEd. Pero sa insakto lang, ini balang hindi pagdali-dalion kag do kibuton lang ya dayon blang publiko, Bumbulinsi. Amugid, ti ang 100 billion pesos nga ni, hindi niya solusyon sa problema sa basic education sector. O galing, di hindi man ni about lang abi kay Vice President Sara Duterte, about man ini sa lower house sang Congress. Kay kung anong ginambal sang Malacanang ginabaton lang nila nga ginabaton, Bumburita. Na kung puro na lang balatanan kaalyado no, sa posisyon, Bombo Radio Western Visayas, nga daw kadali lang malusot dayon ang pondo. O ano na lang ayhan kung wala ining mga oposisyon. Ati nagagisa bala sila or naga-question kung ano ini dinini makanto or nano manina para man syempre sa transparency, di ba? Sang ilaman nga ginahinyo nga pondo, pero ti kung may maayo man ni tuod nga padulungan ining 100 billion pesos nga ini ang request nga pondo ay maayo pero kung may mga iban pagidira nga mga pagpakatuan niya dira lang ang malain man nga matabo, Bumbulinsi. Ti wala man kita gani naga pati nga ti solbar ni ang problema sa edukasyon sa sulod lamang sa nga 6 ka tuig. Pero ti mayo na ni nga may aras ang timeline ang aton nga Vice Presidente may aras ang 710 billion pesos na proposed budget ang Department of Education para sa 2023. Aside from that, nagahingyo pagid sila sa dugang 100 billion pesos na tika pangkabugusan magalabot na siya sa 810 billion pesos sa sulod lang inasang 2023. Given the circumstances, ang DepEd magabaton every year sang more or less 800 billion na pesos budget based sa 6 years nga timeline nga target sang aton nga Vice Presidente. Ti duka ngay bala nga do sounds familiar bala sang sa amay maniya bala last term ni President or anay Presidente Rodrigo Duterte sa una pa lang niya nga pagkampanya hambal to 6 months man nga maubos ang illegal nga droga dari sa aton. Pero ti ara man sige apon Bombo April. Tama kagidira Bumbulensi no. Kung daw ginakagat man abiya sang tawo Bumbulensi ang amuna no nga mga nagahatag to sang mga tiempo pero ang lisod sina nga mag-expect bala kita kag waay man kag paboran ini nga budget, paboran ini nga pondo nga tuman ka bahol tapos expectation versus reality lang man gid ang matabo Bumbulensi. Amoge titani ka bay pa in kaso gid man abi maaprubahan ining dugang nga ginapangayo niya tani hindi lang niya magkadto sa korupsyon. Dapat nga ti miara kita nga pagagamiton sinili for example sa Critical for Research, Development and Intervention Program para ya sa aton nga pungsod Pilipinas. Sige lang ala na gidaan okay, sige. Wali kita niya mga kabinan may nabili niya tiyempo kag standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. It's 101 days to go na lang iya mga kabinan. No? Before Christmas! It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Wow, 101 days to go before Christmas. So ay nakita minabili niya tiyempo sa liwat. Ako ang inyo alagad, Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian. Philippine Standard Time in punto las 6 ang takna saga. Mga nga syudad sang Bacolod kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram. Philippine Standard Time, 3 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Maing aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago maininini pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes petsa 15 sa bulan sa Setyembre 2022 kag makabombo pila na lang kadlaw na bilin kag Pasko na. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Bayaran na lamang kita 101 kadlaw, 101 days to go before Christmas sa aton sininga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mga kabombo, liton kita sa aton si mga headlines sa bahin sa mga balita lokal. Person with disability ang nagtabok sa Bacolod na kuhaan sa masobra 1 milyon ka pesos nga balor sa suspected shabu sa Breadco kahapon. Bitaw, nagpatag-angot sa loading kag unloading sang modernized jeepney sa mga pasahero. Samtang budget para sa Bacolod City Comprehensive Healthcare Program ginplastar. DSWD magauntat na sa pagpanagtag sang educational assistance sa indigent students. Balita naman, National Vice President kag Deputy Secretary Sara Duterte nagdepensa sa ginapangayo nga 150 million pesos nga confidential funds. President Bongbong Marcos nang hangkat nga buksan ang kaso sa real estate tax sang ilang nga pamilya. Hagda naman para sa postponement sang barangay and SK elections sponsored naman sa Senado. Balita international, King Charles III nagpanguna sa royal family sa prosesyon samtang nakasunod sa lungon ni Her Majesty Queen Elizabeth II. Sa balita sa negosyo, pag-import sang Pilipinas ang 150,000 metric tons ng kalamay, permado na ni Presidente Marcos. Balita naman sa inampang 3-team trade sa Philippine Basketball Association, gina-finalize na. Sa balita sa entertainment, aktor nga si Patrick Garcia nagselebra sa iyang 41st birthday. Balita espesyal, lungon ni Queen Elizabeth II, human na 32 na katuig. Uy, anak kaligad. Aton ini dugay-dugay hibaloon. Philippine Standard Time, las 5 ang takna sa ukon alas 5, nakalipas na alas 5 ang takna sa aga, ang kag ukon sa bahin sang las 5 ukon 5 minutos na. Ang nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo, kag amoy ato aton si mga headlines kag karon dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita, labi na gid sa balita lokal o po sa inyo sa mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga balita lokal. 1,020,000 pesos nga balor sa illegal nga druga nga may kabugaton nga kapin 150 gramos ang nakonfiskal sa isa ka 50 anyos nga lalaki sa Breadco Port sa reclamation area Roro Passenger Terminal sa may Barangay Diaz, Bacolod City, las 12:30 kapon sa hapon. Sa interview sa Bombo Radio kay Agent Dalisay sa Philippine Drug Enforcement Agency 6, ang suspetsado ang gikilala kay Marshall de los Santos Jr., 50 anyos ka residente sa Zone 2, Kaingin, Iloilo City, kay isa ka person with disability. Sunod sa kay Dalisay, magasakay kuntani sa Roro vessel, ining si de los Santos, nagikan sa Bacolod padulo sa Iloilo, apang wala ini nag-agi sa scanner. Bangod diri ila inigin pa simutan sa K9 nga ido
sa Philippine Coast Guard kag PDEA kag nakitaan sang indikasyon nga may illegal nga druga sa sini nga posesyon sang ginbuksan niya bag nakitaan sa sulod sang medyas nga itom ang 3 ka not-tied transparent plastic sachets o kung sabahin sang transparent plastic packs nga nagaunod sa suspected Cebu na konfiskar man itom nga shoulder bag kag Android nga cellphone. Ang illegal nga druga ang nagabugat sang 150 gramos kag may estimated market value nga 1,020,000 pesos. Sunod sa kay Agent Dalisay, gimpahig sa suspetsado nga ini ang ginpadala lamang sa iya. Antes ini may nabaton na nga informasyon ang autoridad nga may igapadala nga illegal nga druga sa guwasang probinsya. Sa karon nakaunong na si De Los Santos sa Bacolod Police Station 2 ang ginembestigahan pa ang ginakuan sini sang supply. Ang iyang attitude, medyo ano siya aligaga ba, papanling namin ng K9 and after that, ang K9 namin, Coast Guard, nagpumpok, naghatag sa indication ng mayara. So, we ask him kung pwede niya buksan ang iyang bag. Pagbukas siya sa bag niya, may ara siya dala sang items, nakasulod sa medyas. Ang kawain sa pagpahig ni Agent Dalisay sa PDEA Region 6. Samtang ginatag sang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw, nya kundi ang nagaload kag unload sang traditional jeepney, dira man sila nga makapasaka kag makapapanawag sang pasahero ang modernized jeepney nga may kaangay nga ruta. Ini matapos na nag-viral sa social media ang isa ka video kung sa diin ang ngaki ang driver sang isa ka traditional PUJ matapos nga magsakay sa modernized jeepney ang pasahero sa Barangay Alihis, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Junji Liba, ginpaigsining nga sang Martes pa natabo ang insidente kag sa kaangay nga adlaw. Iya man na istorya ang duha ka bahin. Suno kay Liba nakiginunan ni sa operator sang imbolbado nga modernized jeepney kasubong man sa presidente sang asosasyon sa mga traditional PUJs. Suno sa iya may gamay pa nga paglalisay nga nagluntad sa ilang paghinunanon tuoy sa loading kag unloading area apang nasolbar man sa ulihi ang problema. Sunod diri ang implementasyon sang modernized jeepney. Ang mando nagikan sa national government, partikular na sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, ganit natural lamang nga kundi ang loading kag unloading area sa original nga ruta, dira man ginapahanugutan ang modernized jeepney apang sunod diri ginahatagan lamang sa extension kundi sila makapasaka o kon makapapanaog sang pasahero. Gindugang man sini nga dapat respetuhon sa mga drivers kundi luyag sang pasahero nga magsakay bangod ang modernized jeepney nga aprobado sang gobyerno kag may nagakaigo nga papeles. Nagapangabay man ini nga hindi masulit ang kaay nga insidente bangod kun mamilit ang driver sa pasahero nga magsakay gamit ang puwersa o kon magbuya ini sang pagpamahog sa iyang kaangay nga driver sarang ini nga mapreso kag mapasakaan sang kaso. Kini naman ang modernized. So, since nga gina-approve bigyan man sila, kaga national ini sila mo, nag-approve sila sa LTFRB. So, basic, ginasiyan man ini, ang ilang linya, original nga linya sang alis. So, natural, kundi nang allow na loading and unloading area sang alis, definitely daman natin ginalawang ng modernized. So, gintagaan transla space extension na para lang matagaan man sila sang lugar kung di sila makapasaka kag makapanawag sa pasahero. Ang kaban sa pagpayag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Samtang ginpatmataban sa chairman sa Committee on Health sa sangguniang palusod kundiin magahalin ang budget nga paggagamiton para sa Bacolod City Comprehensive Healthcare Program o kunong BACCHIP nga programa sa administrasyon ni Mayor Alfredo Albi Benitez. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Calao Puentevilla, impahig sini nga pasado na sa sangguniang palusod kapon ang Memorandum of Agreement sa syudad ag duha ka pribado nga mga hospital nga sila magabaton sa mga BACCHIP members kung ma-activate na ang programa. Ini ang likipan sa Metro Bacolod Hospital kag South Bacolod General Hospital. Sunod sa kay Puentevilla, subong adlaw ginalauman nga makapirma na sa Memorandum of Agreement ang city government sa pagpanguna ni Benitez kang duha ka nasabit nga mga hospitals kay ini ang patigayunon sa New Government Center. Ginako naman sa konsyal nga may madutay nga budget constraints sa administrasyon sa karon bangod pagsulod nila hindi solido
ang nabilin nga budget apang tingwaan sunod sa iya nga paagi sa budget program magamit ang pundo sang PhilHealth. Sunod diri nag-pledge na si Congressman Stephen Paduano nga magatag ini sang 10 million pesos para sa programa kamay duha pa ka national officials nga luyag man nga magbulig. Patag sini ang PhilHealth ang una nga pagakuan sang budget, ikaduha ang alokasyon sa mga national entities kag agencies kag ang pinakauli amo ang pagsulod sang pundo sang syudad sa Bacolod agud nga matingwaan nga komportable o kung posible wala na sang bayaran pa ang pasyente nga napaidalom sa back chip. Edugang man sini nga 11 million pesos lamang sa karon ang gimplastar nga budget ni Benitez para sa programa nagikan sa pundo sang syudad apang sa masunod nga tuig dako nga balor ang igalokar sa 2023 budget para sa back chip. Ginatinguan gid no sa administrasyon ni Mayor Albe ginabulikan kag suportahan sa mga konsyales labi na naton Committee on Health no being the prime mover sang backchip program kay aton ning komitiba ginatinguan ta gid no nga as soon as possible makahatag na sang pagserbisyo kag ma-realize ang programa nga gina-intend no kag ginadamgo ni Mayor nga ihatag sa aton pumuluyo. Ang kabay sa pagpahid ni Bacolod City Councilor Calao Puentevilla, Chairman sa Committee on Health sa Sangguniang Palusod. Samtang mayara na sang Memorandum of Agreement akon MOA ang City Government sa Bacolod yag ang Ayala Malls Capital Central akon AMCC para sa patindugan sa Bacolod Express Service Office akon BESO sa third floor sa nasambit nga establishmento na ibaluan niya ang pagpirma sa Memorandum of Agreement nga ginampangunahan ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, AMCC General Manager Sharon Siocon, kag City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, kag AMCC Chief Finance Office Joyce Grace Salamisan, suno kay Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Ginapasalamatan sini ang Ayala Malls Capital Central o AMCC sa pagtanyag sang 427 square meter nga lugar agud nga patindugan sa Bacolod Express Service Office o BESO, ang one-stop shop government service sa bulan sa Disyembre subong nga tuig. Ginpaig man ni Benitez nga ang nasambit nga establishmento ang magadala sang maayo nga serbisyo sa mga Bacolodnon kag mangin mahapos ng access sa government transactions kag services kag sa nahibaluan nga malls naman ang masami nga ginakadtuan sa mga pumuluyo. Ang opisina nga yara sa BESO ang ginalakipan sa Department of Social Services and Development o DSSD, Local Civil Registrar, Population Commission kag ang Office of the Building Official, nalakip man diri ang Business Permits and Licensing, Local Economic and Investment Promotions Office, Public Employment Services Office, Bacolod City Police Office, Traffic Authority Office, City Treasurer's Office, City Tourism Office, National Agencies kag City Health Office. Ginpaig man ni Benitez nga ang Memorandum of Agreement akan MOA ang magadugay sang 5 ka tuig apang mahimo man nga ma-extend. Sundon man sa Bacolod Express Service Office ang mall hours sa tion nga mangin operational na ini. Ginapalapit na sa ato mga constituents, balanta naman mga mall tuwan sa mga tower. So we're putting up our office here, satellite offices, para hindi na sila mapuntayan. Para this year, malagat ng city na mahimo siya na. Ang participation sa Ayala is rent-free. Hindi siya nga facility. Kaya kami na mga butang mga office furniture. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Samtang sa ginapusan nga balita lokal, ginalunsar sa Department of Social Welfare and Development o kung DSWD Field Office 6 na wala na sang patigayunon nga payout sa bayan sa assistance to individuals in crisis situation o kung ang AICS Educational Assistance. Patag sa ahensya nga wala na sang payout para sa masunod nga duha ka Sabado, Setyembre 17 kag 24 bangod naubos ng pundo ang ginpanaog sa DSWD Central Office. Santo naman sa pinakauli nga data, nagdangat sa 36,131 ka mga student in crisis
Manatagan sa educational assistance nga nagdangat sa Barol 101,326,000 pesos. Payag sa DSWD Region 6 nga bisan luyag nila ngay padayon ang pagpanagtag gapang wala na ang maini sa mahimo bangod na ubos na ang pundo para sa educational assistance. Santo naman sa ahensya, nagpadala na sila sang proposal para sa dugang nga pundo gikan sa DSWD Central Office. Apang tubtob karon wala sang gipadala nga dugang nga pundo. Pasalig naman sa DSWD Field Office 6 nga nagapadayon na ila sini nga pagserbisyo kang pagtuman sa iban pa nga mga programa sa bahin sa among ahensya. Panugyan man sa bayani nga bantayan lamang ang dugang nga mga informasyon sa Facebook page sa DSWD Western Visayas. Philippine Standard Time, 6 minutos o kon 16 minutos na ang nakalipas sa takla las 6 sa mga kabombo. Kagamoyan to mga countdown sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Sabay naman sa mga mainit-init, bag-o kang nagapangunang nga mga balita national, international, kay ban pa nga mga balita aton panumbalikan pagkatapos gilamang sini. Ang Bombo Radio Philippines ay sinusuportahan ng Face-to-Face Dinagyang 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, makikita nyo ngayon sa Facebook Live ang opisyal na imbitasyon ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated para sa mas masigla, mas masaya at malaking selebrasyon bilang pagbibigay pugay sa Senyor Santo Niño. Ang Dinagyang 2023 ay isasagawa mula January 13 hanggang January 22, 2023. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa Philippine Standard Time, 23 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Antes kita maghatag sa inyo sa mga detalye sa ato nagapamuna nga balita national. Yari anay aton sining weather report. Nagbulubog na nagawa no ang huyop sang hangin subong nga kagahon. Kapon puertigid kapaang ato ribaloon. Ang update sa panahon subong adlaw nagikan sa kay Bombo o kung sa Bombo Weather Center upod sa kay Bombo Jerry de los Reyes. Bombo Jazz, kahapon sang hapon may mga isolated nga pagulan diri sa Negros Occidental kung sa diin nagulan sa Talisay, apang diri sa Bacolod wala. Kagabi may mga pagulan-ulan man diri sa Bacolod, apang wala man nagdugay. Subong nga Webes, ang Bacolod City kag Negros Occidental ang ginalauman nga maka-eksperyensya sang manipis nga mga pag-ulan o kon moderate rain subong nga adlaw. Nagadangat sa 88 o kon 88% ang tsansa sang pagulan, samtang ang huyop sang hangin ang may kabaskugon nga 4.5 kilometers per hour. Ang antad sang temperatura ang yara sa 24 to 32 degrees Celsius. Samtang alas 3 kaina sang kaagahon ang southwest monsoon ang makaapekto sa southern Luzon, Visayas kag western section sang Mindanao. Ang tropical storm Nanmandol ang nasiplatan sa 1,850 km east sang extreme northern Luzon sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Ini ang may kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 95 km per hour kag pagmadlos nga tubtob 115 km per hour kag ini ang nagahulag sa west-northwestward nga direksyon sa kada sigon nga 15 km per hour. Ang Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, Aklan, Antique, Negros Occidental, Zamboanga, Peninsula, Basilan, Sulu, kag Tawi-Tawi ang makaesperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanaguob dala sang southwest monsoon. Ang Southern Luzon, Visayas, kag western section sang Mindanao ang makabatsyag sang makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagat na nakatungdan tubtob na katungdan. Ang baybayon ang mangin makasarangan ang pagbalod. Samtang ang adlaw ang nagbutlak alas 5:38 subong nga aga kag magatunod alas 5:49 karon sa kahaponanon. Para sa weather update, ini si Bombo Jerry de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Maraming nga salamat sa kay Bombo Jerry de los Reyes. Gikan sa aton siya Bombo Weather Station. Philippine Standard Time, 25 minutos na ang nakalipas
sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, lito kita sa mga detalye na. Sa ito nagapauna nga balita national. Gindepensahan sa Department of Education o DepEd ang confidential fund sa idalom sa proposed 710 billion pesos nga budget para sa tuig 2023 kung sa diin ginatag ang direct link sa tunga sang basic education kag national security. Inigipag naman ni Vice President Sara Duterte nga amo ang DepEd Secretary kadungan sang House Appropriations Committee budget sa bahin sang pagbriefing sini sang departamento matapos naging kwestiyon ni Gabriela Parlelis Representative Arlene Brosas ang confidential funds sa DepEd nga 150 million pesos asubuman ang 500 million pesos nga confidential funds sa Office of the Vice President. Bilang sabat gipahig ni Vice President Duterte nga confidential funds sa duha ka ahensya ang dapat nga tataron independently. Patag sining ang OVP o kun ang Office of the Vice President kag Department of Education ang separado nga departamento sa gobyerno kag may separado man nga mandato. Gipanugyan man ni Vice President Duterte nga pagkamadilagon sang project, aktibidad man o kon programa ang nakadepende sa maayo nga intelligence and surveillance bangod kinahanglan nga ma-target ang specific issue kag mga pagpanghangkat. Ginsight man sa Vice Presidente ang sexual grooming sa mga learners, pag-recruit sa mga kabataan sa terorismo kapag gamit sa ginabilian nga druga sa mga DepEd workers nga nalakip sa mga issue nga ginapatubang sa departamento nga wala nila basta ginapakita sa ilang mga regular personnel. The Office of the Vice President and the Department of Education are two separate entities. They are two separate departments of the government, and they have separate mandates as well. As explained earlier, number one, the success of a project, activity, or program really depends upon very good intelligence and surveillance because you want to target specific issues and challenges. Ang kamay sa pagpahayag ni Vice President Sara Duterte. Samtang luyag nga buksan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kaso may kantanan sa estate tax nga ginasukot sa Marcos family humalin sang 1991 nga nagabalor sang 23 billion pesos, payag ni Presidente Marcos nga wala sila nahatagan sang oportunidad nga masabat ang kaso gani ini ang dapat nga buksan kag marisulbar. Sa interview ni TV host kag actress Tony Gonzaga, ginpayag sang presidente nga dapat buksan ang kaso agud nga makasabat sila nga wala nila nahimo sang 1987 tubtob 1989. Payag ni Presidente Marcos nga isa-isahon ang ginapahayag nga propiedad bangod hindi maatag ang mga propiedad nga ginpahayag sa ilang nga pamilya apang panindugan sang Marcos family nga hindi ila ang mga propiedad gani hindi sila dapat nga dagdagan sang tax. Payag pa sini nga hindi sila makapresent sang ilang nga argumento bangod yara sila sa Estados Unidos sa nasambit nga mga tion gani ang kaso ang dapat nga buksan kag marisulbar. Patag sini nga sang ginhatag ang tion para sa ilang nga pagsabat, wala sila sang kahiguyanan bangod sila ang nakapreso sa Hickam Air Force Base sa Hawaii. Ginpayag man ni Presidente Marcos nga makapila naman ini nga nagperma sang quit claim agod nga pamatud-an nga sila ang wala sang kaantanan sa nasambit nga mga propiedad. Suno sa presidente nga gintingob ang mga propiedad nga kadamuan hindi man sa ila kag wala sila sang kaantanan tubtob sa nagdangat na sa 203 billion pesos ang figure. Madunduman nga sang 1986 ang Marcos family ang nagbiya sa Pilipinas kay nagpadulong sa Hawaii matapos ang EDSA People Power Revolution. Open the case and let us argue it so that all of the things that we should have been able to say in 1987, 88, 89 that we were not able to say. What did you want to say nung 86, 87, 88, 89? Isa-isa namin talaga yung sinasabi nilang property. Kasi hindi maliwanag ang pag-aari ng mga property na sinasabi amin. Sinasabi namin hindi amin yan. Huwag niyo kami tinatax dyan. Ang kabayan sa interview kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang dugang nga balita national gin-sponsor naman ni Senator Amy Marcos sa Senate Plenary ang Senate Bill number 1306 ang nagatuyo sa pagpostpone
sa barangay and Sangguniang Kabataan kon SK elections umalin sa Disyembre 20 o kon Disyembre 2022 kay gasaylo sa masunod nga tuig 2023. Sa iyang sponsorship speech, aminado si Senator Marcos nga nagbutig ini sa iyang payag sang 2019 nga hindi na ma-postpone ang 2022 village polls. Nagpromisa naman ang senadora sa full plenary on public record nga ini ang ulihi nga kay gayunan nga maliwat pa ang postponement sa barangay elections. Patag ni Senator Marcos nga may nagakaigo nga rasyon kung nga ginabawi ini ang anay nangin promisa. Insight man sini nga ang data sa barangay election umalin sa 1989 nga makapila ka beses nga nagaka-postpone nga nagaresulta naman sa paglawig sa mga termino sa mga opisyales nga nagadangat sa patutub 5 ka tuig. Sunod sa kay Senator Marcos, ang postponement ang magatag sa ila sang tion agud nga makahuman sa matikang nga maka-address sa problema sa barangay elections. Payag sini nga ang proposed election postponement ang magatag sa ila sang dugang tion para sa iban pa nga matikang nga propose sa Committee on Electoral Reforms kag People's Participation sa Kongreso. Kag sa ato na katapusan nga balita national, naka-rescue ang mga agents ng Philippine National Police Anti-Kidnapping Group o kon PNP-AKJ sang 43 ka mga Chinese nationals nga ginalgar biktima sang human trafficking activities sa Angeles City, Pampanga. Suna kay Interior Secretary Binhur Abalos nga may nagpadala sa iya sang mensahe sang Martes sang hapon nga nagapangayo sang bulig matapos nga ang Chinese assistance ang iya nga abyan ang gin-abduct sa Clark City, Pampanga. Ang ulihi nga lugar nga ang biktima ang nahibaluan nga ulihi nagpadulong. Gili naman sini nga gin-request sa PNP-AKG nga magpatigayon sang operasyon agud nga ma-rescue ang Chinese national. Suno kay Abalos, ginakalipay sini ang pag-anunsyar nga nangin madinalago ng pag-rescue sang isa na naman ka Chinese nga gin-kidnap kahapon sang kagahon sa Angeles City. Dugang pa sini nga ang kidnap rescue operation ang ginpatigayon matapos nga nagpalabot sa impormasyon ng ilang foreign police counterparts santo sa reklamo sa isa ka pamilya na tuwi sa gin-abduct na Chinese para sa 1 million pesos nga ransom humalin pa sang Lunes ang gabi, Setyembre 12. Philippine Standard Time, 28 minutos na. Ang ukon 32 minutos na. Ang nakalipas sa takla 6 aga mga kabombo, kagamoy ato mga kaundan sa ato nagapangunang nga balita national. Karon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga balita international. Una kita sa United Kingdom. Kaupod sa military band, gipangunahan ni King Charles III ang royal family sa prosesyon samtang nakasunod sa lungon ni Her Majesty Queen Elizabeth II sa pagbiya sini sa Buckingham Palace para sa katapusan nga haya tubtob sa lubong sang reyna. Ang hari upod sa iyang mga kautunan kag kabataan nga sa ni Prince William and Prince Harry ang mahinay nga nagalakat kasunod sang horse-drawn gun carriage nga ginkargahan sang lawas sang reyna padulong sa Westminster Hall unsa diin ginatos ka libo ka mga pumuluyo ang magatag sang ulila sini uli nga pagtawd sa reyna. Ang mga soldado nga nakasuksok sang pula nga uniforme ang nagtukar sang funeral march ni Beethoven kag Big Band samtang ang lungon ang natabunan sa Royal Standard unsa din nakatungtong ang Imperial State Crown sa ibabaw. Ang naglabay sa mga pumuluyo nga nakalinyada sa kilid sang rota. Ang Grand Procession sa London ang nag-represent sa latest step sa 11 kadlaw nga intricately choreographed national mourning sa bilog ng United Kingdom nga matapos sa lubong sa longest reigning monarch sa Lunes. Ang pagkakita sa duwa ka kabataan sa panibag nga hari ang nagpukaw naman sa mga memories sa tuong 1997 sang Sunday Prince William kag Prince Harry ang nag-edad pa lamang sang 15 kag 12 anyos nga nagalakat man nga nagadukuon samtang nagasunod man sa lungon sa Iloy nga si late Princess Diana. Apang naibaloan nga ang mag-utod wala na nagaistoryahanay matapos na nagsaylo sa Estados Unidos ining si Prince Harry. Pila sa mga publiko nga nag-umpisa na sa pagpila agon nga makalantaw ka makatamwa sa lungon samtang mga nagapakig-unong ang ginpanumduman naman nga mahimo mga ukon magapangatubang sa bayan sa endurance test sa paghulat sa malaba nga linya nga mahimo magdangat sa 8 ka kilometros.
Kag sa ato na katapusan nga balita international, pila ka mga world leaders ang nagkumpirmar na nga magatambok sa state funeral ni Queen Elizabeth II nga patigayunon sa Setyembre 19 sa Westminster Abbey, London. Suno kay Bombo International Correspondent Ramil Usugon, direkta sa United Kingdom, isa sa mga nagkumpirmar nga magtambong sa state funeral sang reyna amo si United States President Joe Biden kag asawa sini nga si Jill. Magluwas sa mga miyembro sang royal family sa Europe kag sa presidente kag first lady sang Estados Unidos. Nagkumpirmar naman niya magatambong sa state funeral si Canadian Prime Minister Justin Trudeau, New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern, Australian Prime Minister Anthony Albanese, King Philip VI sang Spain, kag Emperor Naruhito sang Japan. Suno kay Isugon, ginalauman nga sa masunod nga mga inadlaw, madamo pa nga mga world leaders ang magakumpirmar sang ilang attendance. Suno sa iya 2,000 langgid ka mga persona ang makapungko sa sulod sang Westminster Hall. Gani ginalimitahan lamang ang sara nga makatambong sa mga world leaders ang presidente o kung pinuno lamang sang pungsod ang makapadulong didto kaupod ang iya nga asawa o kung partner. May mga pagsulundan man nga ginpagwa ang Buckingham Palace kung sa diin sa pagsulod sa venue hindi pwede nga magpicture, hindi pwede nga magdala sang bulak kag mga hazardous items, kag may mga specific sizes man sang bag nga sarang lamang madala. Ginapahanugutan naman ang mga guide dogs para sa mga persons with disability. Suno sa Bombo Correspondent, wala na sang COVID-19 restriction sa lugar, gani wala na sila nagasuksok sang face mask sa mga pagtililipon. Subong bumbupon sa amo nagit ang nag-confirm no nga mag-aabot magluwas sa mga amo inay una ang sa Europe. Prime Minister sa Canada, ang Prime Minister sa New Zealand, ang Prime Minister sa Australia, ang King sa Spain, ang Emperor sa Japan. Madamo bumbupons kada incoming days sa madamo pagin ang mag-aabot bumbupon. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Ramil Isugon. Samtang ginbuksa naman ang public viewing sa mga luyag ang maghatag sang respeto o kon pagtahog kay Queen Elizabeth II kahapon, kaya giniyang magadugay tubtub sa Lunes, Setyembre 19, alas 6:30 sang aga oras sa United Kingdom. Suno kay Isugon santo sa report, ginabanta nga kapin 700,000 tubtub 1 milyon ang magalinya kay magalantaw sa lungon sang nagtaliwan nga reyna sa Westminster Hall. Suno sa iya mayara sang designated area nga ginpreparar pa kag ini ang may kalabaon nga 4 kamilya kung sa diin may ginpreparar man nga mga portable toilets nga sarang magamit sa mga nagapila. Kapin 1,000 naman nga mga armed forces ang mag-a-assist sa mga magalinya sa public viewing. Suno kay Isugon, preparado ang gobyerno sang UK sa pag-accommodate sa mga pumuluyo nga luyag maghatag sang respeto kay Queen Elizabeth II. May ginlatag o kung may ara subong sa mga designated nga area nga tama ini kalaba mga anom o kung mga tawag naton nga 4 ka milyas 4 miles ang iya sining gina-preparar o kung sa kilometro mga 6.4 kilometers ang kalawigon nga may ara ini sa matawag naton bubupons nga nakapreparar nga mga portable nga mga toilets nga pagagamiton sa mga tawo. Ang dugang nga pahayag ni Bombo International Correspondent Ramil Isugon. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, aprobado na ni Presidente Bongbong Marcos ang importasyon sang 150,000 metric tons sang refined sugar agud nga madugangan ang supply diri sa Pilipinas. Yari ang report upod kay Bombo Macy Ofamen. Ginkumpirmar na sang Malacañang na naaprubahan ang Sugar Order Number 2 sa Sugar Regulatory Administration. Ang nasambit nga order ang nagadetalye sang Sugar Import Program para sa tuig 2022 tubtob 2023 kag pagbutang sang maximum volume sini sa 150,000 metric tons sang refined sugar. Santo sa kopya sang Sugar Order nga ginpost sa SRA website nga may pirma ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang tiglikom sang Department of Agriculture kag
kag chairman sang SRA board, ang 75,000 metric tons ang natalana para sa mga industrial users kag ang nabilin nga 75,000 metric tons ang para naman sa mga consumers. Santo sa Sugar Order number 2, kinahanglan niya siguruhon sa mga sugar traders nga magapartisipar sa import program nga makaabot sa Pilipinas ang ginalokar nga volume sang kalamay antes okon tubtob sa Nobyembre 15, 2022. Paghahatagan ang mga participants sang isa ka bulan, sumugod sa Nobyembre 15 agud makumplito ang distribusyon sang kalamay para sa industrial use o kung diretso sa mga consumers. Kag magsumiter sang written proof sa SRA sa sulod sang 30 calendar days matapos ang aktual nga distribusyon. Para sa foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 85 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 24 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 42 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal may baylo nga 15 pesos and 13 centavos. Ang euro may baylo nga 56 pesos and 66 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor 68 pesos and 5 centavos. Ang premium ang nagabalor 68 pesos and 80 centavos. Ang unleaded ang nagabalor 68 pesos and 5 centavos. Ang premium ang nagabalor 68 pesos and 80 centavos. Tubtob 68 pesos and 95 centavos. Ang diesel ang nagabalor 78 pesos and 23 centavos. Ang kerosene ang nagabalor 73 pesos and 69 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, gin-finalize na ang 3-team trade sa Philippine Basketball Association o PBA nga ginalakipanan day veteran Troy Rosario, Calvin Oftana kag Brandon Ganuelas Roser, Sanday Roser kag unrestricted free agent kasi Paul Desiderio ang iga-trade sa NLEX Cabaylo sang du nga Sanday Oftana kag big man Raul Suyod. Naibaluan nga si Oftana nga sang damlag lang nagdugang sa Gilas Pilipinas Pool sang TNT, samtang si Suyod ang igabaylo naman para kay Rosario kag banal na sumitar ng trade paper sa opisina sang PBA kaya ginahulat na lamang nga maaprubahan ang halos 7 ka tuig na nga kontrata ni Rosario sa telecommunication franchise ang nagtakop na kung sa diin madumduman nga siyang nakuha man sang team pinagi sa 3-way trade sang 2015 matapos nga mapilian bilang number 2 sa overall pick sang Kia franchise. Nakaligad nga tuig nagdaog ini sang iyang 11 nga PBA championship matapos nga nagpanguna ang tropang Giga sa Philippine Cup nga ginpatigayon sa Bacoor, Pampanga. Apang sa pagbuya kay Rosario, ang tropang Giga ang nakakuha naman sang certified rising star nga si Oftana nga number 3 sa overall pick. Nakaligad nga tuig kag nangin number 1 scorer sang NLEX sa sininga season nga may average score nga 17 points, 17.8 rebounds kag 2.9 assist. Samtang sa aton sininga showbiz news, nagselebrar kahapon ang aktor nga si Patrick Garcia sa sininga 41st birthday. Yaring report upos kay Bombo Jairi de los Reyes. Ginselebrar sa aktor nga si Patrick Garcia ang iya ika-41 nga kaadlawan kahapon. Sa Instagram, ginpakigbahin sang asawa ni Garcia nga si Nika ang iya sweet nga mensahe para sa special day sang aktor kag nagpost ang litrato nila nga duha. Sa caption, ginsulat ni Nika ang mga tinaga nga happiest birthday to the love of my life, my husband, my best friend, my soulmate, my hot stuff, my lahat-lahat na, all in one and more. Gindugang man sini nga iya gina-honor, gina-respeto, ginasaligan kag gina-adore si Patrick. Syempre, hindi man madula ang mga tinaga nga nagapabutyag sang iya pagpalangga sa iya nga bana. Nag-reply naman si Garcia sa comment section sa mga tinaga nga thank you, my love. Si Garcia kag Martinez ang ginkasal sang Marso tuig 2015. Sila ang may 4 ka mga kabataan nga ginalakipan sanday Chelsea, Patrice, Francisca Pia kag Enrique Pablo. Ang aktor ang may bata man nga lalaki sa anay girlfriend sini nga si Janeline Mercado. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga Bombo, hot news,
Madali kita nga matentar nga magamit sang computer o cellphones antes magtulog. Kung kaisa gani, nagakatulog ka pa nga hulid ang cellphone. Hindi maayo nga maanad kita nga nagahulid sang gadgets o kung nagapatuyo samtang naga-scroll sa Facebook, bangod din niya ang mga devices nga naga-interfere sa aton nga tulog pagi sa pag-suppress sang production sang melatonin, ang natural hormone nga gina-release kada gabi agud nga makabatsyag kita sang kakapoy kag katuyo. Ini ang nagaresulta sa ginatawag nga physiologic arousal nga nagapataas ang feeling sang alertness imbis nga magapahuway na ang aton nga lawas. Ang biological clock sa mga aton nga sang mga adult ang nagasugod sa 24-hour sleep-wake cycle. Kung magbutlak ang adlaw, ang lawas ang nagaproduce ang cortisol, ang hormone nga nagapabugtaw kag nagapaalerto sa aton. Samtang nagatunod ang adlaw, ang lawas ang nagarelease ang hormone nga melatonin gani kita na makabatsyag sang katuyo. Ang electronic backlit devices kaya nga isang cellphone, tablet, readers kaya computers ang naga-emit sang short wavelength enriched light nga kilala bilang blue light. Ini ang naga-reduce o kon naga-delay sang natural production sang melatonin sa gabi kaya nagapaatrasar sang aton nga katuyo. Ng mga taong nagagamit sini ang nga mga devices samtang nagahigda ang hindi mag-angkon sang high quality sleep kaya nagabatsyag sang kakapoy pagkasunod nga adlaw. Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo. Sa madalalako bago, may nidinid pa nga mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, petsa 15 sa bulan sa Setyembre, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, sa aton sining mga tagpalamati, pila na lamang kadlaw ang nabilin. Mga kabombo, 101, no? 101 days to go before Christmas. Sa aton sining Bombo Radyo Philippines Christmas Countdown. Kag, by the way, standby na kamo sa masunod nga programa. Sa aton sining Bombo Report 2nd edition, upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sa bahay naman, sa aton sining news analysis, agipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, aton sining news analysis may tigulo, modernized jeepney. Duha ka driver ang nagsabtanay sa isyu nga hindi gid mapaiway. Sa pasahero sila nag-agaway, pangabuhi daw hindi magtawhay. Moderno nga jeep kontra dinumaan. Sa din kaihan manamian. Pasahero gusto magsakay sa moderno, bisan mas mahal ang prite, pero hindi magreklamo. Komportable ini nga pagasakyan, kabugnaw pa sang imo pamatyagan. Balas mo hindi magtulo, pag-abot mo sa padulungan, hindi kahago. Gani dinumaan nga jeepney dapat na nga talikdan, batuno naton ang kamaturan. Panahon na nagaligad kag hindi mo na mabalikan, pag moderno hindi na mapunggan. Mga driver, hindi dapat nga ini ang pag-aawayan. Madugay na kamo nga ginaabisuhan. Plaso nga inyo ginpangayo sa gobyerno, ginhatagman. Ugaling inyo ini, ginpabuyan-buyanan. Ang ini nga pangunang-una pananawan ang ginpadala ni Emmanuel Hilugo sa Barangay Takuling, Bacolod City. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kaag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga Magandang umaga Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Setyembre 15 na, 2022 sa Christmas Countdown. 101 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ulat panahon, ang bagong bagyo na tatawaging Josie lumakas pa. Posibleng pumasok sa teritoryo ng Pilipinas mamayang gabi o bukas. Samantala naman, ang Pangulong Marcos Jr. pangunahan pa rin ang pagbubukas ng parlamento ng New Bangsamoro Transition Authority. Ang Malacanang at DFA ilalahad na rin na magiging lakad din ng Pangulong Marcos sa ngayong weekend, lalo na sa kanyang pagbiyahe susunod na linggo doon po naman sa New York. Ang Philippine Space Agency naman o PhilSat patuloy na inaalam ang bumagsak na mga rocket debris ng Chinese rocket na Long March 7A. Sumantala pa rin sa police report, magasaka na umawat sa away mag-ina brutal na pinatay ng kanyang pamangkin gamit daw ang bareta dyan naman sa lalawigan ng Cagayan. Nasa 3 OFW naman na miyembro ng lesbian, gay, bisexual, transgender at queer community si Qatar pinadeport matapos na nahuling naka-makeup sa publiko. Samantala pa rin, halos kalahating bilyong pisong halaga ng tsaabu na kumpiska naman doon sa Pampanga. At sa international news naman, ang World Health Organization nakikinita na raw ang pagtatapos ng COVID-19 pero mga bansa dapat na kumayod ng husto sa paglaban sa virus. Samantala pa rin, 24 hours na public viewing sa pumanaw na si Queen Elizabeth II nagsimula na doon sa Parliament of the United Kingdom. At sa sports news naman, ang national team ng Gilas Pilipinas magsisimula na ang ensayo sa susunod na linggo para sa Nobyembre o November window ng FIBA World Asian Qualifiers. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Inamin ngayon ng World Health Organization na maituturing na dramatiko ang pagbaba ng husto ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 cases sa maraming mga bansa. Dahil dito nananawagan ang WHO sa buong mundo na samantalahin ang pagkakataong ito na wakasan na ang pandemya. Kinumpirma nga ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na bumaba sa lowest level ang naitatalang mga tinatamaan ngayon ng COVID kumpara naman noong magsimula ang paglobo ng bilang noong Marso yan ng taong 2020. Mula noon, milyong-milyong katao na ang nasawi dahil sa deadly virus. Sa pagtala naman ng World Health Organization, umaabot na sa 6.4 million ang mga namatay na hindi pinaligtas ng COVID-19. Sa WHO latest epidemiological report, bumagsak umano sa 12% o nasa 4.2 million ang bilang ng mga nahawa sa virus noong Setyembre 4 kumpara yan sa mga nakaraang mga panahon. Sa pagkakataong ito, ayon sa WHO, nakikita na raw nila ang dulo na maaring matapos na ang COVID-19 pandemic pero hindi pa umano nakakarating doon ang mundo. Kaya naman sinabi pa ng WHO chief na ang ganitong oportunidad ay dapat nang samantalahin ng pagpaspas pa ng mga bansa upang hindi bumalik sa dati na maraming COVID variants, marami ang namamatay at matindi ang mga disruptions sa buhay ng tao. Sa kabila naman nito, nagbabala pa rin ang top health agency na huwag maging kampante sa pagbaba ng bilang ng mga kaso. Marami kasing mga bansa ang bumaba na rin ang bilang sa pagsasagawa ng testing at hindi na rin natutukoy ang mga seryosong kaso. Marami na rin daw sa mga pangyayari sa mga pasyente na hindi na rin na ire-report. Kaugnay nito ay nananawagan naman ng WHO sa mga bansa na sundin pa rin ang kanilang mga recommendations. Kabilang na nga dito ang pagpapaibayo pa ng mga bansa sa pag-invest sa vaccination ng 100% sa mga most at-risk group, kabilang na dyan ang mga healthcare workers at mga matatanda at panatilihin din ang testing at ang sequencing sa mga virus. Narito pa ang naging pahayag ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus. We can see the finish line. We are in a winning position. But now is the worst time to stop running.
Now is the time to run harder and make sure we cross the line and reap the rewards of all our hard work. If we don't take this opportunity now, we run the risk of more variants, more deaths, more disruption, and more uncertainty. So let's seize this opportunity. Today, WHO is releasing 6 short policy briefs that outline the key actions that all governments must take now to finish the race. We urge all countries to invest in vaccinating 100% of the most at-risk groups, including health workers and older people, at the highest priority on the road to 70% vaccine coverage. Keep testing and sequencing for SARS-CoV-2 and integrate surveillance and testing services with those for other respiratory diseases, including influenza. Make sure you have a system in place for giving patients the care that's right for them and integrate care for COVID-19 into primary healthcare systems. Plan for surges of cases and make sure you have the supplies, equipment, and health workers you will need. Ang bahagi ng naging pahayag ni World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus. Samantala sa kaugnay pa ring balita sa mga balita naman sa Pilipinas, nasa ikalawang araw na ngayon na mababa pa sa 2,000 ang natatalang daily cases sa COVID-19 sa Pilipinas. Ito ay makarang makapag-recover ang Department of Health ng 1,709 o mga nai-report ng mga bagong nahawa dito po naman sa bahagi ng COVID-19. Dahil dito yung mga active cases o mga pasyente ngayon sa Pilipinas bagyang bumaba sa 24,139 sa iba't ibang dako ng ating bansa. Nanatili pa rin ang National Capital Region sa may riyon na may pinakamataas na bilang ng COVID cases kung saan nga ay sinusundan ng Calabarzon na may mahigit 3,000. Ang Central Luzon naman ay mahigit 2,000. Ang Davao Region merong 1,000 na mahigit. Ang Western Visayas naman ay merong record 1,807. Ang death toll ngayon sa bansa, bunsod ng deadly virus, ay umakyat na sa 62,416 matapos ang bagong naitalang nasawi na nasa 34 pa. Samantala, ang bed occupancy rate naman sa mga ospital sa Pilipinas na okupado po ng mga pasyente ay nasa mahigit 7,000. Ito po naman ang report na ipinadala ng Department of Health sa Bombo Radio Philippines. Bombo Weather Update! Makikumusta muna tayo sa lagay ng panahon. Nasaan na kaya itong nagbabadya na bagong bagyo na papasok naman dito sa Pilipinas? Kung saan nga ay naturang bagyo nga ay tatawagin ito na si Josie. Pagpasok naman dito sa bansa, nasa Bombo Weather Center, itong si Bombo Jesse Galvez. Yes, Bombo Elmar at Bombo Ever, lalo pang lumakas ang bagyong may international name na Nanmadol habang ito ay papalapit sa Philippine Area of Responsibility o PAR. Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, maaring pumasok ito sa karagatang sakop ng Pilipinas bukas ng umaga at bibigyan ito ng local name na Josie. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 1,850 km sa silangan ng extreme northern Luzon. Taglay rito ang lakas na hangin na 95 km bawat oras at may pagbugsong 115 km kada oras. Kumikilos ito ng pakanlurang hilagang kanluran sa bilis na 15 km bawat oras. Sa ngayon, Bombo Elmar at Bombo Ever, pinaiigting ng severe tropical storm Nanmadol ang hanging habagat na posibleng magdulot ng pagbuhos na ulan na maaaring magresulta sa baha at pagguho ng luha. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Benison Estareja, weather specialist ng PAGASA. Yung trough o yung extension nitong si Bagyong Nanmadol, bagamat kung mapapansin natin ay hindi ito direktang nakaka-apekto sa ating bansa. Ang nakaka-apekto instead ay yung habagat o yung southwest monsoon na siyang pinalalakas nitong si Bagyong Nanmadol at nagpapaulan po ito sa malaking bahagi ng Southern Luzon, Visayas at western section ng Mindanao. Posible itong pumasok ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga. So papangalanan po natin itong Josie kung sakasakali ito yung pang-10 na bagyo ngayong 2022 at pangalawa for the month of September.
Habang nasa loob ng Philippine Area of Responsibility, babagtasin po nito ang northern part ng Philippine Sea at mananatili sa loob ng PAR sa loob lamang ng less than 24 hours. So pagsapit po ng weekend ay nakalabas na rin ito ng ating PAR at kung mapapansin po nila, magiging mabilis yung paglakas nito. No? So maaaring ngayong araw ay lumakas pa ito bilang isang severe tropical storm at pagpasok ng PAR ay maging isang typhoon. Yan muna ang ating update sa ating ulat panahon, Bombo Elmar. Mula rito sa Bombo Weather Center, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, balik tayo sa iba pang mga balita. Sinampahan na ng kaso ang dalawang Chinese nationals na nahulihan ng mayigit 400 million pesos na halaga ng illegal na droga. Yan ay nangyari dyan sa may San Fernando, Pampanga. Sa report na nilabas ng Police Regional Office sa Region 3 at ang kanilang Regional Director na si Police General Cesar Pasiwin, kinilala yung suspect na sina Wenji Chen alias Hari, 45 anyos, may asawa at residente ng San Antonio, Herona, Tarlac, at isa ring nagangalang Seiyan King, 42 anyos, may asawa at residente ng Santo Domingo dyan sa Angeles City. Nangyari ang anti-drug operation sa tinaguriang Lakeshore sa kahabaan ng NLEX Mexico, Pampanga, kung saan kasama ng mga kapulisan ang makagawa din ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, ginarin yung National Capital Region at ilang operatiba sa National Capital Region. Nakuha doon sa mga suspect ang 5 piraso ng vacuum-sealed plastic Chinese tea. Dito po yung mga tibag, tsaa, na may bigat ng 5 kilo, at naglalaman ng hininalang shabu at merong estimated na halaga ng 34 million pesos. Meron ding nakumpiska ng 55 pirasong vacuum-sealed plastic Chinese tea bag na merong bigat din na 55 kilos. Ito'y naglalaman ng crystalline substance na nagkakahalaga naman ng 374 million pesos. Meron ding nakumpiska 5 pirasong 1,000 mga pera o kaya naman 1,000 peso bills bilang mga mark money at isang cellphone, ganoon din ang ilang pirasong mga identification cards. Ang nasabing mga suspect ay matagal na rin binabantayan ng mga otoridad kung saan nga ay nagpapakalat ito ng mga tinaguriang shabu. Ibig sabihin, pinaghalo po yung tsaa at ginarin yung shabu na kung saan nga ay nilalagay nga doon dito sa tea bag. Samantala sa iba pang mga balita, ganap naman nang maipapatupad ang Free Legal Assistance Act of 2010 makalipas ang 12 taon. Ito ay makaraanggang magawa na ang Implementing Rules and Regulations o IRR ng naturang batas. Ayon kay Senator Manuel Lito Lapid na siyang may akda ng naturang batas na nilagdaan ang naturang IRR noong nakalipas lamang na Setyembre 8 na anyay isang tagumpay sa pagpapatupad ng naturang batas. Pinasalamatan din ng Senador si Commissioner Lilia Guillermo ng Bureau of Internal Revenue at Finance Secretary Benjamin Jokno para sa pagprioridad sa pagbuo ng promulgasyon ng naturang IRR. Layunin nito na mahikayat ang mga abogado na mabigyan ng diskwento sa buwis para sa pagbibigay ng libreng serbisyo sa usaping legal para sa mga hindi makaka-afford nito. Una na ngang nilagdaan ang naturang batas noon pang taong 2010 sa ilalim yan ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, subalit hindi ito na-implementa dahil na rin sa kawalan ng IRR. Mga kabombo kay Star Nation, abangan pa ang detalye ng mga balita. Mayroong pamagasaka na umawat lamang dyan sa away ng mag-ina. Abay, brutal na pinatay ng kanyang pamangkin. Pasintabi po ang ginamit dito ay bareta. Nangyari dyan sa lalawigan ng Cagayan. Pero bago ang balitang yan, dyan sa Senado, abay, halos magtutuloy-tuloy na dyan na may pasa yung panukalang pagpapaliban doon po naman sa nakatakdang barangay election kasama na ang Sangguniang Kabataan Elections. Kagabi ay umusad pa ang naturang panukalang batas pero sinasabi na may fixed term daw dapat. At may mga detalye pa niyan sa Senado si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, ngayon ay araw ng Huwebes, bagamat ay walang regular session sa Senado, ay pero magkakasunod-sunod at minsan nga ay overlapping pa rin yung inaasahan natin na mga committee hearings. Particular dyan yung pagpapatuloy pa rin ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa di umano ay overprice na pagbili ng laptop para sa mga guro ng Department of Education sa pamamagitan
ng Procurement Service, Department of Budget and Management. So yan yung ating mga aabangan mamaya simula alas 9 ng umaga sa Senado. Samantala, sa ibang dako naman ng mga balita, ito nga at isinusulong sa Senado ang pagkakaroon na ng fixed term na 6 na taon para sa mga barangay officials. At ito ay para na rin ay magtuloy-tuloy yung kanilang serbisyo. Sinabi ni Senator Amy Marcos, ang sponsor ng panukalang batas na magpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections ngayong Disyembre, at siya ring chairman ng Senate Committee on Electoral Reforms na dapat ay 6 na taon dahil kulang ang 3 taon na pagsuserbisyo, lalo pat ang mga barangay officials ang nasa front line ng mga kumbaga serbisyo sa ating mga kababayan. At yun nga, sinasabi niya na halos taon-taon kasi ay pinagpapaliban din yung halalan. Kaya para matapos na yung kumbaga regular na pagpapaliban ng barangay at SK elections ay dapat magkaroon na lamang ng fixed term at gagawin yung halalan 1 taon matapos ang presidential elections. So ang target batay sa panukalang batas ay gagawin ang barangay at SK elections sa December 2023 para makatipid na rin sa pondo at kumbaga ay masimulan na sa buong 1 taon yung pag-aaral at pagpasa ng panukalang batas para sa fixed term na 6 taon sa mga barangay officials. Na ito pa ang dagdag na privilege speech ni Senator Amy Marcos. 3 years ago, ladies and gentlemen, I sponsored the first act passed by the 18th Congress, postponing the barangay and sangguniang kabataan elections from the second Monday of May 2022 to December 5, 2020. I then made a promise in full plenary on public record that it would be the last of the repeated postponements of the barangay elections. Today, in the immortal words of the late great Senator Miriam Defensor Santiago, let me confess, just as she did, I lied. I lied. Levity aside, there are compelling reasons why I must renege on that promise. The fact that the barangay and sangguniang kabataan elections have been postponed relentlessly through decades merely underlies the unfinished business of deeper issues plaguing both the barangay and sangguniang kabataan systems. Unang-una, halos taon-taon na tayong nag-e-eleksyon. At kung tutuusin, napakaikli ng 3 taon para gampanan ang napakabigat na trabaho sa barangay. Responde sa tuwing may bagyo, maghahabol ng magnanakaw, mamamagitan sa kapitbahay kapag tumawid ng baboy sa bakuran, pati sa away ng mga asawang nagseselos, lagot sikap. Nung tinamaan tayo ng COVID, sila ang sadyang naging frontliners mula sa ospital hanggang sa bahay-bahay, maging sa bukid at lansangan. Yan yung bahagi ng pahayag ni Senator Amy Marcos, ang chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms at sponsor ng naturang panukalang batas. So, Bongo Elmar, ay most likely ay ayos na ang buto-buto dahil sa version naman ng Kamara ay ganoon din. December 2023 yung kanilang isinusulong din na pagsagawa ng barangay at SK elections. So, hindi natuloy yung dapat sana ay gusto rin ni Senator Amy Marcos na sa darating na Mayo para summer at makauwi yung mga narito sa Metro Manila sa kanilang mga barangay sa mga lalawigan, lalo na yung mga nag-aaral sa kolehiyo ng mga miyembro ng sangguniang kabataan. So abangan pa mamaya yung ating pagtutok din sa ibang mga committee hearings dito pa rin sa Senado. Bongo Elmar. Anong abiso nila sa COMELEC kung ayos ng buto-buto sa Senado, ganoon din sa Kamara? Ang COMELEC dito, puspusan ng paganda. May mga na-quote pa nga, nababanggit na statement, 70 to 80% ang tinatakbo ng kanilang paghahanda. You can just imagine, Bombo Raymond, all systems go na ang COMELEC, Bombo Raymond. Well, as we speak, Bombo Elmar, habang wala pa talagang napagtibay na pirmahan na batas itong si Pangulong Bongbong Marcos, hindi pa siya enrolled bill, ay sinabi naman ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na tuloy-tuloy pa rin yung kanilang preparasyon dahil anuman ang mangyari ay ready pa rin sila sa pagsagawa ng
wala naman daw issue sa kanilang preparasyon, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Live mula pa rin sa Senado, Bombo Raymond Tinasi nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Abangan pa ang detalye ng mga balita dahil yung Philippine Space Agency dito sa Pilipinas, sinasabi nila na bumagsak na raw itong rocket debris ng China. Pero tinutukoy pa nila kung saang lugar daw bumagsak ang natura namang bahagi nitong Chinese rocket. Bombo International News. Nananatiling mahaba ang pila ng mga tao na nais sumilip at makidalamhati kay Queen Elizabeth II na nakalagak ngayon sa may Westminster Hall. May inilagay ang mga kapulisan na barrier at hinihiwalay sa grupo ng 20 katao ang pinapayagang makapasok sa loob. Mananatili lamang ang bangkay ni Queen Elizabeth II hanggang sa araw ng libing nito sa Setyembre 19 sa oras ng 1:30 ng hapon, oras yan sa Pilipinas. Magiging bukas naman ang Westminster Hall ng 24 oras po yan. Ang kabaong ay nakapatong naman sa isang platform na tinatawag na catafalque o ito ay bantay sarado din ng mga sundalo na nagsilbi sa royal household. Nakabalot naman ang kabaong ng royal standard. Sa ibabaw nito ay imperial state crown, ang orb at scepter. Ang Westminster Hall ay itinayo nga noong taong 1097 na nagkaroon ng mahalagang papel sa British history ng ilang siglo. Noon namang araw ng Lunes kasi ay doon nagtalumpati si King Charles III sa harap ng mga miyembro ng parlamento doon at doon din isinagawa ang coronation banquet at doon din tinatanggap ang mga mahalagang bisita gaya ni Nelson Mandela, French President Charles de Gaulle at si Pope Benedict at US President Barack Obama. Ang huling miyembro ng royal family na nakalagak sa Westminster Hall ay si Queen Mother noong taon pa yang 2002 kung saan mahigit 200,000 na mga katao ang pumila para makiramay. Hindi lamang ang royal family ang inilalagay sa Westminster Hall dahil noong pumanaw din si dating Prime Minister Winston Churchill ay doon inilagak noong 1965 at ang mga biktima din ng R101 airship disaster naman noong taong 1930. Samantala, balita pa sa Pilipinas naman, tiniyak ng National Nutrition Council na suportado nila ang programa na muling ibalik itong Nutriban Feeding Program bilang proyekto pa rin laban sa malnutrisyon. Una rito ay inilunsad nga ni Senator Amy Marcos itong nakalipas na weekend ang pilot test sa Nutriban Feeding Program diyan sa ilang lugar sa lalawigan ng Rizal, Cebu at Ilocos Region. Kung malala noong dekada 70, nang unang inilunsad din naman ng United States Agency for International Development o USAID ang Nutriban bilang supplements sa feeding programs para sa mga elementary school students sa panahon noon ng administrasyon ng dating Pangulo at Yumaong Ferdinand Marcos Sr. Ayon naman kay Azucena Dayanghirang, Executive Director ng National Nutrition Council, ang isang feeding program ay maganda talagang estratehiya na nagbibigay sustansya sa katawan. Dahil dito ay lubos daw ang kanilang suporta, ibalik ito at mahalaga daw na ibalik ang Nutriban Feeding Program lalo na para sa mga paaralan sa kadahilanan na ang hunger incidence ng mga Filipino ay patuloy na tumataas sa nagdaang taon, lalo na ngayong COVID-19 pandemic. Sinasabing ang Department of Science and Technology ay nakapag-develop din ng Nutriban version na mas maraming micronutrients tulad na lamang na may laman ito na iron at vitamin A. Ayon pa sa opisyal, ang Nutriban ay naglalaman din ng 17.8 grams ng protein at 504 calories o nasa halos katumbas siya ng enerhiya na makukuha naman sa 2 cups ng rice na kinakain natin. Samantala sa iba pang mga balita, iniulat ngayon ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na umaabot na sa 187,000 mga pamilya na nasa listahan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, itong tinatawag na 4Ps, ang naalis na. Nagpaliwanag naman si DSWD spokesman Assistant Secretary Romil Lopez na ang naturang bilang ay may tuturing na graduate na bilang non-poor. Lumalabas din na ang ilan sa mga bata sa listahan
naman ay graduated na o umabot na sa higit 18 taong gulang at voluntaryo ding nag-waive sa kanilang mga slots bilang mga benepisyaryo. Sa kabila naman ito, ayon kay Assistant Secretary Lopez, magpapatuloy pa rin ang evaluation sa 4Ps National Program Management Office. Ito ay sa gitna na rin ng direktiba ni Social Welfare Secretary Erwin Tulfo na pabilisin pa ang paglilinis sa listahan ng 4Ps. Inaasahan din na lahat ng mga munisipyo at syudad ay makakapagsumite ng status ng living conditions sa mga assigned household beneficiaries. Target ng delisting sa mga benepisyaryo na graduated na ay sa buwan yan ng Oktubre. Samantala, abangan pa ang detalye ng mga balita itong tinaguriang POGO, Philippine Offshore Gaming Operators. Sa mapatunayan daw, may banta kasi dito ang ating pamalaan, ang DILG. Nasa kung sangkot man dun sa pagdukot ay talagang ipapasara nila. Matapos na maaresto at yung mga suspect, ito nakalipas lamang ng gabi mahigit 4 na po na mga kidnap victims ang na-rescue ng ating mga otoridad. Bago ang detalye na yan, samantala muna ang Pangulong Marcos, pangunahan naman ang pagbubukas ng parlamento. Itong bagong Bangsamoro Transition Authority. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bongbong Dennis Samito. Panauhing pandangal ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa aktibidad sa bahagi ng Mindanao. Yan ay may kinalaman doon sa Bangsamoro Transition Authority. At yan yung parliament na idaraos naman dyan ang aktibidad sa Cotabato City. Ito'y malaki ang papel ng pagsasaayos ng pamahalaan dyan sa bahagi ng Mindanao sapagkat nitong mga nakalipas na panahon ay yung pag-develop ng saklaw ng Bangsamoro Region ang isa sa pangunahing concern. Kaya hindi umaasenso daw ang nasabing bahagi ng ating bansa dahil sa ilang sistema na kinakailangang iwasto. Inaasahan ang presensya ng Pangulo sa napakalagang okasyon at yan ay bandang tanghali, Bombo Elmar, kung saan ay sasaksihan nito yung inauguration ng Bangsamoro Transition Authority para sa 2022 to 2025. Dito ay inaasahan na magbibigay ng kanyang talumpati ang Chief Executive sa harap ng 80 miyembro ng transition body na una ng tinukoy at pinangalanan at nanumpa sa Palasyo Malacanang at sa pagkakataong ito ay makakadaupang palad niya muli itong mga personalidad na siyang nangangasiwa sa naturang rehiyon. Gagawin naman ang inaugural session matapos na makapanumpa ang mga ito. At ilan sa mga inaasahang sasaksi sa nasabing malaking event ang diplomatic corps at ilan pang mga key leaders sa national at local level. At minsan na rin sinabi ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na importante ang ugnayan ng nasa hanay ng pamahalaan at mismo yung mga nakatalaga dyan sa Transition Authority para yung koordinasyon at pagpapalago ng mga kinakailangan na pag-asenso ng naturang rehiyon. Naritong ilan sa naging mensahe ng Pangulo may kinalaman doon sa pagtataguyod at kaalinsabay ng pinaigting na kayusan sa nasabing rehiyon. Use of authority must be fair. It must be impartial. It must be devoid of favoritism and or discrimination, regardless of race, gender, socioeconomic status, political affiliation, religious belief, and the like. It is only then that you can effectively sustain with great respect and wide support the authority that you possess. Bahagya ng pahayag ng Pangulo may kinalaman doon sa kahit magkakaiba ang relihiyon, kahit magkakaiba ang dating mga paniniwala hinggil sa mga politikal na usapin, kinakailangan magkaisa para dito sa pagsulong o pag-asenso, lalo na't kinakailangan yan dyan sa Bangsamoro Region sa harap na rin ng epekto ng pandemya at syempre nung existing na kahirapan na ating nararanasan pa rin dito sa ating bansa. At ngayong araw din, Bombo Elmar, Bombo Ever, ay inaasahan na ilalahad
ng Palasyo Malacanang at ng Department of Foreign Affairs yung magiging lakad ng Pangulong Bongbong Marcos doon sa Estados Unidos. Yan naman ay may kinalaman sa pagdalo niya sa UN General Assembly. Dito kasi ay inaasahan ang pagbibigay ng talumpati ng Chief Executive at pagkalipas nito may iba pang mga lakad at target nga na makausap din ng Pangulo ang ilan pang leader, lalo na yung mula doon sa malalaking bansa para magkaroon ng ugnayan ang Pilipinas at ang ibang nasyon para sa aspetong pang-ekonomiya at iba pang mga usapin, lalo na yung isyong pang-seguridad at ugnayan sa iba pang mga aspeto para mapalakas ang takbo ng ating bansa, lalo na sa mga hinaharap na panahon. At yan, Bombo Elmar, bandang tanghali din pagkatapos ng aktibidad ng Pangulo, ayun naman, haharap sa press conference ang kalihim na si Secretary Trixie Cruz Angeles. Bombo Elmar? Alright, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva Senyor Santo Niño! Viva! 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 Bit Senyor! Basta Radio Bombo! Balik tayo sa ating mga pagbabalita. Agad daw na ipapasara ang mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs na mapatunayang sangkot din sa mga insidente ng pagdukot at pagpatay sa mga Chinese nationals. Ginawa ni DILG Secretary ang babala mula sa Interior and Local Government para naman mapigilan daw itong talamak na mga kidnappings. Ayon sa kalihim, mabilis na inaksyonan din ng PNP at ng kanilang anti-kidnapping group itong nasabing mga insidente para matugunan ang concern ng ilang sektor sa ating lipunan matapos na nakita yung ilang mga video na sinasabing pagdakip ng ilang Chinese nationals sa kanilang kapwa Chinese dito naman sa bansa. Umaapila naman ang DILG Secretary doon sa mga pamilya ng mga kidnap victims, agarang i-report at makipagtulungan sa pulisya upang madakip naman ang mga nasa likod nito. Nitong lakilipas lamang na araw ay nailigtas ng PNP anti-kidnapping group sa kanilang operasyon doon po naman sa Angeles City. Ito po yung PhilAm Friendship Highway doon sa Pampanga, yung umaabot sa 42 mga Chinese nationals na manoy mga kaugnayan dito sa POGOs. Na-rescue ng mga otoridad yung dinukot na babaeng Malaysian national sa walay din na operasyon. Meron pa tayong dagdag na follow-up kung po naman na naturang malaking development dyan naman sa PNP. Samantala, nagpapaalala pa rin ang Department of Health na dapat pa rin magsuot ng face mask, lalo na sa mga tinatawag na high-risk areas bilang default habit sa kabila yan ng pagluluwag ng face mask mandate sa outdoors. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, kabilang sa high-risk situations ay yung mga crowded places o matataong lugar, enclosed spaces, sa mga pampublikong transportasyon o mga lugar na may hindi maayos na ventilasyon na kinakailangan pa rin magsuot ng face mask. Binigyang diin din ni Vergere na dapat alam natin kung kailan dapat tatanggalin ang face mask at ma-assess ang ating sarili kung tayo ba ay may tuturing na immunocompromised, may sakit o kabilang sa at-risk populations para matukoy kung kailangan pa rin na magsuot ng face mask na siya namang makakaprotekta sa atin laban sa virus. Dagdag pa ni Vergere na sa voluntaryong pagsusuot ng face mask kapag lalabas ng bahay, dapat na ugaliin na mapanatiling malinis ang face mask. Kapag hindi ginagamit, dapat na mayroong lalagyanan o tali para laging nakatiklop ito at hindi madumihan. Nauna na ring inihayag ng Department of Health na hindi pa napapanahon para luwagan na rin ang restriction sa indoor masking o sa pagsasagawa ng face-to-face classes. Mamaya, abangan ang detalye. Kukuha tayo ng mga reaksyon, paglilinaw. Diyan po naman sa National Privacy Commission, itong lumalawak na mga reklamo sa mga text scam at iba pang mga panluloko
sa panahon ngayon ng tulad na lamang sa mga internet at iba pa. Pero bago ang balitang yan, sinasabi rito na bumagsak na raw yung bahagi ng mga debris mula sa rocket ng Chinese Long March 7A na tinatawag. At mayroong pahayag dito ang Philippine Space Agency mula naman sa report ni Bombo Jovino Galang. Patuloy ang ginagawang pakikipag-ugnayan ng Philippine Space Agency sa mga local government unit sa posibleng binagsakan ng debris o bahagi ng Chinese rocket na Long March 7. Ayon kay Mark Talampas ng PhilSAS Director of Space Technology Missions and System Bureau na sinabihan na nila ang Philippine Coast Guard at ilang ahensya na makipag-ugnayan sa kanila kapag nakita ang side boosters, payload fairings at ilang debris ng nasabing Chinese rocket. Every time po na magkakaroon ng launch galing sa Wenchang Space Launch Center ng mga Chinese rockets, malamang sa malamang may babagsak po na rocket debris over Philippine waters. Dahil yun po kasi yung talagang tinitake na path ng mga rockets nila in getting yung payloads nila sa orbit. Yung pagbagsak naman po, ano lang yun, minutes lang po yun. No? Kasi a few minutes after launch, habang papaakyat yung rocket, parang nag-unload na siya ng debris. Kasi nga, pwedeng spent na yung fuel na yon. So, kailangan niyang bitawan para mas mabilis yung akyat niya lalo. Kumbaga, dead weight na lang kasi siya, kaya niya pinapakawalan. So, in a matter of minutes po after launch, usually bumagsak na yon sa tubig. And yung mga past cases na nadidiscover siya ng mga mangingisda natin, natatagpuan na lang siyang lumulutang siguro the day after or 2 days after. Depende kung lumulutang pa siya or minsan baka lumubog na rin yung ibang debris. So hindi po natin masasabi talaga kung matatagpuan ba yung debris na yan within the next few days or maybe next week. Kasi nga po depende kung kung lumulutang pa siya. And pangalawa siguro ay kung saan siya inanod if ever. Depende na po yun sa anod ng dagat. Paliwanag din ito na may dalang panganib ang sinumang makakahawak sa nasabing bahagi ng rocket. Kaya nararapat na agad ipaalam sa kanila. Magugunitang inabisuhan ng Civil Aeronautics Authority ng China ang PhilSat na posibleng bumagsak ang debris ng Long March 7 sa bahagi ng Burgos, Ilocos Norte at sa may Santa Ana, Cagayan. Ang nasabing rocket ay inilunsad sa Wenchang Space Launch sa Henan Island noong nakaraang Martes. But basically, meron pong tinatawag na liability convention, no? And unfortunately, hindi pa natin nararatify yung liability convention. Although nasa process na tayo towards that, no? Ano po ba yung liability convention? Basically, ang sinasabi niya, kapag meron kang launching state, yung bansa na nag-launch ng rocket, tapos in some way nag-cause ng damage yung rocket na yon, for example, debris or re-entry sa iba pang bansa, then kung na-ratify natin yung liability convention, pwede tayong pwede natin siyang invoke and then mag-claim ng compensation. So and dagdag ko na rin po, yung pagmo-monitor po natin ng rocket launches, hindi lang naman po sa China din. We also monitor yung rocket launches ng ibang countries. And if we find out, for example, na yung kanilang path ng rocket nila will result in debris falling over yung FIR natin, yung Philippine territory, then we will do the same advisory as we did. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Bago tayo magpatuloy, mahalaga rin ito ating pag-uusapan. Mula naman dyan sa National Privacy Commission, kasama natin live nationwide or worldwide si Attorney Michael Santos. Siya po ang Chief Complaints and Investigation Division ng NPC, National Privacy Commission. Magandang umaga sa iyo, Attorney Santos. Ito po si Bombo Elmar, aking co-anchor, si Bombo Everly. Good morning po sa iyo, Attorney Santos. Good morning po, Sir Elmar and Ma'am Everly. Good morning po. Good morning po. Nice to see you. Nasa Zoom video ka ngayon. Itong lumalawak na mga reklamo, Attorney, sa mga text scams, ang tawag dito is smishing, phishing, vishing, at iba pa, kabi-kabila yung investigation sa Senado, sa Kamara. Ano na po ang ginagawa niyo po dyan sa National Privacy Commission, Attorney, sir? Well, two-folds yung ginagawa natin. First, fina-follow natin yung leads natin kung saan ba yung mga sources nito. Paano ba ito nakuha? Sa ating palagay, ang based sa initial investigation,
ang leading natin na dahilan kung bakit nakakuha tayo nito ay na-harvest to sa ating mga messaging at payment platforms. Pangalawa naman, tinitingnan natin sa kabilang banda, tinitingnan natin kung saan patungo tong mga links na to. Kumbaga, syempre curious yung mga tao, ano ba tong mga links na to? Mananalo ba talaga ako? Magkakapera ba talaga ako? Tinitingnan namin yan, and sa aming pag-analisa, ito ay napupunta sa mga online gambling at iba pang mga Bitcoin trading. Kaya pinapaalalahanan natin yung ating mga kababayan, huwag nyo na pong i-click yung mga link dahil una, ito po ay ma-entice kayo na sa online gambling. Pangalawa, kukunan kayo ng additional na personal information nito. Attorney, aking co-anchor si Bombo Everly. May tanong din sa inyo. Go ahead, Bombo Everly. Yes, attorney, sa ngayon po may mga espekulasyon at mga teorya po na baka ito po mga data breach na ito ay nanggaling po doon sa listahan ng mga pangalan sa digital contact tracing app, mga QR codes na naging uso nito nga po pandemya sa listahan din po ng SAP beneficiaries, mga telcos at iba pa. Ano po yung masasabi po ninyo dito, attorney? Well, hindi natin kino-close yung posibilidad na maaring yung may parte o ito nga ay nagmula sa mga contact tracing app. Kaya ang commission, hindi lang naman natin tinitingnan yung mga applications sa mobile phones natin at tinignan na rin natin yung mga major na contact tracing. Tinanong natin sa kanila kung paano nila dinidispose yung data after na magamit na nila at kung ano ba yung security. So on all ends, tinitingnan natin ito para sigurado tayo na ito nga ang nangyari. And in the hopes na yung kung sino man yung may pakana nito ay mahuli natin. Attorney Michael, balik sa akin, meron bang nasa likod nito na international syndicate o kaya naman international ring na may kinalaman dito na talagang laganap nito lamang lately nito lamang taon na ganito katindi itong mga ganitong mga scam sa mga text, mga email at iba pa. Attorney Michael, sir. At this point ng investigation, it's too early for us to tell kung meron ngang sindikato behind this. Pero what we can say is marunong sila at magaling sila magtago. Mukhang organisado at widespread yung marami kasi incidents na document natin. Hindi natin alam kung organized syndicate or what, pero organisado at maalam sa technology kung sino man yung nasa likod nito. Nako, ito pa, attorney, kontento ba kayo ngayon sa naging hakbang ng mga telcos? Kasi I understand may utos yata, yung DICT, yung National Privacy Commission, i-block na mga telcos yung mga link, May mga senador, mga congressman na loko pa. May nagkwento pa na congressman, nagbayad siya doon sa nag-text sa kanya. Pero panloloko pala. So, napakarami. Ang iba dyan, hindi na nakakapagkwento, Attorney Michael, reaction niyo po. Well, patuloy ang ating pakikipag-ugnayan, halos on a daily basis na nga Meron kaming dedicated na channels sa mga telco na hindi lang i-block yung mga links. Iba-block din nila yung mga messages at iba-block din nila yung mga o i-deactivate yung mga SIM cards or mga SIM kung saan nanggagaling yung mga text. So kasi nakita natin with the telco, SIM to SIM ang sending nito. So sa aming palagay, prepaid to na naka-unlimited. So pag na-detect yun, nare-report namin, pati yun binablock natin para matigil na mula doon sa pinaka-source. Alright, Attorney Santos, paalala muli, nakikinig sa atin ng buong bansa, buong mundo. Dito pa rin sa talagang laganap sa mga text, Hanggang ngayon, ako rin nakakatanggap pa rin nga rin, Di ko alam saan nanggagaling. Maging yung pangalan, kasama na rin sa tinitext dyan. Go ahead po, Attorney Santos. Well, sa aming palagay, sa National Privacy Commission, kung nangangamba ang ating mga kababayan na marami nang alam tungkol dito sa initial na investigasyon namin, ang alam lang nila sa atin ay yung pangalan at yung number. Maaring ito ay nakuha nila, na-harvest nila sa mga online messaging at payment platforms. So, wag po tayong mag-speculate ng kung ano-ano na medyo malala. Wag po tayong masyadong kabahan. Kami po ay katulong ang mga kasamahan natin sa DI. Nasa punot dulo nito. Paalala rin
po sa ating mga kababayan na wag niyo pong i-click. Unang-una, wag niyo pong i-click yung link. Tinignan na namin yung link. Ito po ay lolokohin pa po kayo nito. So, wag niyo na pong curious. Hindi po totoo yung mga ino-offer nila na mga kung ano-anong papremyo. Hindi po totoo yon. Wag niyo na pong i-click. At pero wag niyo naman pong basta i-delete. Ang gawin niyo po, i-screenshot niyo po. Tapos ipadala niyo po sa amin, i-report niyo sa amin para one, mapablock natin sa telco. Pangalawa, mas magkaroon tayo ng informasyon para malaman kung sinong nasa likod nito. Muli po, huwag i-click, i-screenshot at ipadala po sa amin sa National Privacy Commission. Maraming salamat po sa mga malagang paalala na yan, ang Chief ng Complaints and Investigation Division, National Privacy Commission, Attorney Michael Santos. Good morning po sa inyo dyan sa NPC. Good morning po. Maraming pong salamat po, Attorney Santos dyan sa National Privacy Commission. Balik tayo sa ating mga pagbabalita. May follow-up po na tayo doon po naman sa mga na-rescue. Mahigit 4 na po ito ng mga biktima sa pinaka-latest na kidnapping incident at mga hakbang pa rin ng Department of Interior and Local Government. May mga detalye pa rito si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, kumpiyansa nga itong Department of Interior and Local Government o DILG na agad nilang matatapos ang pagtugi sa mga suspect na nasa likod ng kidnapping at human trafficking sa mga dayuhan sa ating bansa. Ito ay matapos ang kamakailan lang na pag-rescue ng mga tauhan ng Philippine National Police Anti-Kidnapping Group sa 43 mga Chinese nationals na umunoy biktima ng human trafficking. Sa pagkatanong ng Bombo Radio Philippines kay DILG Secretary Benhur Abalos sa isang pulong balitaan dito sa Campo Crame ay sinabi niya na kumpiyansa siyang agad nilang matutugunan ang matagal na nilang sakit sa ulo na ito, ngunit inamin niyang kinakailangan nila ng sama-samang tulong mula sa mga lokal na pamahalaan hanggang sa iba't iba pang ahensya ng gobyerno. Aniya, ang pakikipag-usap nila PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, Department of Justice o DOJ, National Bureau of Investigation o NBI at Bureau of Immigration kasama rin ang iba pang Philippine offshore gaming operators ay layuning makabuo ng sistema bilang bahagi ng kanilang pag-aksyon sa naturang problema. Sinabi rin ni Abalos na hihingi sila ng reportorial requirements para naman malaman ang detalye ng mga empleyado na nagtatrabaho sa POGO. Kaugnay niyan, narito pa yung bahagi ng pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos. Sir, nabanggit po ninyo kanina na makikipag-coordinate na kayo mamaya sa PAGCOR. So, matanong ko lang, sir, gaano po kaya katagal yung kailangan po ninyo or para po totally eradicate na yung mga ganito klaseng tao na gumagawa na ganitong mga krimen? Well, actually, imi-meet namin si PAGCOR chairman together with some POGO operators. Just so mabuo natin yung sistema. Ano yung reportorial for me, no? Personally, hihinga ko ng reportorial requirements to be submitted to PAGCOR. Ilan yung empleyado nila? Ilan yung registered sa immigration na empleyado nila pero wala na sa kanila? Kasi yun ang delikado yung wala na sa kanila. Ano nangyari sa mga taong ito? No? So, this kind of things, at marami pa kami pag-uusapan. As I've said, it's important right now in any case, magkaroon ng interagency cooperation So, yun ang, after this, diretso kami doon ni Chief. Mga, sir, sa tingin niyo po, mga ilang months po kaya bago ninyong totally matugunan? Hindi months. Yung kahapon, isang araw lang na solve natin kaagad. Dire-diretso po ito. Tapusin kaagad natin ito. Kaya nga ngayon, inaalam namin kung kailan pa yung mga listahan na sinasabing may mga na-abduct o nawawala. No? We should look at this list once and for all. No? Kasi yung records ng PNP, meron sila. Kaya nga, we've already coordinated now with the Chinese Embassy. Kasi yung iba ayaw magsumbong Yung iba tapos may nakikita ka sa mga video kung ano-ano mga lumalabas. So, iba talaga. Kaya nga nananawagan ako rito na kung talagang may alam kayo, magsabi ka agad. At one example is this. Kahapon lang sinumbong pero na-solve ka agad. No? Have faith in our police. Talagang magagaling ang mga kapulisyahan natin dito.
Yan ay yung bahagi ng pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos. So narinig natin no, Bombo Elmar, Bombo Ever, na hinikayat din ni Abalos ang publiko na magkaroon ng tiwala sa pulisya at huwag matakot na agad na isuplong sa kanila ang ganitong klase ng mga krimen para naman agad nila itong maaksyonan. At patunay nga dyan, itong naging pag-rescue nila doon sa mahigit 4 na pong mga Chinese nationals na biktima ng kidnapping at human trafficking, Bombo Elmar, Bombo Ever. Sige, maraming salamat sa yung update na yan at panayam na rin kay Secretary Abalos. Maraming salamat, Bombo Marlene. Mula Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Standby ang Bombo Radio Tigigaraw, Bombo Radio Cebu. Paalala muna. DD SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and plastic donut. 99. Premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang magsasaka na umawat sa away mag-ina, brutal na pinatay ng kaniyang pamangkin gamit ang bareta. Doon yan sa Cagayan. Alamin ang buong detalye mula sa Bombo Radio Tugigaraw. Balik sa kulungan ang isang lalaki dahil sa pagpatay sa kanyang tiyuhin gamit ang crowbar o bareta sa may bayan ng Santo Niño, Cagayan. Kinilala ang suspect na nasampahan na ng kasong murder na si Ronald Cabarwan, 45 anyos, isang balo at residente ng Mastikal sa Cagayan, kung saan 2 beses na rin itong nakulong. Ayon kay Police Lieutenant Melody Ballesteros, OIC Chief of Police ng PNP Santo Niño, na unang dinala sa pulisya ang suspect ng isang retiradong sundalo matapos ang pagpatay nito sa kanyang tiyuhin na si Herminio Tarampi, 73 anyos, na magsasaka at residente sa naturang lugar. Sa investigasyon, sinabi ni Ballesteros na dumating ang suspect sa bahay ng kanyang ina na nasa impluensya ng nakalalasing na inumin at nagalit ng walang manat ng pagkain pasado alas 9 ng gabi nitong araw ng Martes. Dahil dito ay kinuha ng suspect ang bareta na nasa kusina na tinatayang nasa 2 metro ang haba at pinagtangka ang patayin ang ina, ngunit hindi ito nakahabol dahil sa kanyang kapansanan kung saan artificial ang isang paa nito. Agad namang sumaklolo ang biktima na kapitbahay lamang ng mag-ina matapos marinig na humihingi ng saklolo ang kanyang hipag, ngunit ito ang pinagbalingan ng galit ng suspect. Unang tinamaan ng bareta sa batok ang biktima at nang napahiga ay paulit-ulit na itinusok ng suspect ang matulis na bahagi ng bareta sa ulo at ang mukha ng biktima, kung saan ay tumagos pa ito sa kanyang isang mata na nagresulta ng kanyang agarang pagkamatay. Sa interogasyon ng pulisya sa suspect, ang akala umano nito na ang kanyang ina ang napatay niya, na bukod sa galit nito sa walang dinatnang pagkain ay dati nang may galit ito sa kanyang ina na itinuturing na sanhi ng kanyang pagkakulong noong 2018. Anya, nakulong ang suspect matapos ireklamo ng kanyang ina ng illegal detention, ngunit nakapagpiyansa subalit muling nakulong matapos na nagapositibo sa search warrant ng isumbong ng kanyang ina na gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga at kalaunan ay nakalaya sa pamagitan ng probation. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Police Lieutenant Melody Ballesteros, ang OIC Chief of Police ng PNP sa may bayan ng Santo Niño. Yung suspect, hinabol niya yung kanyang nanay at siya po yung talagang subject nung suspect, ma'am, na patayin, pero nakahingi siya ng tulong at ito nga si Herminio Tarampi at asawa siya ng kapatid ng nanay niya. Nung nakita nga po niya na hinakabol nito yung nanay niya, is umawat po siya at siya nga po yung napagbalingan. Yan ang balita muli dito sa Bombo Radio Tugigaraw. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, sa pang nakakalungkot na balita, itong paring patuloy pagtaas pa rin ang bilang ng mga biktima nitong HIV virus, HIV AIDS. At may detalye naman ang Bombo Radio Cebu dyan sa may bahagi ng Central Visayas.
Yes, Bombo Elmar, umabot sa 8,407 ang newly diagnosed ng Human Immunodeficiency Virus o HIV cases mula noong May 2022 kung saan naglagay sa Central Visayas sa ika-4 na pwesto sa 17 rehiyon ng Pilipinas na may pinakamaraming kaso ng HIV. Ang nasabing bilang sa rehiyon ay 8% sa pangkalahatang 100,298 mula noong May 2022 base sa report ni Dr. Ilya Abellanosa Tacan, ang Pangulo ng Cebu City Health Office Social Hygiene Clinic. Nakatala ang Cebu City ng 4,993 na mga individual na may HIV kung saan 59% ito sa pangkalatang kaso sa rehiyon. Paliwanag pa ni Dr. Tacan na maraming kaso ng HIV sa Cebu City dahil maraming testing centers, kaya naman marami ang nagpapatest at marami rin ang nagpositibo sa nasabing sakit. Kung ikukumpara sa ibang lugar, maliit lamang ang testing center kumpara dito sa lungsod. Ayon kay Dr. Tacan na ang sanhi ng HIV ay ang sharing of infected needles, lalo na sa injecting drug users at pakikipagtalik ng lalaki sa lalaki. Ngunit maaari rin itong mangyari sa pagitan ng babae at lalaki, lalo na sa mga nagsasanay na mag-anal sex. At ito ay dahil naman sa mababang paggamit ng kondom, hindi lamang sa Cebu kundi sa buong bansa. Ating pakinggan na si Dr. Ilya Tacan. Well, dito sa atin sa Cebu City, marami rin kasi ang ating mga injecting drug users, no? So actually in the whole Philippines, dito sa Cebu ang nakikita natin or nadadiagnose natin na mga PLA, mga people who inject drugs. So dito sa Cebu, 42% or 45% sa cases natin are among injecting drug users. So isa yun sa mga nagpapadagdag sa mga cases natin. Tapos yung condom use rate then is mababa dito sa Cebu. Actually, hindi lang sa Cebu City, it's all over the Philippines. That's one of the reason na dito sa Philippines, pataas din talaga yung mga cases natin sa HIV. Ating napakinggan si Dr. Ilya Abellanosa Tacan, ang Pangulo ng Cebu City Health Office Social Hygienic Clinic, Bombo Elmar. Bombo Suset, so dapat bang ikalarma na yan dyan ng mga ating health officials sa Bombo Suset? Yes, actually may nakapanayam tayo na Dr. Bombo Elmar at sabi nga itong 59% ng kaso sa dito sa Central Visayas, nangunguna yung Cebu City, alarming na ito, Bombo Elmar. Okay, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Suset. Live mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Bombo Suzette Bacalsorafos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Samantala, balita sa ibayong dagat, doon naman sa Qatar na mayroong 3 OFW na miyembro ng LGBTQ community pinadeport matapos na nahuling naka-makeup sa publiko. May karagdagan pang detalye ang Bombo Radio Iloilo. Pinadeport mula sa Qatar ang 3 overseas Filipino workers na miyembro ng lesbian, gay, bisexual, transgender at queer community. Ayon kay Bombo Queenie Gahete Parcon, international correspondent mula sa Qatar, nahuli ang 3 mga gay Filipinos na may makeup umano habang nasa public place. Sinabi ni Bombo Queenie na kaagad na tumulong ang Overseas Workers Welfare Administration upang mapauwi sa Pilipinas ang nasabing mga overseas Filipino workers. Napag-araman sa ilalim ng Sharia law, mahigpit na ipinagbabawal sa Qatar ang male homosexuality at ito ay may karampatang parusa na hanggang 3 taong pagkakabilanggo at parusang kamatayan para sa mga Muslim. Dahil ang bansang Qatar ay conservative country o Muslim country, kaya pinagbabawal lumabas na naka-makeup, lalo na kapag hindi ka babae. Kailangan sumunod at igalang ang batas ng bansang Qatar upang maiwasan ang anumang peligro o kapahamakan sa bansang ito. Si Bombo Queenie Gahete Parcon mula sa Qatar. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent for All #1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo!
Foreign Exchange Update. Inulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas, bahagya pong lumakas bumawi ang piso kontra dolyar at ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 56 pesos and 85 centavos. Hong Kong dollar 7 pesos and 24 centavos. Singaporean dollar ay 40 pesos and 42 centavos, habang yung Saudi Riyal ay katumbas sa Pilipinas ng 15 pesos and 13 centavos, habang ang euro ay 56 pesos and 66 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, we have had difficult problems, and that is why we can understand the problems of other people. Our own struggle fostered this feeling of goodwill, and goodwill, after all, is the very essence of Christmas. Mga kabombo, sa ating Christmas countdown, 101 days to go bago ang Pasko. At yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 2 minutos na nakaligad sa tangang alas sa 8 sa aga. Welcome madri sa pagkapangalagad sa manatunturan Bombohanay Big Time adlaw sa Webes pet sa 15 sa bulan sa Setyembre sa mga tig 2,000 veteranos. Ikatatlo na ning adlaw sa Webes sa ikasyam nga bulan sa mga year 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato ng Christmas countdown, 101 dias sa Banwa na Bining antes ang adlaw sang Pasko. 101 days to go before Christmas. Ato na pag-welcome sa aton mga suki ng mga tagbaramati diri sa bayan syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa mga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time.
Subong nga aga manginakaw po ng nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita hasta la San Nueva Media nga takna subong nga aga. So daro nga sa inyo sa nga dalagkong mga balita lokal, mga balita nasyonal. Mga balita sa lawasang pungsod sa mga mga balita sa Batagas sa Inampang, kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa mga topiko nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, grupo sa mga manunodlo mayara sa nga reaksyon na banwa sa sining pagpangayo sa Department of Education sa nga 150 milyon pesos nga confidential fund para sa 2023. Silingan ni DepEd Secretary kagaton sa ning Vice President Sara Duterte kinanglanon ang basic education malink sa national security. Mayo man na si Vice President Sara Duterte, no? Kaya at least bisan din na siya magakadto, mayara sang presidential shopper nga nagadulong sa iya para nga maupdan na sini patulog ang iyang bata or tulog ang iyang bata kada gabi. Tegen ining mayara sa mga nagkriticize sa manda sa BC Presidente. Imagine ninyo banwa pertene kadako ang gasto sa kato na gobyerno sa pagpain o paggagamit sa BC Presidente sa presidential chopper. Ang pahayag diri sa Office of the Vice President, hindi man ako ginagamit man lang ni sa BC Presidente ang chopper para sa official work kag function. Kagway man siya kuno nagapauli sa Davao kada adlaw. Manginakaupod nato na karon ng presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation, Mr. Richard Hilangre. Sa iba na pang mga balita lokal, Philippine National Police nag-abiso ilabi na sa mga gas stations diri sa maya syudad sang Bacolod maghalong gid kamayara sa bonga sang nagapatughong kag nagapalagyo nga modus. Nagligad na sining adlaw, meron lang mayo lang man gani kay nadumduman na bala nakilala sang pump boy ang ining salakyan. So ginakadtuanan niya kagin sukot agad amo to nga nakabayad. Meron kita nga daan sa mga kotoran nga mga tundo gidya bala mapatughong sila and then palagyuhan na nila. I-check ata na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Ining drug suspect na nakuhaan sa sobra 1 million pesos ang suspected shabu kahapon dira sa may Bradco Port. I-check na nato na karon sa report banwa ni Bombo Cherry Grace Santillan. Sa niya na ihanagin kuha ang ining shabu nga naggatabok kahalin sa Iloilo padulong diri sa may Bacolod. By the way, gina-remind nato ng ato ng sining mga taga-pasakopa sa enhanced swerte sa Palengke Promo 2022 ng Bombo Radio 1 Star FM. Sa Sabado, ang deadline naton para nga mag-sumeter sa tanan nga mga entries for studio draw alas 12 sa Udo. Ang aton nga draw pati gayon no alas 2 nga hapon imbes nga alas 3 nga hapon. Sa mga balita nasyonal, ang bagyo nga si Nan Madol nagbaskog pa into a severe tropical storm samtang nagpalapit sa Filipino Area of Responsibility suno sa Pag-asa. Sugar Order number 2 nga nagpanugot sa pag-import sa Pilipinas sa 150,000 katonelada sa refined sugar permado na ni President Bongbong Marcos. Office of the Vice President ang budget banwa nagasaka sa 223% ang aton nga mga mapisan nga mga lawmakers wala gid question. Grabe no, why gid sila pamangkot no, why gid guro sila may masawaya sinidri. Pero ang makabayan na block nagprotesta sila nga nila ti why gid kamay ginatagan siya nga mag-scrutinize sa budget sa Office of the Vice President. Sa balita international,
Ang maguto ng Prince William kagahari liwata sa nga nag-off danay kadung nga sa nga prosesyon sa nga lungon ginasudlan sa nga bangkaya sa ilang lola nga si Queen Elizabeth II. World Health Organization nagapahayag malapit na lang ang ining pagtapos sa COVID-19 pandemic pero timayara lang ako na sa pagasundo na diri nga mga tikang ang mga kapungsuran. Sega, giban pa ang mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang Department of Education na banwa ilabid na sa pagpanguna ni Vice President kagaton sa nga DepEd Secretary Sara Duterte. Nagadepensa sa sining pagpangayo sa nga departamento sa nga 150 milyon sa pesos nga confidential fund nga natalana o kanagin na propose nila para sa masunod nga tuig. Ligo gani mo Mike. Ini ang iga pagagamiton para nga ma-address sa mga illegal activities nga nag-target sa mga estudyante. Again, ang ining proposed 150 million pesos nga confidential funds sa banwa ang pagagamiton para nga ma-address ang illegal activities sa sulod sa eskwelahan nga nag-target sa mga estudyante. Sa ginpatigayon kahapon nga hearing isang House Committee on Appropriations agot sa 2023 National Budget. Si Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang nagmangkot sa kay Duterte or Vice President Sara Duterte. Kamo ni ang nagapungko bilang tiglikom sa Department of Education kung pwede ma-realign ang ining confidential funds nga ila nga ginapangayo. Siling nga drin ni lawmaker Manuel in case mayara abis ang amendment sa National Expenditure Program para nga ma-realign ang confidential funds and good governance programs para sa specific nga mga itemized programs sa education kagay na gid lamang sang provision sa mga school supply willing bala ang DepEd nga ipa-utilize ang ining nasambit nga pondo. Siling din ni Vice President Duterte ang confidential fund ang pagagamiton para sa madamo nga mga issue nga ginaatubang sang departamento including ang ining sexual grooming, mga active shooter copycats, insurgency recruitment sa mga kabataan kagasubong man ang ining drug involvement sang mga learners. Again, gamiton para sa mga madamo nga mga issue nga ginatubang sang departamento. Kalakip na ang sexual grooming, active shooter copycats, insurgency recruitment sa mga estudyante, kagsubong man ang drug involvement sang mga manunod sa mga kabataan. Para sa aton, nga Vice Presidente, ang success sa mga project activities and programs nagadepende kuno sa good surveillance and intelligence. Ang success sa mga aktibidades kag programa sang DepEd suno sa Vice Presidente nagadepende sa very good surveillance and intelligence. Nga mangin mabudlay, nga makahimo sila sa mga solusyon without credible intelligence information. Amo na nga kinanglanon ang dako nga confidential fund or Intel Fund para sa Department of Education. All these relate to our mandate that we deliver basic or quality basic education to our learners, and of course, to quote her, education of our children relates to our national security as well.
Si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas ang nagpanindugan mayara pa sa iban nga mga bagay nga kinahanglan man isang pondo. Kulang kita sa mga classrooms, suno kay Brosas. Kulang kita sa mga bangko, kulang kita sa mga textbook learning, dason magabutang kita sa confidential fund nga hindi ma-account. Sa aton dabi sa mga kotoran, why ni gina-account sang Commission on Audit. Hindi mo niya pwede mapahilabdan. Hindi ni siya pwede ihambal. Hindi pwede mabuyagyag, hindi pwede mapresentar kung sa diin na sila gingamit. Ang intelligence fund, it's either sa Office of the Vice President or sa Office man niya sang Presidente. In fact, pwerte pagani kadako ang ginpangayo sang Office of the Vice President nga Intelligence Fund Banwa. Nagasaka ni siya nga dan mo, nagasaka man ang Intelligence Fund sang Office of the President. Subong, ang DepEd Banwa ang ginapangayo 150 milyones pesos nga pondo para sa Intelligence Fund sang Department of Education sa masunod nga tuig. Pinagumangkot man na diri mga lawmakers kay Vice President Duterte why she proposed confidential funds for the Office of the Vice President and DepEd. Kung sa diin sa 2021 and 2022 budget, why man niya nalakip? Why man nalakip padara? Wala man nagpangayo sa do si former Vice President Lani Robredo sa confidential fund. Pero siling ni Duterte, ang Office of the Vice President kag DepEd si para doon sila nga mga entities nga may nanari-sari o kung magkatuhay nga mandato. As explained earlier, the success of project activity or program liwat suno kay Vice President Duterte really depends upon very good intelligence and surveillance. Basic education has a direct link to the national security of our country. We are truly interested in the quality of education of our learners. Ang ginaya mo sa mga manunudlo, ang ining kakulang sang classroom para sa mga estudyante. In fact, kada ko sang slash dara nga pondo para sa aton sa nga proposed 2023 national budget. And ang sweldo nila kunta ni maduwang dugangan pero why man sa gyapon because maybe ti wala sang pondo ang ato na gobyerno para dira. Pero yara kita gali sang bastante nga pondo para sa confidential funds. Yara sa piyakalinya nga presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation at the same time ang principal sa Bacolod City National High School, Mr. Richard Hilangre. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. May aga Bombo Erlin kag sa tagpalamati sang Bombo Radio mayong aga sa inyo tanan. Ano mahambalan ninyo sir kay may rasang ginapangayo nga confidential funds sang DepEd para sa next year? This is 150 million pesos. Okay, so we saw the interpellation yesterday sang budget sang DepEd nag-come out dito nga kadamo gid man sa mga kulangan, classrooms, mga pulungkuan, and then hiring teachers. Not so definite ang answer sa aton DepEd Secretary. Tigin pasay ato sa mga yusik tag mga asik no kay siyempre ang kadakuon da sang problema tama ikadako no why to maplastar kung pilagid ka mga teachers ang i-hire ang mga classrooms nga kadutay lang sa mga patukod uli nga mga classrooms no amo gid ang problema this coming November sa full-blown face-to-face kag mga principal, mga teachers nagaproblema sila tanan. And then we heard that the DepEd Secretary will have is asking for 150 million confidential fund, which we know though if she would be spending for the whole year, she could at least spend 1
1.5 million a day, no, without auditing. Yes. So ang mga teachers naton, they cannot really fathom why there is a confidential fund because if we believe in the words of the Defense Secretary, okay man na siya nga you will really know who are your people, what is the condition of the workplace. Pero kung daw mga criminality naman nayara naman na sa aton mga police, kung insurgency ara sa aton Philippine Army and others, may intelligence pa naman ako sila, may isip na you will really have your 150 million sa DepEd, not counting that in her own office as a Vice President, 500 million naman siya nga daan. Yes. Oo mo na siya daw di maintindihan, although nga she rationalized everything, kinahanglan niya tumabalaan kung sino nag-against sa mga terorista, ang mga adikon, or whoever. So, pwede man na siguro mapasa tala lang niya sa aton mga pulis, no? Kay they have the expertise na maglagas kung sino dadayang himo sa mga criminality crimes, and then kung insurgency related, mayara naman na yan nagatutok yun. Ating we cannot really fathom, no? Meaning kada hulag mo sa school or in any division or region, may mga nakabutang dira nga mga intelligence operative panilagan ang kada move mo. Ginakuha naton nga tani ang panilagan lang problema sang aton niya nga mga kabataan. Isa man tong hambal yat amo na nang mga problema sa kabataan sino gina-abuse that will be taken care of by our teachers. Kabalo na sila tapos ginapasa na nila sa mga agency kung may maghahambal sila at inisya digin molest ni sa sangkuan. Sang somebody from the family. Di ginakuha na lang man na iya, ginakuha sa mga DSWD, DSSD, kag kung may dapat i-filean kaso, i-police matter na siya. So, amo na siya bumburden nga kadamo-damo sa galastuhan. Ang aton mga teachers, wala ganit sa mga kagamitan. Kami nga mga school principal, nagapangita sa ways kag means kung paano nga makasurvive ng eskwelahan kay kulang man ang imuwi. If we know nga you have the intelligence fund, we are not saying nga ginasquandered lang na nila, no? Pero na siya nga kwarta, wala inayagagi sa Commission on Audit. Correct. So, we cannot, there is no transparency where that funds go, no? Although amo nang ang reasoning sa aton nga Defense Secretary, pero kung kisa daw medyo maprokulbaan ka man no? Hindi mo ano ning napanilagan diri asang sa sa Department of Education kaya panilagan guro natin nga pang-corrupt no? Naga-transaction ba dira sang mga bilyones o kung nga naga-dito sa ila bulsa, kaya mo na yung gurong panilagan kay ipang-prosecute na. Sir, una din siya nga kay gayon na nagmayara sang confidential fund ang Department of Education. Out niya mo gani daw pala tanda kabati ting iba nabi nga ang custom dira kag ang Bureau of Custom or DPWH o may confidential fund kundi mabalaan na kung sino ka pang porsyento dira. Amo na taning pangitaon sino ning pang porsyento milyones kaya iakusar bla kay prisuhon di kay ang mga teacher man amo pang panilagan mo ting decent ang pagreklamo ara inaya perme kay demokrasya kita. So we do not want yang inib lang amang napundo kung sino dila para reklamo da ang armas kada sa teachers ya reklamo lang ni kagbaba mo. Ikaron we are afraid nga tag kada imo yang you are against the government, maybe you are collaborating with the terrorist group kung di ka lawais na iyaron tapos you are just operating, you are teaching tapos dodo kita mo do may kapalipod ko diba siya ako nang napanilagan niya or ano. So that will sow fear among our teachers, especially sa mga leaders naton kay may union ang aton mga teachers.
So inayo ta lang tani nga ay hatag taniya sa ato mga pulis kag military ang amo nga mga bagay kay may intelligence pa na sila daya, no? So hindi nga siya mismo nga DepEd secretary may intelligence fund man. Banto nga mga sekretary niya sa amin dito siguro kinakailangan intelligence fund. Intelligence fund ang daan niya kung mayo lang na kung nanggauyat sinaya honest to goodness man. Tigaling kay wala auditing. Kung wala auditing, nagakadula kaning kwarta nga gina-audit pati how much mo kung wala gina-audit. So we are not saying that, but definitely it had happened already in our country, Gordon. Sa next year, sir, sa proposed na budget, dirigin na slash sa Department of Budget and Management, siguro because ang medyo ginakulang-kulang giman kita sa revenues, okay na tani maintindihan na naton. Pero dirigaryo, mabalaan na taman na natukiban naton nga may kwarta man nagaling ato na pungsod, pero para sa confidential funds? Yan mo na ginasakitan nga isang buot sa aton nga mga kami nga principal, tiwain lang kami kapabutyag todo, ako lang gurong gambal diri. Pero ang mga teachers nato niya tiga sakit ang buot na blang ma-request sabi sa amon wala pa kayo blackboard amo niya mo to by backlon hindi namo dai mahatag dali kit. Syempre limited man ang budget. Pag makabalo sila blay nga kadamo magalis ang kwarta nagakadula sa ginbakal nga laptop tapos may intelligence fund pati ang intelligence fund niya meaning ma-hire ka na iya sa mga operatives. Panilagan ang gusto mo hindi sila ma-operate sa Department of Education. Pati mga Yusik, mga asik na to nyo, pidao, hinay-hinay tayo, okay lang na siya. Pero definitely, if you are putting intelligence, MOLA, blood, or somebody nga will watch over you, daw ang pangulag mo na daw, kwan mo, pari mo na blang sa pag-asawahay or any kind of relationship, panilagan, kagidiyas ang kada move mo, hindi man mayo siguro nga, every move you will have, so may somebody is watching you. Ang kwarta bagay natin gastuhon sa kinahanglan subong sa atong education kay from the mouth of the DepEd secretary she can solve the problem of DepEd if she has another 100 billion which we agree also. Kay ang aton nga Alliance of Concerned Teachers nagakuan nga din nga ang budget sa education kung pwede nga dobulon 6% of the gross domestic product mas maayo pa gid. Pero ginslash sir sa next year may kwarta dira bilyones ti mo intelligence fund. So mamalisyahan ka na nga mga pang politika. Na meaning you are preparing for the next years 6 years na you will have fun kay ikaw naman mabulos mo. One way nga maka-accumulate kasi natin they have all the means no ting intelligence funds nga wala sang kuwat amo nang maburbudlay ma-questionan wala sang transparency. Kung namamatian nato na dresser ang gabi si Presidente, kung magabalado kadako gidyang threat sa aton national security, kung matudluan bala mga kabataan, ay nadalahig pang mga inosente. Tiyan mo na gani kay pati pang tudlo mo nga we have academic freedom tanawon ti base nya hindi itong dapat ituro ti anong ituro natin ting teacher na naya kabalo kung nagatudlo sa nga trumpagon ng gobyerno ti kasuhan mo daya so kung daw medyo scrutinize sa daya tiyan mo na ginakakuha na natin lang hindi mo kami nga principal ani hambal nga ti ari learning competencies nyo mo na itudlo nyo daya mo ng standard ta ikaron ulag mo dahil karon may ma-report to sa DepEd secretary parang hindi ito ang ganitong tinuturo ate kundi ang makulurog na teacher no so amo na nga daw ilikawan ta na kani kay we are a democratic country unless otherwise ito ko Hitler abit ate amo to may mga Gestapo to yung secret police so it is enshrined in our constitution that we are a democratic country. So therefore, ang panilagay niya, okay lang na yan, ihatag niya sa police o sa military, kaya ilan na yun ba? Siguro sir, kung ipatindogin siya sa classroom, subutang naton daw sobra sa kamilyon ang bili sa isa ka classroom, sobra naman 100 ang mapatindog sining 150 milyones. Ay, bumbuerli na mo na kayo na napinsaran ko bala siling 250 million. Kung maayo ang pagpaubra nga wala sang ganansya na ibisan isa ka milyon guro ba sa kapatindog ka namang classroom.
So meaning makabuhin ini siya 150 classrooms di ang ma-occupy dira mga tag 50 mga estudyante di or 40 ito di at least dako-dako ang mabuhin. So pag face to face kita ang kulang ginato niya classrooms di ang solusyon da kung kulang classroom ma-shifting. Kulang ka ng teachers. So kulang teachers wala man sang hiring po do. Kaya atong teacher kulang man ang especially sa elementary, wala sila sa mga support staff, pang-release diya sa mga forms, ila obra, pang-kilo, wala mga nurse, kundi kabugat. So, we really need to focus our meager resources for the much-needed hiring of teachers, mga materials nila, para nga mag-ayo ang aton education. So, hindi kay sa amo sina mga budgeting sandiin mo na dalawang guro, libuton mo bilong ng kalibutan, no? Sino nag-tipid secretary, secretary of education, may intelligence fund, kadain mo yan. Pwede kaya kapanilag sa tao, yung amo ginakadakong budget mo, may manugid na dahil si mo daya. So, kung mga criminality, hatag niya sa atong police na military, hindi na siya mag-intervenar dira. Kay sa ulihin, mabalaan na sila na nangaduwa, mainaway naman. Anyway, sir, ang aton bala Armed Forces of the Philippines, may intel fund ba ni sila mo? Ay, oo, tingin intel fund nila, tingin na question nila, galing at ilan na yung lookout, sila na yung kabalo na yung magtanaw nila. Pero yung office of the Vice President kayo mo yan, may tapos daw nakalusot atong 500 million yan. Pero ang sa DepEd mismo nga pundo, mga ayo kada intel fund, nga kulangan ni mga laptop mo, mga kuwan mo da. Very kuwan na yan, ang highly questionable niya Mumbai. With this, Mr. Richard Hilangre, sir, thank you so much sa time ni mo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Thank you very much, good morning, Mumbai. Mga salamat kaya Mr. Richard Hilangre. Ang presidente sang Bacolod City Public School Teachers Federation nga para sa ilaya naman kinanglado na pangaining intelligence fund or confidential fund kay amoning una nga kay gayunan nga mayarasang intel fund ang Department of Education. Sa liwata diri sa justification ni DepEd Secretary and Vice President Sara Duterte, kinanglado ng ining pondo parang maangot or masiguro nga mga kabataan ini mga threat sa aton nga national security. So sumo na ginasubong yung karebelde mga kabataan gali. Amo na ginaya sila ya ka rebelde kag pwede maimpluwensyahan bisan pa sa mga terorista. Gamang yung threat sa aton nga national security. Ang mga kabataan kada isa sa aton naglabay man kita sa pagiging bata. Ang aton yang gustong makatuon sang kunanong ginatudlo isang aton yang mga ginikanan at the same time sa mga manunodlo maestra kag maestro kunara kitaya sa eskwelahan. Pipila lang na iya ka mga kabataan, magluwas lang yun siguro, kung ang ilang nga daan nga pamilya, amay nila, iloy nila, ara abe sa hublag. Possibly, kung why man sila nag-eskwela, or bisa nag-eskwela man sila ang maimpluwensyahan nga mag-sulod sa amo na be nga grupo, sa rebelde nga grupo. Pero do you think, kinanglanon pa sang taga-DepEd nga magpanilag o kan magabutang sa magapanilag dira sa mga eskwelahan para ang mga kabataan mayara sang surveillance sa ila? May good intelligence ang DepEd para kuno nga maging successful ang ining aktibidad nga pati gayon nun sa ahensya? Ti ano ganda mga aktibidades ang DepEd nga dapat intilan gid masiguro nga wide dira sang makapenetrate nga mga rebelde? How? O kon mga terorista nga possibility amo ni mag-recruit sa ila. Tibotang nga binaton mayara sa mga amo sina. Ang aton Armed Forces of the Philippines sarangan na nila. Kabaton ganin sa impormasyon nga mayara sang recruitment sa mga universities and colleges. Pero hasta malang galing sa payag nga muna.
Sino na nakpan din mga nagapang-recruit sa mga universidad daw? Puro man lang ganin na alegasyon nga ini sila mga breeding ground din isang rebelde nga grupo. Kung iban pag ginadara nga mga krimen, ara naman dira ang Philippine National Police. Nahikay pagig kita sa AFP kag sa Philippine National Police, aw? Ilabi pagin nga daan banwa nga may kaugalingon man nga Intel Fund ang Armed Forces of the Philippines. May Intel community man sila nga ila. May Intel Fund man sila banwa. Di ka nang lanon pagidinin naton? Ang Intel Fund sa Office of the President, Office of the Vice President, sa mga national security agencies na ton, for example, hindi na sila ma-audit. Why na sila gina-audit, banwa? Buot silingon, ang pondo, gaginpain sa nga to na gobyerno para diri, halin sa buwis na ton tanan-tanan nga mga Pilipino. Why kita nakabalo kung paano na nila gingamit? It's either nagkadogi man siya sa husto, o kung wise niya na serve ang iyang purpose, why kita na inalungong kung anong natabo. For example, sa time ni former President Noynoy Aquino, ang katanong sa nga Intel Fund, 500 million pesos. Pagpungko ni former President Rodrigo Duterte, nagdangkat sa 2.5 billion, nangin 4.5 billion nga nagsaka, nga nagdangkat sa 20 billion pesos sa nga ton Intel Fund. Why kita to kabalo kung paano to gasto? Because why na siya gina-audit? Why ginahilabdan sa Commission on Audit banwa? Confidential gani nga ginatawag Intel Fund. Para sa tuig 2023, ang opisina ni Vice President Sara Duterte nagpangayo 500 milyon pesos nga intelligence fund. Ang pondo sa Office of the Vice President halin sa pondo nga ginpangayo ni former Vice President Leni Robredo sa tiyempo subong ni Vice President Sara Duterte, nangayo siya 223% ang ginsaka sang sining ginapangayo niya nga budget for next year. Siling sa mga mamalidate, okay na. Lawmakers have no questions. Why na gina-question? Tiyan mo ni kadako ang pangayo sa nga pondo nga kung pa ang balon nimong Department of Budget and Management. Kinanglan ni nato ni slash. Mga national tax allotment sa mga LGU, ang forma IRA balang nga ginatawag Internal Revenue Allotment, subong NTA na siya. National Tax Allotment. Ginpanubuan tanan nga mga LGU kay apektado ang aton nga revenues nga nakolekta tuig 2020 gamo ni pagagamiton for the year 2023. So bangod nga mayara sang COVID-19 pandemic, apektado to nga nagnubo ang aton sa nga revenues, manubo man ang NTA sa mga LGU. Igo mura puwerte gali kita ka manggaranon. Damo kwartang Pilipinas. Pero para sa Intel. Para sa Intel Fund. Nga mo ning concern naton banwa. Ang pondo sa nga to na gobyerno, it's either alin sa aton nga local revenues or ginautang sa nga ton pungsod. Sa sining proposed budget for next year, 5.268 trillion pesos. Masobra sa 1 trilyon dira 1 trilyon pesos ang utangon sa nga ton pungsod. Halin sa mga bangko diri sa Pilipinas o kung sa mga external nga mga nagapahulam sang kwarta. Sa international lenders. Tikita man ang tanan ng mga Pilipino magabayad sa nga ton utang. Ang gusto naton, ang giniginapain nga pondo sa nga to na gobyerno makadtos sa mga programa,
mga policies and projects nga kita man tanan makabenepisyo. That is why nga kanamo sa mga nagataas ang kilay o the mga iba niya daway lang niya sa bungog, daw nalipay pa ya. Daw nalipay pa yang performing na yang amo na yang official, performing ang amo na yang opisina sa gobyerno, they deserve sa amo na yang pondo. Why kita nakahibalo? Ang ining katuan sang pondo nga ni, why kita na hindi tanan na ma-check kundi na nila pagagamiton. Karamo sa mga manunodlo, ang concern subong pagkatapos sang duwa ka school year nga wala sang COVID, sang face-to-face classes because of the COVID-19 pandemic, banwa. Nagdamo nga nagdugang ang number sa mga enrollees. In fact, iban nga mga eskwelahan way na nagabaton. Kaya hindi naman nila masarangan. Tikulang nga mga manunodlo, ang depedo ma-hire do hindi man. Kaya maybe wala sang pondo. Ang mga classrooms kulang. Kung sa unang sobra 40 na sila dara. Subong base magdangat pag gani 50 kada classroom. Ano na kagilinutok na dara nga hindi ka ni matatapan sa mga manunodlo. Kung ipatindog na ito sa classroom ng 150 milyon pesos na confidential fund, kaya hindi man na kinang lanon dira sa DepEd. Pila pa ni ka mga classroom sa patindog, butang ta mag-isa na lang abi kagatos. Kung sobra dira isa ka milyon, pero kung way man lang dira iya sang komisyonanay, bastante na kinang isa ka milyon para sa isa ka classroom. 150 ka mga classroom sa patindog na ton, para sa 150 milyones pesos nga confidential fund. Pero gamiton lang as confidential fund kay grabe na gidyang pamahog sang sila mga rebelde o kung ano na dira yung mga nag-penetrate dira sa mga kaeskulahan nga mga threat sa aton nga national security. Sa laptop pa lang nga to, pila nang nauyang nga sa pondo sa ato na gobyerno, gawin man lang to na pusla na ged. Sino man lang makaagwanta, sinayang nga laptop yung 58 milyon, 58 mil mato ng bilhin niya, pero 58 minutos man ang hulat mo antes mag-raise man. Sa magkahinay man kay outdated man to. Kanabi kita nga manggarano, no? Amo na yung kakwartahan ng Pilipinas, no? Ginawayangan na to ng pondo para sa pagbakal sa mga overpriced ng mga bagay. Doon man gani sa may napasabat na rin sa ila. Ari na naman sa confidential fund na naman. Why kita kuno kwarta pero may pondo kita para sa confidential fund. Aba ng irony. Wala sang pondo para sa mo yung educational assistance sa DSWD. So mo kinuntat na kay way na pondo. Igo muragli. Damo man kita kwarta. Ang mga lawmakers sa naton ngani ambot kung may mga bakba man ni sila kag may mga utok man ni sila. Mga tiko mang bibig nila may ginagawa manggo to. Tinda ka din sa kalalay nakasalalay na tanay sa aton sila mga lawmakers. Ay hindi dali lang gid bala. Ang amo ginang kapadako ang ginapangayo ninyo haw. Hindi naman ang kinanglanon ni realign na ben na nato ng pangayo ninyong pondo. Nga pwede pa na magamit sa ibang mga proyekto kay nangin redundant na karon. Ang AFP ma-intel. Kamo ma-intel man kamo na. Paano nyo nagamiton? Hindi man na may baluan sa mga Pilipino kung paano na siya gastohon o kung saan na siya gingasto. Ayo. 41 minutos, banwa na kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton, report na ni Bombo Carla May Defensor, kag Bombo Cherry Grace Santillan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated.
Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva Senyor Santo Niño! Viva! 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 Bit Senyor! Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtob sa $1 billion o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy! 12 minutos sa nakaligad sa tanang kalas sa Nueva Ecija. Paabalikan na sa atos nga pagpangalaga diri sa Baladunturan Bomboharay Big Time. Gina-alerto sang mga kapulisan ang mga gas station sa diri sa Maya Ciudad sang Bacolod kay may kita mga kotura na balang mga nagpatughong sang salakyan nila or nagadala sang container parang magabakal sang fuel, it's either diesel or gasolina. Pero kabudlay guro ko na gasolina, no?
Labanan din diesel ang ginabakala nila. Dason, 3 na ka container for example ang ilang nga dala samtang masako ang pump boy sa pagsulod sang fuel sa container nga mo ginhatagan niya. Sos nagharurot ng salakyan. Nagpalagyo na. Mayra gani nga nakapaggas na gid siya bala. Dason nalagyo. Ti ang mga kautoran naton nga mga pump boy amo ning sila gini mamayad. Kung kaangay na nga hindi madakpan ng ining suspensado, mayo lang man na ganit na nalikda ng adlaw kay grabe bala ang memories sang pump boy na sa ulo niya. Ang type sang salakyan, ang kolor, plus pagid ang plate number. So, samtang ara siya sa lain naman ng yang area, nga wala na ya sa gas station nila, nakita niya to ang salakyan. Nga nagbalagyo, sang nagpatughong bala, dra sa may CL Montelibano Avenue. Wal niya wala ya katuwi ya kag videohan kag ginpilit niya gid ang ining driver nga bayde ko sang ginpatughong mo. Diba yun naman ganito kaway na siya nakapalag. Ginbaydan niya ang iya nga ginpalagyohan. Ti kung di mo na siya madakpan, ikaw ganyan mamayad. Ti meron pa gid sang isa ka instant sa banwa, kamayara gid sa nakapalagyo. Ti way gito ya guro na sukot. Amo na nga padayon sa mga investigasyon sa ngaton ng mga otoridad. Giniya guro gasolina kon na diesel lang ni pero kamahal nga dan sa nga presyo. Subong pila man lang ang sweldo sa mga pamboy. Iba na dra sa ila minimum wage earner. Ang iba na siguro kung medyo dugay-dugaya ka na ti above minimum ng imo sa nga sweldo. Ti asa 450 nila nga sweldo kada adlaw. For example, full tank kaniya nga nagpalagyo. Pila ang balayran niya? 4,000, 3,000? Di sa imo nga sweldo nga 450. Pila ka pilo ang imo nga risto. Aman na kung pwede man lang manginalerto, gather siguro, ang obrahon na lang nga siguro, pasiktuhon na gid balaya nga danang driver, sir, pila imo nga ipatughong. Dason, mabayad na sila nga daan. Do kangay sa Estados Unidos, so bala, inang ibutang mo na nga dana dara pero mabayad ka na ya danay. May counter na nga dito ka lang mabayad. Dason mapump ka na dito kung pila ang imo nga pagabaklon nga fuel. It's either kaangay abid dere sa aton kun isa kalibo, 2,000 abin na dira sige bayad anay ya. Bayad anay sir pila imo nga ipatugong butang mo ba isa kalibo. Or bayara man niya sa iban nila ti full tank lang isa gadged. So, mahatag ka na nga daan, it's either sa kalibo. Kung pila na dirang kulang, bayaran mo pagka puno na. O kanantes ka na maghalin. At least kung na muna ya, for example, labi, isa ka kurit na bala sa gauge. So, matansya mo naman na mo. Pag matugong mo, it's either 1,000, magkati 1,000 da. Kung medyo kulang, ay pasagad mo ganang full tank mo. Kung kulang tong inatag mo nga isa kalibo, so madugang ka lang antes kaya maghalin. At least kung malagyo man siya, pilan na lang imo resto, no? Dapat sila mga nagapalagyo nga ni pang dakpo na ginaya kag pasabto sa ngaton sa mga otoridad. Kasano gini pila ng mga napalagyuhan. Sa Piyakalinya, Bumucarla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bomberlin, so mayara sa duha ka report nga nabaton ang Police Station 4 nga may kangtanan ini sa modus sa mga gasolinahan Bomberlin kung sa diin nagapatughong kag wala nagabayad o kung lakat sa gilayon nga wala sang bayad sa mga pump boy Bomberlin. So gimpahayag ni Police Lieutenant Kraki Kayaw kag balagyo modus. Yes, Bomber Arlene, tughong kag magpalagyo. Bomberlin amo ni ang modo subong no nga gakatabo sa mga gasolinahan diri sa syudad sa Bacolod Bomberlin. So sa pahayag ni Police Lieutenant Graki Kayaw, Deputy COP sa Police Station 4, sumira ini sila nga labaton duwa ka report ang
ginkilala ni kay certain na William Ong. So sakay ini siya sa isa ka salakyan nga Montero Sport. Nagpatugong Again, ini siya William Ong Gidman ang Yes. ang driver. Yes, sa Bombo Orlino, amo ini ang impormasyon nga nakuha naton gikan sa Police Station 4 ang sa pahayag man ni Police Lieutenant Greki Kayaw Bombo Orlino. A certain William Ong nga mayara sa salakyan o kunang salakyan niya gingamit Montero Sport Bombo Orlino. Pero anong color sinabo mo, Carl? Bombo Orlino? Anong colors ang iyang Montero? Pula, gid ba? Ay gray, silver gray, Red Bombo Orlino. Amo man ni ang mga nakuha naton nga mga impormasyon gikan sa mga nabiktima sini nga persona sa mga nabiktima nga mga gasolinahan Bombo Orlino. Naman kita kung sino si William Ong, and then ang salakyan is Montero nga pula. Bombo Orlino kag una nga record naging pa-record sa area sa Police Station 4 sang August 27 kag ang ikaduwa maroon guro ni Bombo Carl nga Montero ano man Bombo Orlino maroon pula Bombo Orlino hindi tagid kung siguro lapit-lapit wala Montero nga pula gid nga red bala maroon na siya so isa pula siguro sa Innova. Pero Montero, gimana nga salakyan? Yes, sa Bombo Orlino. Kag ang sa Innova ni Bombo Orlino, amo pa ini ang ginapakumpirmar. Oo, Bombo Orlino. Kay may ara man nga nagalapta nga CCTV footage Bombo Orlino. Amo pa ni subong ang ginakumpirmar sa Police Station 4 kay tisa CL Montelibado man ini natabo Bombo Orlino nga mayara sang Innova nga color silver or gray Bombo Orlino. Kaya to nadakpan nagligad pula to siya pero do Innova to Bombo Carl. Bombo Orlino. Ang nadakpan na balaya nagligad sang pump boy. Mayo naman to gani kay dumduman sang pump boy balang salakyan niya and then ang plate number. Tigin palapitan niya dito niya gin pilit niya kag babaydon gid. Bombo Orlino sa information nato no kay gipakumpirmar man ini naton kay Police Lieutenant Kayaw ang ginlaot to sang pump boy Bombo Orlino is Montero. Montero kag to. siya, yes, kag siya man ni. Baling ining Innova nga ni Bombo Orlino nga makita naton sa CCTV footage nga nagalapta subong sa social media. Amo pa ni subong ang ginakumpirmar sang Police Station 4 kaya wala pa ini sila yung may nabaton na Bombo Orlino nga nagpa-blatter o kung nag-report sa ila nga ang salakyan is Innova. Sa subong Bombo Orlino ang naka-record pa lang sa ila amo ang Montero Sport nga pula Bombo Orlino kag ang ila diri nga ang kay Montero si William Ong niya ang tagiya siya man nato naga-drive. Yes, Bombo Orlino amo na ang impormasyon naton nga nakuha. So una nga record August 27 kag ang ikaduwa sang September 10 Bombo Orlino. Ang mga gasolinahan ginalangatan niya man nagali sa kadlaw pila kadlaw. Amo gid Bombo Orlino mga pila kadlaw naman ini siya no nagasugod naman sa mga gasolinahan Bombo Orlino. Ang una diri amo ang total kag ang ikaduwa diri sa may Burgos Bombo Orlino ang Eco Oil. Amo ini ang gipadulungan niya nga so, mga ang total na din na yung total Bombo Orlino sa information sa CL Montelibano ini nga total 700 pesos. Oo. 700 pesos ang wala na baydan o kun ang nakuha nga gatong nga gintugong sa iya sini nga salakyan nga wala na baydan then ang ikaduwa yara sa 1,500 Bombo Orlino ang worth sang gatong nga ginkuha o kung ang gintugong nga wala man nabaydan Bombo Orlino. Sa Burgos Street naman ini isa. Bombo Orlino. Imagine mo na. Amo gani. Imagine Bombo Orlino na sa isa ka pump boy isa na kaadlaw, duwa na kaadlaw ang makuha sa iya nga suweldo o kung mabuhin sa iya sini nga suweldo Bombo Orlino. So Laban ng mga pamboy, minimum wage earner sila Bombo Carl, 450. Yes. Kung mapalagyuhan na kadra 700, resto pang isa mo kadlaw may bayad. Sakto gid Bombo Orlino isa kadlaw kag tunga mambala naton isa kadlaw kag tunga no ang 700 pesos and then ang sa 1,500 tatlo gid kadlaw. Imagine Bombo Orlino
tatlo gikadlaw ang imo sini nga na perde ka gahimo ka man lang niya sang insakto, dobra ka man lang niya sang insakto na malayran ka pa sa obra sang iban nga illegal Bombo Arlene. So sa case man niya sang iban nga mga gasolinahan na Bombo Arlene, nagpakilala ini gali no ining si na mention sa diri sa ginatindugan ko diri subong sa may Ramos sa Bombo Arlene sa isa ka gasolinahan diri sa may area sang Ramos Street, Lacson, Bombo Arlene na amuman same name ang ginhatag nila sa akon, same man nga salakyan. Ang dali sa Caltex sa Tubang Bombo, napalagyuan man sila? Yes, oo. Kagaina, nakapamangkot. Makita galing. Wala kita naka-interview gid Bombo Arlene, no? Nakapamangkot lang kita kay naga-turn over ini sila sang ila sini nga mga record sa ila sini nga upod man sa masunod nga shift Bombo Arlene. Subong makita man diri naton busy pa sila Bombo Arlene, no? Sa driver. Yes. Si Ong Yapon. Yes, oo. Same driver kag same man nga salakyan Bombo Arlene. Kag una pa lang pagpamangkot ko nga ti sir may ari man diri nga naga patughong kag wala nagabayad. Direkta Bombo Arlene ginahambal si amoniho si a certain William Ong ni ma'am baga pakuno-kuno ini siya nga natawgan niya na ang tagiya, na istorya yan na ang tagiya. And then naka-mention ma'am Bombo Arlene nga nagahatag ini siya sang credit card nga wala man gali sang unod Bombo Arlene. So amo nang iya sini nga modus, pero dugay na once lang ini sila naka-experience sang modus Bombo Arlene. So kumbaga dugay na gid ini gali nga himo ang ini nga modus Bombo Arlene. Ti mayo man ako magdugay nagikaway na gid siya sang patugungan diri sa Bacolod. Amo gid kag isa pa Bombo Arlene ang ini nga tabi kon baka salakyan parang tunto nga na. Amo gid gani sakto gid Bombo Arlene kag isa pa ang sa area sang Police Station 4 ang nagreklamo o kon ang nagpa-blatter Bombo Arlene na gusto gid ini siya nga pasakaan sang kaso. So ang posibilidad nga matubang yun diri nga kaso is estafa Bombo Arlene. So gina-verify sa Mayo man na gani kung magkatrilingo ba na sila bala Bombo Carl? Yes. Ay support? Yes. Sakto gid support gid kagati Bombo Arlene problema gid ini siya saya sini nga ginhimo kay ti imagine pila ka mga pump boys ang iya sini nga na biktima kag pila man ka mga gasolinahan akon gasoline station owners ang iya man sini nga na biktima Bombo Arlene. Ti kung magsampaw-sampaw kag magtingob ang tanan nga mga reklamo ti bukol ya gid ni sa ulo ang iya sini nga pag-aatubanghon Bombo Arlene. So nagapanawagan man diri gani ang Police Station 4 nga mangin vigilante ang mga pump boys Bombo Arlene kung pwede kwaon nila ang mga plate numbers sa mga salakyan nga nagatughong sa ila kag siguraduhon gid nga makabayad gid Bombo Arlene, no? Kag kung makuha naman nila ang plate number at least bala Bombo Arlene matrack kung kay sino ina salakyan kag mahibaluan kung sino ina nga naga sakto gid na Bombo Arlene matrack man iniya sa LTO ang mga plate number. So piyon gid nga makuha gid ang plate number Bombo Arlene. Oo. So mayo lang to yang isa to ya ka pump boy kay nakilala na nila. I'm sure aware naman ng kada gas station na Bombo Carl na may mga may mga nag-aamo bala sini. Buaya ganing nga bayo nyo pero nikabayad sang gas nyo. Amo gid sakto gid Bombo Arlene kilala na gid ini siya kag siguro Bombo Arlene na aware na gid ang mga pump boys regarding ni sa ining persona Bombo Arlene. So Bombo Arlene pinaya kamay na para sa ila sa sini mga nagpatughong pero dako na yang bagay bisan 20 lang na iya Bombo Carl bisan isa lang na iya ka litro. Hindi nila maintindihan ang kainiton nga ginabatsyag sa mga pump boy. Imagine mo bilog gadan nga adlaw ara kadera dason mainit pa mo. Sakto gid na Bombo Arlene, no? Nila minimum wage earner ini sila. Kung mapalaguan na kadara okay lang na yakon isa lang okay lang ako isa. Although hindi ganay gani okay. Kay hindi ka magbakal sa lakyan kung may kayo nagbakal gatong amo lang na dayang solusyon. Yes, sakto gid na Bombo Arlene hindi niya kinahanglan nga manginto kapasang iban nga tawo nga ma-fulfill o kon ma-atughungan mo lang ang imo
Siniya nga salakyan bombarling kiti halos kita tanan kita nagakaon man kaga nagakinanglan ang aton sini nga ubraman bombarling. Ay nung bakal ka ganin sa lakyan mo ay kay nung bakal isang gatong amugid. Amugid. Sige abe. Yes, bombarling pamatian nato ng pahayagi kan kay pulis sa tanan Greki Kayaw. Bali, may recorded today, ma'am, regarding sa incidente. Sang August 27, kag hindi nga September 10. Bali, may nagtugong sa gasoline station. Dayon, ginlagyuhan niya ni ang iyang balaydan. Okay, so di English nagtugong, sir, recently? Sa total sa CL Montaliban, no? Oo. Kagang isa di sa Ecoel, di sa may Burgos Street. Oo, ma'am. Okay. Sir, ang gin-report dara ako ang gin-pablatter last August kagang sang sini. Isa lang nga ka persona, sir? Yes, ma'am. The same ang ngalan sang persona nga ginpablatter nila. Bali, dua pa lang ka-reported o kon-blatter ang nabato niyo dara sa Station 4, sir? Yes, ma'am. Dua pala ni ka-blatter ang nabato sa Station 4. Okay. Sir, regarding sir sa background, sinisang ginatumod, sir, nga gapang modus, ano ni ang background sini, sir? Dahil based sa one ma'am, ang yan nga salakyan is Montero Sport. Okay. Wala pa gid sa exact data sang suspect ni ma'am. Oo. Ay ginapalo-upan ni isang atong investigador. Okay. So, sir, lalaki ni sa sir, no? Oo, ma'am. So, bali, sir, ano ni ang plano ni sir pasakaan ini siya sang kaso? Ano nga kaso nga kaso ang iya sini nga pag-aatubangon? So far, ang ginakuha sa ating investigador, ginakuha ng stapa nga kaso. Ang kuwanta pa na siya, na verified kung ang real name niya nila amo gini ang ari sa blatter, verified na sa ating investigador. So sir, ano diri sir ang pagahimuon sa aton sining nga kapulisan sa Police Station 4, especially sir, madamo dira nga mga gasoline station sa inyo sining area? Amo gyapon na mga aton nga patrol ga bisita sa mga aton nga mga gasoline station. Reminded lang na-remind namon ang mga taga sang gasoline station nga mag-monitor sa mga klase ng modus. Dapat maging aware sila na before magtugong, paan na yung mga plate number sa lakyan para in case na kung lagyo ang kwan, hapos na i-locate tungod sang ilang mga plate number sila sa lakyan, ma'am. Sa gapang modus, yung katanyo na yung pagdimo siyang malain sa ating isigkatariyo. At sa mga gasoline station, maging aware gig sa mga moto sa mga tao, maging vigilant during sa pagtugong, ilang taon ang ilang salakyan kung anong plate number, ilista o kung may picture ng mga plate number para in case nga may himuhos ng atrocities, hapos na sila i-locate tungod sa ilang data sa ilang salakyan. So far subong ma'am, na-investigaran ta pa ng persona para sa pag-file ng kaso. So bali sir, ang sang August sir, kag ang sang sini, isa lagi ka salakyan sir? Same. The same description ang ginambal nila, ma'am. The same name ang gina-complain nila. Tisha gidya mo Carl. Ano gidya gorong iyayang modus. Grabe, matagal siya credit card. Pag swipe pa ka dito, amo nang pagpalagyo niya. Yes, Berlin hatagan niya kung ginakuha igid ang atensyon sa pump boy and then kung kuha yan amo na ng time nga mag-alakat na ini siya bombarlin. Ti kagaina, nagpadulong kita dira sa atubang naton nga gasolinahan mabombarlin. May na-mention kagaina nga hindi lang gasolinahan, pati ang mga restaurant bombarlin na ihaning gindiskitahan, wala siya nagabayad sa iya sini nga order bombarlin. Pada nga to na pa-avid listener, bambukal, namin ni ipiton sa bintana niyang yakamoto. Amogi. Para daw mabulong nga malang kakig mo. Imagine mo, kabakala ka ganay sa lakyan nga amo ni, why kaya gala inog bayad sa imo nga diesel.
Amo gani Bombo early no. Wala gali sang inogbayad nga diesel kana pa sa imo nga drive. Nami pa sa imo sini nga pagdalas ng salakyan pero wala gali inogbayad sa diesel, obra lang. Pang tripping ambot kung tripping ni Bomborly no kun amo gini iya siniya nga siguro amo gini iya ulobrahon kay Bomborly kay kung tripping Why lang. siya inogbayad mo? Oo. Why siya inogbayad? Why siya? Or basi may kwarta man na siya pero tunto lagid bala yung klase tawo bala. Yes. Panghalit sa iba ng iya why na sila kaintindi ya kun anong kabudlay nga gina-eksperyensya sa mga pamboy. Daso ang sweldo nila ti minimum wage Bombo Carl. Yes. Gamiton pa na nila para sa ilang pamilya. Kung di mo na yung madakpan, ikaw yung mamalayran. Isa ka palagyo, duwa mo kadlaw nga baka-baka da painit, sweldo mo. O siya mo na lang ibayad. Hindi na yung mga wala huya nga mga tunto ni nga sagad bakal sa lakyan gaway maninog bakal inog tughong. Sakto gid mo ginabang Barley no. Mga wala huya gituod no. Kay nahalita nila ya ang mga kauturan natin nga mga pamboy nga mas gamay ang kita kada adlaw Bombarlin sa ila. Check bala karon sa may Station 3 may gan palagyuhan man na siya kuno dira sa Buri Road. Balan mo dira sa Buri Road may mga gas station na dira nga mas barato walang presyo dira sang sa ining tatlo ka mga giant nga mga oil companies. Yes. Bumokar ti basi isa na dira bla isa sa mga nabiktima man. Kaya palagyan degada niya lang nga daan pela ka semana mga biktima na naman sa lain na naman nga area. Amo gani Bombarlin no. So dapat nga mangin-aware diri ang aton sini nga mga gasoline stations diri sa siyudad sa Bacolod. Ay ti Bombarlin do wala gid ini siya na nga nadudla sa iya sini nga ginahimo Bombarlin. Kay kadudlaan dapat ani masampula na gid. Ini tanan na gani nga mga tagreklamo matilingob sila bala para bugat. Yes. Yes, sakto gid pwede gid na sila makatingob Bombarlin no sa pagreklamo ang mga gasoline stations diri para at least nga bugat ang mapangatubang nga kaso sini sa ini nga persona Bombarlin. Why kita the plate number sang salakyan niya? Sa subong Bombarlin na wala pa plate number no. Amo pa na aton sini ga follow up sa police station 4 kay ginakuha pa nila ang detalye. Kuana tanew mapalapta tanew para nga tanan nga mga gas stations aware. Yes. Nga kung magpatughong nga ni gani sir bayad mo danay. Kung di ka magbayad, di ka magatag bayad, why sang tughong. Yes, sakto gid. Amo na karon naton sini nga pag idigap pa naton Bombarlin no. Akong pila ka bilog na ka mga police gas station sa iya sini nga nabiktima kag kung ano ni ang plate number sa iya sini nga salakyan Bombarlin. Imagine mo kung nadamo na nagsulupot na tong iyang balayra no. Siguro Bombarlin na pwede kung labotas ko nga sa milyon. Estafa guro ni, pwede ni. Sakto gid Bombarlin no. Dako na ang worth sa nga na biktima o kung nakuha niya sa mga gasolinahan diri sa Bacolod City, Bombarlin. Bayo na sa mga gas station, videohan na nila bala. Dason ang pag isa ganito ginkuha niya to mo ako ni madakpan kastigohon mo na lang bala. Bomokar. Sakto gid Bombarlin no. Para makabawi ka sa ngalan sang tanan nga mga pinanginto mo kag pinalagyuhan mo. Sakto gid. In behalf of Bombarlin sa tanan nga mga nabiktima nga mga gasoline stations kag mga pump boys sa Bombarlin. Kaway pa nga masolusyonan madakpan na ini nga persona o kung siya magid Bombarlin no ang himo sa modo sa mga gasolinahan Bombarlin. Kini nagali magwang yang ngalan kay kita mo kilala na nila no. Pag pamangkot mo kay na dira sa Caltex, nagambal sila dayon si William ang kapalan ko na. Oo. Ara kita yun sa gilayon ang pangalan Bombarlin no. Wala ko yung may mention kay tingnaw na Bombarlin wala pagig ko sa idea kung sino ini nga persona. Ulihin ako na inform ni sir nga amo ni ini gali ako na amo ina persona si William Ong gali ang ginamin man sa police station 4 at the same time amo man diri sa may Caltex diri sa may Ramos Bombarlin. May rakita diri info nga 2020 ko na Bomokar may reklamo na ni Batok sa iya. Imagine mo ano na subong 2022 kasi gyapon. Grabe gid gani Bombarlin no at siguro sa una
napablatter lang, wala na siguro na process bomborlin no galing kiti base kung grabe man ini siya maayo man siya magpanago bomborlin. So kabay pa nga mauntat na ini kay ti dako gid ang iya sini nga perwisyo nga nahatag bomborlin. Sige, Bomo Carl, liw ko karon ko sa plate number kay Lieutenant Kayaw para Yes. nga mapagwata na yaw para ma-alerto tanan nga mga gas station basta mo ni galing nga salakyan mag patugong nga dira sa inyo kwaon yung gidanay ang bayad. Kay laban-laban malagyo na naman na. Yes, paon nga naton ang plate number bomborlin para ma-aware na gid ang tanan bomborlin. Sige, Bomo Carl, thank you gid. Bomborlin na mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Persistent Patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Padamang salamat kay Bombo Carla May Defensor. Amo na sa mga gas station na mansiga alerto lang gid kay may mga tunto gigitaya mga kauturan nga nagbakal sang salakyan pero why gali sila ya inog patugong. Base kung may inog patugong man sila pero sa katunto lang gid nila mapatugong sila na dira palagyuhan nilang pamboy ni sila magbayad. Pila na mga nabiktima diri nga mga gas station, Mr. William Ong. Maluoy ka man, sir. Kasi ni mga pump boy, ang ilang sweldo minimum wage. Nagwatugong ka dira 1,000, 700, 800, so kung pila na dira, sila na mabayad kaya palagyuhan mo, ti-imaginean mo ba lang huulo sa ila? Duha ka adlaw nga sweldo nila, o gusto lang nila ibayad sa imo nga gin palagyuhan. Kaysa kag patughong, way kagali inog bayad. At kag kung nabi na dira credit card, no, i-swipe nyo lang na dira. Galing ka nag-swipe pa ka to. Way man unod, amo na to galing pag palagyo niya. Dapat masampulan, gini mga parosyo ng mga tao bala. Nga, katunto gina sa inyo, no? Wala mo yan nahuya. Why ka mo yan naluoy sa maperwisyo ninyo wala? Tingba boy na dira. Okay man lang na yakon mabaton man sang management na dira nga siya na palagyuhan. Okay man lang may CCTV camera na dira maka-capture nga pamatuod na gijabe nga na palagyuhan na ka. May isa pa ginadiyong isa ka salakyan pa gidong Toyota Innova ni Guro. Galing ka black and white ang kwan ni nato matumod kung anong color. Nagdala siya ko ng abis ang pila ko container. Bakal siya diesel. Tatlo ka container itong dala niya eh. Na sudlan ng duha, gipasakan niya na sa trunk sang salakyan niya. Samtang sa ako tong pump boy, nga pagpasulod sang diesel sa katatlo ng container sus na lagyo na. Kung kumadakpan, ito namin panitan kag bubuan mo bala isang langgaw nga linya sinamakanaw. Mga wala huya ng mga tunto nga mga utod nga. Amo man na ganing pagi nila para nga maka-income ba sila. Tinason, palagyuhan nyo pa kung pila nga container ang ganda ng pinalagyo niya niyo. Pila ni guro kalibong balayran sang pamboy kay duha na itong ganda nga container sang diesel ang iyang nga ginpalagyo. Di ba lang na ito ka-litro? Pilang litro sumong sang diesel? Almost 80 pesos. Di ba lang na ito ka-litro to? Sumahon mo na dira. Pilang kalibong balayran sang mamboy. Amo man ang katin-katin niya kag pasulod sang diesel sa container. So, sperte man ka-alertong tonto nga ni ka nagpalagyo. Sunod gani, kuhay ka mo inog bakal, inog tugong, hindi ka mo bakal sa salakyan. Kung why man nadara ya sang gatong ang inyong salakyan kada wala galang pa sa pondo, commute. Bayad ko 11 or 22. Amo na lang ka simple. Bihambol nga mag-commute na dara kuhay ka inog bakal kado pulo pegadoged. Hindi nga patugong ka mo. Lason palagyuhan ninyo ang mamalayran niya kamo daga enjoy nga di aircon ang inyong salakyan. Ang pamboy to yung pila lang ang sweldo nila. Di ko madakpan eh. Dapat siguro matiligo bang ini mga pamboy nga niyo kag i-facilitate sa katon ng mga kapolisan. Nga masakaan kaya kaso kaya dapat masampulan din sila. Imagine ninyo 2020 may nabaton kata dire information si William Ong nga ni amo na ning ubrad niya gali.
May biktima siya sa Silmon Tilibano, sa Burgos, nagligad ko adlaw dara naman sa Buri Road. Kay may fuel station na dara nga mas barato balaya sang sa iba ng mga tatlo ni mga giant oil companies. Why na nagaunta tinunto na gidaya? Bisan kaisa lang na ya ka beses hungod mo ginaya sa buot. It's not because nga nalipatan mo o kung doon alang-alangan ka dara nga way kaya kwarta, kung alang-alangan kaya kagaway ka kwarta, way ka may ATM card nga dala, di may pambal ka dara kag sign ka da sang dagoro promissory no to kon ano na da nga balikan ko lang gid da ka bili mo bi cellphone mo dara for example o kung ano da nga dapat balikan mo gid bala. Kasi mo tin alang-alangan gid ko na kuan gid na malagi da nga ako na tangke o way ko kwarta de. Tinaya ma-justify pa na. Parang palagyuhan mo yung pamboy ang ginawa mo lang ganina nila para maka-income. Berman, susubong mo may gapong pagbago. 2020 may reklamo na nga mo sila, nagpadayon. Ano na subong? 2022 na subong. Pila na yan ang mga nabiktima sila yung ong-ong nga ni. Bagay, goro sa mong paong-ongon kasi ng nagasulod sa tangke sa nga imo nga salakyan. 43 minutos sa kaligad sa taknang alas 9 sa aga. Kulabos ng aton nga tiyempo diri sa palatunturan bombohanay big time. Kabay pangaway na sa mga sunod daw sa Nendria. Anad na lang kamoyang ng modus ninyo. Wala tuganga naman sa Toyota Innova nga niya nga pilatuhan na palagyo niya to. Dapat siguro sa mga nag-operate na mga bamboy, guro, sukton na lang ginanay, no? Para nga makalikaw abala sa mga parosyo niyo. Mga tunto ni nga, pila man lang ang sweldo mo, gusto mo lang ibayad sa sila nag-enjoy sa ginpalagyuhan nila. Sige, sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 101 días sa banwa na binin antas ang alas 101 días sa nabinin antas ang adlaw sang Pasko. 101 days to go before Christmas. Kita na nagatamyawa sa inyo sang malipayo ng Pasko. Sabay pa mga tuntungan ni magbalago ng mga batasan nila kay Bermans na. Dugay-dugay Pasko na naman. Hindi ko ka-move on ang kaluhay sa mga pamboy. Pupunta na kitabwa sa man sa gyapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000. Ika-2. 2,000. Ika-3. 3,000. Ika-4. 4,000. Ika-5. 5,000. Okay, congratulations. Ako si Idnalo Magsaw sa Talisay Sampuri. Napasalamat din ako sa mahal nga Ginoo kasudunan. Ginbuligan Manila ko. Kinanglanon ko gini sa akon. Kinanglan kada adlaw. Ang kwarta gamiton ko sa akon maintenance sa ipabulong ko sa doktor. Kung sino man dila gusto nga ako mag-intramang kamo kay base kamo man ang makadao. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na dari ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga palamang kutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa bilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Napaslawan naman ako. Apang kinanglan nga masugilanon ko, gid. Kag masalapuan ang Antonio Candaso nga to. Apang paano? Wala ko makaibalo kung diin ko siya nga bahin sa pungsod pangitaon. Bah, gusto. Nga bala nga bago ko lang ini madumduman. Dakong posibilidad nga masalapuan ko siya. Paagi sa napinsaran ko nga ini. Sa computer. Di ako pangitaon ang ngalan niya. Buksan ko ang akong computer. Are mga ngalan. Candaso Adam. Candaso Aira. Candaso Sheila. Candaso Antonio. Bingo! Bingo! Nasalapuan ko gidman siya. Hindi ako mag-usik santion. Ma-email ako sa iya. Mga baya ko nga makitaay kami nga duha. Kag sa banta ko, mapasugot siya. Oh, adlaw-adlaw. Gina-check ko na kung may nasabat si Antonio sa gina-email ko siya. Apang wala. Siya lang ang bugtong ko nga paglaom nga masugilanon ko si Lucille. Tungod wala na ako ginautatan sa akong asawa. Masami na siya nga nagapakita sa akon. Akuon ko nga nagustuhan ko man. Apang nagagamong pinsar ko. Hinali naman nga nagsakit ang ulo ko. Ang maayo pa. Mapauway ako. Matulog-tulog ako sa makadali. Agod magtauhay ang pinsar ko.
Natulugan gali ako. Ba? Kabati ako sang ibi? Ba? Si Lucille? Ato si Sigad kag nag-ibi? Lucille? Asawa ko? Ba? Ginbukas niya nga duha kabutkon. Daw kasubong bala nga gusto niya ako nga hakson? Lucille? Asawa ko? Daw mabuang na ako sa pagpanghita sang paagi. Agod nga makasugilanon kita. Gusto kong mahibalaan kung anong mensahe sining pagpakita mo sa akon. Pangako, hindi ako maguntat. Buhaton kong tanan para matagan sa katumanan ang gusto mong ipalambot sa akon. Pangako, ina. Ara na, naon ko ng computer ko. Karon, usisaon ko kung nagsabat si Antonio sa akon. Oh, ari na. Nagsabat na siya. Basahon kong sabat niya. Ang imo na tukiban bahin sa akon sinulatan. Panugod siyang mas madalong pagid nga pagtukib sa mga bagay nga may kahilabtanan sa kabuhi pagkatapos sang kamatayon. Balusan ko siya. Matay pa ko. Ang mas madalom kag tukibon ang gusto ko nga mahibalan. Handa ako magbayad. Hasta magpasugot ka nga makitaay kita. Ara na, isend ko. Mato na, nasend ko na. Mahulat ako sang balos niya. Paluparon ko na nga akong salakyan para makalambot na yun ako sa balay ni Antonio Candazo. Subong pa lang. Paminsaron ko nang dapat ko ngay pamangkot sa iya. Hindi ako gusto nga may malipatan. Dapat sulit ang kwarta nga ibayad ko sa iya. Ari na ako. Amo na ining balay ni Antonio Candazo. Dako gali kayo. Kagduha ini kapanalgan. May malapad nga hardin. Manaog ako dire sa salakyan. May nakita ko nga lalaki nga nagapadulong dire sa gate. Siya bala si Antonio Candazo. May sulod ka, sir. Nagaulat si imo sa sulod si Sir Antonio. Salamat.
Malipayon nga pag-abot, Abyan. Salamat. Babasa ko ang kasubo sa imo na mong. Abyan, hindi na makaisa ka nga nagbatyag sang kasakit tungod sa pagkadula sang imo mga mahal sa kabuhi. Katungod nga masakit ang naaguman mo. Nabuksan mong imo third eye. Ano? Amoy na ang matuod. Ang imo third eye, makakita sa mga bagay, kag mga lugar nga hindi makita sang ordinaryo lang nga mga tao. Ang imo asawa, may gusto nga ihambal sa imo. Gusto niya nga maghambal. Apang may nagapamalabag sa tunga ninyo nga duha, nga amo ang nagapugong agod nga matabuin na. Anong dapat kong abuhaton? Para na makuha akong nagabalabag nga ina. Wala ka sang mahimo. Bisan pa nga bukas ang imo third eye. Ano? Ang imo nga third eye, hindi pagid tama katinaw sang sa akon. Kag sa iban pa nga may ginaangkon man nga amo sina nga abilidad. Kasubong naton, limitado lang ang ikasarang nga makapakig-angot sa mga nagakalamatay na. Apang hindi ka lang magkasubo, Abyan. May iban pa nga paagi para masugilanon kag makaupod mo ang mga mahal mo sa kabuhi nga nagtaliwan na. Kaglabaw sa tanan ang imo asawa. Ano nga paagi? Tudloy ako palihog. Bayaran ko ikaw kung piyansukot mo, Antonio, amigo. Kinahanglan mo nga magkadto sa kalibutan sang mga patay, Abyan. Ano? Nabatian mong ginhanbal ko? Ha, Abyan? Ano nga kabuangan, ina? Paano ako makalambot sa amo sinang lugar? Samtang buhi pa ako? Magpamati ka. Kay isay-say ko sa imo. Suno kay Antonio. May natala na nga panahon sang pagbukas sang lulutsan. Padulong sa ikatatlo nga kalibutan. O kung kalibutan sa mga patay. Kagang tao lang nga bukas ang third eye. Amo lang makakitak sang amo nga lulutsan. Kag makita ini sa malinong. Kag wala sang madamo nga tao nga lugar. Dira sina kalabanan nagabukas ang lulutsan. Kinahanglan nga mahanda ko. Kulaton kong matunod ang adlaw. Kag among pagkadto sa lugar nga sa diin, makita ko ang lulutsan. Kabaskog sa mayop sa langit. Nagapalanupsop sa akong kaunuran ng katugnaw. Kadulong katama. Apang kabisado kong padulungan ko nga kadtuan nga lugar. Ara na. Naanad na nga akong mata sa madulong. Karon, mapadayon ako sa paglakat. Ari na ako. Nakaabot din man ako dire. Ari na ako sa lulubngan ni Lucille. Lucille? Asawa ko? Madali na lang ang imo paghulat. Ara na ako. Mapadulong na ako sa namtangan mo.
ginpili kong simenteryo ngayon nga mong akon katuan. Sa diin, sigurado nga magabukas ang lulutsan. Tungod malinong ang tuog ngayon kagulas ang tao. Bah, ano ina? Mahinali lang nga nagtuhaw nga lulutsan sa atubang ko. Kag daw may pwersa nga nagabutong sa akon pasulod. Amo galini. Manipis mo lang galing lulutsan nga nagasipara sa kalibutan sa buhi. Sa kalibutan sa mga patay. Kag sa isa lang kapiso. Ari na ako sa lain nga kalibutan. Sa kalibutan sa mga patay. Apang, sa din ang mga tao nga nagkalamatay na. Umayo pa. Malakat ako. Basi kung ari lang sa palibot ang mga tao nga ginapangita ko. Nagakalingaw ako sa makita ko, Dre. Daw pareho ini sang isa ka karnabal. Apang wala sang tao. Daw ghost town. Hala. Ang balay nga ina sa unhan. Amoy ng balay. Amoy ng balay namon sang bata pa ako ah. Magabian sa dagrinyo sa pagkumati ang magabatang magsukong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100. Ikaduha! 200. Ikatatlo! 300. Ikaapat! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako si Elsie Aquidado, nag-star sa Purok Nami Sumag. Ako nakadaog sa Bombo Radio sa 500 cash items nga 500. Ako nagpasalamat ged sa Enhanced Swerte Palengke sa Bombo Radio. Kamo gina-invite ko ged sa pag-intraman kay ang Bombo Radio para sa tanan. Bakal ko sa mga kinanglanon sa akon mga apo kag kabataan. Basta Radio Bombo #1. It's Star FM. It's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
pungko santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sa Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love.
you will forever be. The brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Cha Bising, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong ratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Close friend ko siya, and I can count on him. Isa kabis, nangin officer siya sang Presidential Security Sadto. Tob-tob nga nakaangkon siya sang agency. Isa siya sa mga maayo nga tao sang NBI. Ay, ang maayo pagali, mabilin ko anay ka mga duha. Para nga mabrief ni Christian sa imo kung anong dapat mong buhaton. May gindiscuss siya nga bagay-bagay sa akon samtang nagabiyahe kami kay ina eh. Maparestrom anay ako. Sagwa sang study room nga ini, sir. Pakadto sa kusina. Ara dirang restroom. Thank you. Mabalik ako dayon. Istorya sang maayo si Dayan Christian, ha? May pagka-stubborn ini. Basi kung daog pa niya ang bata sang presidente sa kabudlay bantayan? So, kamusta ka na? Are, nakaluwas pa. Hindi ko pa siguro tion. It's been a while. Kagwala ko magunahuna nga makita ay kitariwat. Amo man ako. Pero abi mo, ginasunod kong programa mo. Thank you, ah. Ang dumdum ko, anay, kung mga babae lang ang followers ko. Kaysa masami, mga lalaki ang ginatira ko. Hindi man ako guilty sa mga ginatira mo nga mga lalaki, nga mga lain ulo. Good. Maayo man, kay mabuot kang gali nga bana sa asawa mo. Wala pa ako sang asawa. Girlfriend eh. Mabuot, kag mapinalanggaon ka sa girlfriend mo. I guess so. Nagapati lang ako sa ginasiling nga ang mga babae. Dapat nga ginapalangga, kag ginaatipan. Kag wala ginasakit. May girlfriend siya matuod. Kung sa bagay, ano man abing dapat kong alauman, ha? Siling ni Bosing, PSG ka kunusad to? Nga naghalin ka? Malawig nga sigilanon. Nagdesisyon ako nga magtukod sang kaugalingon ko nga negosyo. And at the same time, nagatrabaho ako sa NBI. Amugid man sinang gusto ko sadto pa man eh. That's good. Sikat ka na gid. Abi mo lang na ah. Oh. Hala. Nga pala nga, amo sinang ginahambalan namon. Ano gali ang plano? Wala ako maanad nga may bodyguard. Actually, hindi ko gusto nga may bodyguard. Apang kinahanglan gidi. Kabudlay sang sitwasyon mo. Hindi naton kilalang nagapamahog sa imo. Wala kita sang lead. Magluwas ang sangalan niya nga Ed. Nga mataas, kag mistiso. Abi mo sa panulo ko, madamo sa sang resources. Nagailis-ilis sa sang iya dagway. Bisan ang iya salakyan, lain-lain ang ginagamit niya. Gani kinahanglan ang round the clock nga paghalong diri. Tubtub sana oh. Tubtub nga madakpan siya.
kung sino man siya. Paano kung hindi? Hindi ka magkabalaka. Amo gani nga ari ako para protektahan ka. Amo sinang trabaho ko. You mean 24 hours? 7 days a week? Nga mangin kaupod ko ikaw? Kagin suggest ko man kay Boss Vincent mo. Kagamo man sa mga ginikanan mo nga nasugilanon ko na kaina. Nga samtang hindi ka pa pwede magtrabaho, nga nagapayo-ayo ka pa, magpalayo ka na diri. Ha? Nga kinahanglan pa ina? Tukod nagapanawag pagyapon sa station ninyo si Ed. Kag nagsiling siya nga sa dason ko no, siguruhon na niya nga hindi ka makaluwas. Oh my God! Apang hindi ko pagtugtan nga matabuin na. Kag para malikawan ang malaing nga hitabo, kinanglan mo anay nga magkadto sa lugar nga hindi ka masundan ni Ed. Samtang ginapatigayon ang manhunt, dapat magpabilin ka sa isa ka safe nga lugar. Kagara ang NBI sa likod sang kaso mo nga ini. Amo man ang mga pulis. Madali lang madakpan ang lalaki nga to. Sa diin kita makadto? May gin-suggest si Vincent nga lugar. Sa diin? Sa rest house niya. Kaginanglan niya ihanda mong mga gamit mo. Subong na? Oo, subong na. Abang, paano sila ni Mami kag ni Daddy? Wala ko pa sila nasugilanon. Mahimo mo sila masugilanon sa telepono. Sa nahangpan ko sa amon pagsugilanon kay ina, gusto man nila nga makapalayo ka sa duog nga ini sa labing madali nga panahon. Kaga nagsiling man sila nga bahala na ako sa imo. Tungod katig-amang kuno sang ulo mo. Tawagan mo na lang sila ha, kung ato na kita sa rest house. Okay. They don't know me. I mean, wala sila sang nahibalan bahin sa aton sadto. Ha? Never mind. Bata ka pa sadto. Hindi ka gani gusto nga pakadtuon ako sa balay ninyo sadto eh. Maybe, basi, wala man lang gani ato sa imo eh. Ay, salamat. Ari na si boss. Tungod na mag-o ako, nga kahambal kag katubang si Christian. Abi ko gani anay kung si Mating gihapon ang madrive sa salakyan. Si Christian gali? Siguradong hindi malayo ang nagapamahog sa imo. Gani patalangon naton siya. Palibugo naton ang ulo niya. Paano ang mga pulis? Mapabilin sila sa pila ka adlaw sa inyo balay. Para hindi maglaom ang konsinuman nga lain ulo nga nagahandom sang kabuhi mo nga wala ka nagali sa inyo balay. Paano kung sundo niya si Mating? Ang driver ko. Kag tapos... Tapos na, nabalan ko na siya. Kung anong buhato niya. Nakuha ko ng cellphone number niya. Madali kita nga. Kaya tawagan ko siya. Okay.
Sige, Mating. Magbalik ka na lang sa balay, ha? Sige. Bye. Ote, ano ko no? Positive. May nagasunod matuod sa iya nga salakyan. Kag pagwa sa subdivision, ginambalan ko siya nga kung may nagasunod bagyapon sa iya nga salakyan, buksan niya ang tanang nga bintana para makaibalong nagasunod nga wala ka nagasakay dito. Na wala ka sa among nga salakyan. My God! Hindi gigili mag-untat ang gago nga ato. Gusto ka, Dayan. Pero, basi kung balikan niya si Mating, hindi gani, si Mami kag si Daddy? Ikaw ang kinanglan niya. Gani ikaw ang pilito niya nga makita. Hindi ka magkahadlok. Hindi ko ikaw pagpabayaan. Ari na kita. Amo na ining rest house nila ni Vincent. Madali lang ha. Ako mabukas ang portahan mo para maalalayan ka. Salamat. Nagustuhan mo ang lugar? Oo. Kanami. Nga, wala ka ba maimbitar diri ni Vincent? Nahinambit niya sa akon isa ka bes. Nga kung gusto ko kuno mag-unwind, dalon niya ako sa rest house niya. Wala gid ako maghuna-huna. Nga amo gali sini katahom sang duog nga ini. Nagkakadto na ako diri. Mga 3 ka beses na siguro. Aba? Nanamian ako sa duog nga ini. Ganininggan niyo ako nga baklo na lang ang bahin nga to, ho? Imo ina? Oo. Gamay man lang ina. Hindi pa rin sining yan ni Vincent nga kadako. Kag siguro medyo madua pa kasiglo kag ma-develop ko ina. Kag mapatindugan sa balay. Sino galing kaupod naton diri? Wala. Wala? Suno kay Vincent. 3 ka beses sa isa ka semana nagakadto diring caretaker niya. Hindi man kuno harvest season eh. Kay magagmay pang mga tanom niya nga pinya. Pero ginatagan niya ako sang phone number sang caretaker diri. Tawgo na lang naton kung may kinahanglan kita. Kay kaduan lang niya kita diri. Amo gali. Ay, anika, madaligid lang ha. Kuwaon ko lang ang aton mga dala sa salakyan. Amoy ning pinakadako nga kwarto. Kung gakadto ako diri, amoy ning ginapagamit sa ako ni Vincent. Kon amo, diri ka na lang. Sapyak na lang ako nga kwarto. No.
Sa salas ako matiner. Nga Bodyguard mo ako. Kay base kon manamian ako sa pagtulog kung nara ako sa kwarto. Mas maayo kung sa salas ako para mabantayan ko ikaw sa gusto. Hindi naman siguro ako masundan diri ni Ed. Hindi ba la? Mas maayo nga nagapaniguro kita. Wala kita makaibalo kung ano siya kadelikado nga tao. Gusto mo nga magkadto sa isa ka tourist spot dire? May marami dito nga kalanaan. Dito na kita malansya, ha? Abi ko anay kung manago ako diri. Nga malagaw pa kita. Kaupod mo man ako, Isa pa, wala ka blagi na gutom, ha? Kaina pa ako ginagutom. Ate, okay. Let's go. Pagkatapos, mamakal kita sa iba nato nga mga kinanglanon. Nagaupod naman kami nga duwa ni Christian diri sa salakyan. Kagsalamat. Kay pahamtang ng buot ko sa pagpakighambal sa iya. Dosende ako makapati. Nga makaupod ko liwat si Dayan. Kada ko nagid sa ginbago niya. Kung sad to matahom sa katama para sa akon. Subong. Nagtripli na gid ang katahom niya. Daw isa na siya kadyo sa subong. Kag siyang una ko nga kahagugma. Dalipay gid ako sadto sang kami nga duha. Madamo sang nahisa sa akon. Tukod na kay balo ako nga madamo sa nagapangaluyag sa iya sadto sa eskwelahan. Kag ginako ko. Gaimunan ako nga klase sa lalaki. Kag sino man nabing hindi mangimon. Kaya kadamo sa mga lalaki nga interesado sa iya nga makapalapit. Gusto ko sadto nga ipakilala niya ako sa mga ginikanan niya. Apang hindi siya, kay bata pa siya kuno katama. Ang dumdum ko ni sadto, kung hindi siya seryoso sa relasyon namon. Kag nagdugang pagid ang kaimon ko. Sa gipakitaan niya ako sa naragway niya, nga kaupod ang isa ka lalaki, nga may gusto man sa iya. Gusto ko nga magwala sa mga tiniyon nga to. Kag gusto ko nga tapungulon ang lalaki nga kaupod niya sa picture. Kag sang ginkomprontar ko siya, nakig siya sa akon. Kag wala ko na ako sasalig sa iya. Gani nakigbulag siya sa akon. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan sa nagidinyo sa pagpamati,
Ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Dayan, gagin pasakop ni Tia Bising, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Nagpabilin sa kasing-kasing ko. Direksyon, Marnie Mungkal. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
gipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga-pung Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo. Agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan! What good is the heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan! Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Pariyo ba lang nga nagakalipay ang dagat nga makuha ang mga tao nga mahal sa akon, nga malahalon sa akon. O, gusto, nadumduman ko. Ang kulintas, ang sumpa ni Lorelai. Gusto. Kagusto si Pablo kagang ako namay. Ang kulintas nga to. Ang kulintas nga to ato sa idalom sang dagat. Kag nagahulat sang biktimahon. Kag ako
Isa ako nga nagapangita ka nagahando nga makuha ang kulintas nga to. Kagsubong. Duha ka tao na nga mahal sa kabuhi ko. Duha ka taong mahal sa kabuhi ko. Madula man bala? Ang unang nadula mo nga ako na may. Kag ikaduha mo si Choy Pablo? Hindi. Hindi mahimo nga makuha pa ang isa. Hindi mahimo nga mapatay si Choy Pablo. Hindi na. Ano pala nagkakatabo sa akon? Nasa buang ako Nasa mabuang na ako. Nagkaibalo ako. Nga isa ka tao yang nakapatay sa ako na may. Kag subong, bagis siyang gusto magpatay kay Choy Pablo. Isa'y nakadipinsa. Bangod sa akong kapaslawan. Nga wala sang nahimo agad pagapinan sila. Apa nagatuho sa akong kaisipan? Nga ginabasol ko ina tungod sa sumpa ni Lorelai. Sumpa ni Lorelai? Nga wala ko gani na makita. Wala ko pa gani masiguro kung bato din na. Kung matuod nga madinuguon ang istorya nga nagalibot sa kaulintas ngayon na. Nakaibala ko. Nga hindi ko mabasol ang bisan sino. Magluwas sa akong kaugalingon. Kung madasig lang ko magulag kung tani, wala mabutang sa piligrong kaboy ni Choy Pablo. Kag wala siya makumpol. Kag buhi pang ako na may tubtusubong. Abang wala ako sa mahimo. Hitsas pa ang lawas ko. Wala pa inisambuhin. Kagpasanon ko ang sukna sa akong konsensya tubtubuhi ako. Si Lorraine gali, kag ang pamilya niya. Nakaibala ako. At tula sila sa waiting area. Nagapakig-unong man sila. Kadaghatag sa suporta sa akon. Kung mabuhi si Choy Pablo, hindi na tungod sa akon, kundi tungod na kay Ma'am Maria, nga madasig nga naghimo sa pagi, agod makaluwas siya sa krisis. Hindi gani ako makaibalo magpirma sa mga pormas nga ginpapirmahan sa akon. Gani ang nurse na lang nagpirma para sa akon. Makahuluya paminsaron. Makahuluya kayo paminsaron nga wala ko sampulos. Wala ako sampulos nga klase ng tao. Jack? Lorraine? Nga diri ka nagapungko sa salog. Dali. Dito kita mapungko sa bangko. Ari galing kape Gindalaan ko ikaw. Salamat Nakita ko. Kapurti man nagkakulba niya tungkol sa natabo kay Choy Pablo. Kag makita ko man nga naglumpat sa tubig pakadto sa bagis. Kag nabatsagan ko. Nga wala sang tupong man ang kahadlok niya. Apanggin pakigbatuan niya. Lorraine, magpalayo ka. Mapungko ako sa tupad mo. Ay, Jack, hindi maano si Pablo. Mag-aayo pa siya. Nakahibalo ako sina. Wala ko makahibalo. Nga manugpakot ka nagalisubong. Kinahanglan nga patihan mo, ina. Makabulig kung magpati ka sina, Jack. Kuhaan ang kamot mo sa baga ko.
Kay malakat ako. Maupod ako sa imo. Hindi ako sa imo. Um, Hindi ako maluog nga makita ka sa akong tupad. Hindi ko gusto nga makita ka. Bisan anong oras. Jack? Hindi ko ikaw pagbabayaan nga nag-aisahanon, Jack. Kinahanglan nga maanad ka na sina. Hindi ako sa imo. Jack, kinuyatan mo ako sa liog. Kintulod mo ako sa dingding. Hindi ko ikaw kinahanglan, Lorraine. Gani magpalayo ka. Nga hindi ka magbalik sa maayong mo nga pamilya. Kag magpalayo. Bangod kinahanglan kami ni Pablo. Kag-amo ka man. Wala gani ka mo makakilala sa amon. Nagapakig-upod ka lang sa amon. Agod may kahampang ka. Samtang nagapaligad sa mga adlaw dito sa dagat. Kag bilang kasadyahan ninyo, nagupod ka mo sa treasure hunting. Mapalaron ka mo, Lorraine. Mapalaron ka mo. Apang wala ka mo makaibalos ang kabudlay sa pagligad sa mga tinuig. Nga wala ka sang makita bisan ano. Nga wala ka sang mauyatan. Kag mapabugal bisan ano. Kag mapatay na lang. Nga wala sang bisan ano. Hindi siya mapatay, Jack. Hindi siya mapatay. Patay na siya para sa akon. Patay na siya sang tion. Nga itulod niya ako palayo sa bagis. Gintulod niya ako palayo sa bagis. Sa baba sang bagis. Ano sa banta mong iya ginapaminsar? Kag ikaw, anong ginapaminsar mo? Nga nagpalapit ka sa amon. Wala ka ba lasang nahibalan? Kung ang bagis makapanimahos ang dugo, ginaatake dayon niya ini. Nagkadto katani sa sakayan. Kag nagpahimunong na lang. Kung natabo, kung nakapanimaho ang mga bagis ang dugo, kung tani, madamos ang bagis ang nag-atake sa aton. Kung wala ginapaminsar kung anong matabo sang tion nga ato. Ikaw, Jack. Ayan, ako kag si Pablo. Parehong ginapaminsar sang tion nga ato. Hindi ko mabaton nga may matabo sa imo, Jack. Tungod ginahigugma ko ikaw. Wala sambisan sino nga nakahambal sinasakon. Siguro ikaw nahambal mo lang ina. Tungod estupida ka. Mahimo. Apang estupido ka man pareho ko, Jack. Wala mo ginbayaan si Pablo. Nagpensar ka nga patay na siya. Kag mahimo na siya nga bayaan dito. Samtang ginataban siya sang bagis. Kaya nga wala ka magpalagyo sa sakayan, Jack. Lorraine? Jack, malampuwasan naton initanaan. Magsalig ka lang sa akon. Lorraine, sugiran ko ikaw. Di malas akong asahi sang tao. Kapoy ka lang. Kag nagapalibog ka. Dali. Mapungko kita. Pagkaupod kita nga mahulat sang resulta sang operasyon ni Pablo, Jack. Si Lorraine, natulugan siya samtang nagasandig sa baga ko. Oh, nagasugod na sa pagtupa ang ulan. Oh, ang doktor nga nag-opera kay Chief Pablo.
Jack? Lorraine, ang doktor ari na. Mr. Galindo. Oo, doktor. Ako ina. Ako si Dr. Far. Ang imo tiyo nakaluwas na siya surgery. Ang bot mo siling doktor? Nakaluwas na siya? Nakasurvive siya sa operation. Ang iya kondisyon critical paghihapon. Kadamos ang dugo nga nadula sa iya. Kung naulihi ka mo bisan pila lang ka minutos, wala na siya sang tsansa nga mabuhi pa. Apang mabasko ka nga iya kasing-kasing. Gani makasalig ka mo, nga makaluwas siya within 24 hours. Mabuhi pa siya, doktor? Nag-improve ang iya kahimtangan sa tanan nga oras. Pagkatapos nga ma-stabilize na siya kag magbaskog, makarekomenda ako sang doktor nga espesyalista sa paghatag sang amputated limbs sa mga pasyente. Doc, mahimo siya pala nga mahambal. Hindi. Ipasulod siya sa critical care unit. Hindi siya pwede nga mahambal sa sulod sang pila ka oras. Magbili na kamo sang number kung sa din ka mo makontak kung pwede na. Mapabili na ako, doktor. Makuha kita sa hotel. Mabulos-bulos kita sa pagbantay sa iya. Hindi na lang siguro. Hindi man ako magaling diri. Jack, kinahanglan nga matrabaho kita pareho sang isa ka team. Mangita sang kwarto si Maria para sa aton. Mabalik kami. Kagbuslan ka ni Lorraine sa hindi madugay. Salamat kagintugtan ako sang nurse nga makita ko si Choy Pablo. Kadamo pa sa mga tubo nga natakod sa lawas niya. Nagapiyong siya. Do parehas ang tao nga ara sa lungon. Do kay bala ko nga si Choy Pablo kung maturugan. Nagahurago kini. Apang subong malinong siya. Malinong siya kaayo. Nga wala nang isa niya katuhod. Abi mo, Chay, kabuangan ang ginhimo mo. Nga nagbato kay mo sa bagyes man. Pero gusto mo nga makigdumog sa mga bagyes, no? Apang hindi ka na parehas ang una, Choy. Nga mabaskog ka. Apang hindi bali, Choy. Kinanglan mo na lang yung mabuhi. Magpakigbato ka. Kinanglan yung mabuhi ka, Choy. Agod nga makuha mong party mo sa manggad naton nga nakuha. Nakuha naton inihalin sa Santa Filomena. Nakabati ka bala, Choy Pablo? Kinanglan yung mag-ayo ka. Sa tiyon nga hindi ka mag-ayo, kung mapatay ka, bisan isa ka sentimos sang imo manggad, hindi mo makuha. Kanugon, hindi ka makapulos sa manggad ngayon na. Kaya balo ako, madugay mo na ang ginandom sa bugos mo nga kabuhi. Kaya maninguha ka, Choy. Magpaninguha ka nga mabuhi. Ara na si Jack. Nagguan siya sa critical care nga nahamtangan ni Pablo. Jack? Kamusta siya? Nakabugtaw na bala siya? Wala pa, Lorraine. Nagsiling ang doktor nga hindi pa siya makabugtaw. Si daddy kag si mami naman ang mabantay subong. Kaguntani, hindi ka magbalibad, Jack. Magpamati ka sa akon. Parte kita tanan sa natabo nga ini. Kag kinahanglan ni Pablo kita tanan. Makadto kita sa hotel. Mangita kita sa makaon, kag magtulog sang pila ka oras. Dali na. May buhaton pa ako. Mahimo mo na inaasubong, Jack. Mapahuway lang kita sa makadali. Nakita ko matuod nga kapoy ka. Kinahanglan niya magtulog ka sa makadali.
a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una na utang! 1,000. Ika-2! 2,000. Ika-3! 3,000. Ika-4 nga hatag. 4,000. Salamat po. Kag-ari mo ang balde sa Ngorokan. Thank you again sa Bombo Radio. Pasalamat ko Gift pack. Ako si Maria Caprinte, taga-Gilungan, Kawayan, Negros Occidental. Salamat po ako ng hari ko sa Bombo Radio. First time pa lang na akong pagdaog sa Bombo Radio. Salamat gid sa Bombo Radio nga nagdaog ko sang 4,000 piso kag ang pack nga 1,000. Ang akon 4,000 pesos, akon ibakal og bugas kag makabulig sa akon bata nga ga eskwela. Kamo dira sa taga Kawayan, sulod man kamo pareha sa akon nga magdaog kamo sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo #1. Star FM is all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus, ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup, kag ang Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udtopit sa
Pizza, ano na kita subong, pizza 15 sa bulan sa Disyembre 2022. Mabalik ko sa pizza 8 pizza ko pizza 8, pizza 15 gali. Wibis karon nga Wibis edition sa ato na pagpangalagad, magadulong na magita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong auto pag-update kita sa aton ng mga Bombo reporters. Kag subong sa aton ng mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Kina-welcome nato matagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong sa aton matagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag subukan pagi sa aton nga Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita una kita sa aton na balita lokal. LTFRB ginkalipay ang pagbiyahe sa mga modernized jeepney sa syudad sa Bacolod. Lalaki nga nakuhaan sa droga sa Bridco Port, padayon nga nagapanginwala nga siya ang nagapanag-iya sili. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, sindikato nga nagakontrol mga kabyanan sang binilyon ka pesos nga budget allocation sa mga congressional districts pag-imbestigahan sa Senado. May ara gali nagakontrolara sa binilyon ka pesos nga budget allocation. Ay, tunga-tungaan nyo ng kwarta sa mga ara sa pwesto nga nagapangkaute isang kwarta sa gobyerno. Pisan nyo, mailo ang paminsaron sa mga taxpayer nga ang kwarta nga ginabayad sa mga taxpayer hindi man para sa katawan nagatupa, hindi man para sa pagpatinad sa aton pungsod, pagpatinad gili sa bulsa sang ibanda nga mga kawatan. Sa balita international flight sa bangkay ni Queen Elizabeth, nag-record karon mga kabanan nga sa kasaysayan sa mga pagdupad sa eroplano nga may pinakadamo nga mga nagululat. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato rin pangalagad karon sa Wibis edisyon sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Balikan natin karon dugay-dugay karon sa pila ka portion sa ato ng pagpalagad. Si Mona Dia Hardin, ang General Manager sa Basiwa, kay kagapon na lang alang to siya. Ibalo natin kung ano ng update sa bahin sa sining kontrata nga pagapirmahan sa Basiwa kag subuman sa Murcia Water District. Nya amo ang mag-supply sang tubig, amo mag-puno o para mapunan ang kakulangan sa Basiwa. Kag ati mo ni no ang aton nga pagtalakay ng mga isyu kag topiko sa sining aton pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Andi sita magkuha sa niya pila ka mga reports gikan sa aton mga field reporters. O diri kita nay pag-istorya naton ini Banwa ang may kantanan sa kontrobersyal nga mga budget nga ginapangayo karon sa aton nga Vice Presidente sa nga pungsod Pilipinas. Wala labot mga kabyanan nga may-ari na siya nga daan sa kadako-dako man nga pagka-intelligence fund sa Office of the Vice President. Di may ara pagid siya Intel Fund or amo ni ginatawag nga confidential fund. Sa idalom naman siya nga pagka-secretary sa Department of Education. Di may ana sa Intel Fund bilang Vice Presidente, may ginapangayo pagid siya nga Intel Fund o confidential fund bilang tiglikom sa Department of Education. Kagang ining wala labot sini may ara pa siya 100 billion pesos nga ginapangayo nga amo ang mangin budget sa Department of Education sa sining calendar year 2023. O daw kada mo subong sang kontrobersiya sa kay Inday Saraw. Nangin na kontrobersiya man to ang yang pag-post mga kabyanan sa litrato nga ara siya sa helicopter sa idalom sang 250th Presidential Airlift Wing nga ginapadulong siya ni Presidente Bongbong Marcos papuli sa Davao. Di nakaangkon man to sa kritisismo
apang ginligwat ini gindepensahan ini sa iya sining spokesman nga nagapayag nga way man ni siya ginadulong adlaw-adlaw. Daw may isa na to kabis ginadulong sa sang chopper sang 250th Presidential Airlift Wing. Now, kita nyo ng helicopter na nga puti kag sa idalom nga porsyon sky blue. Kag daw powder blue. No, may ang sky blue daw may sugpon nga powder blue. Kag sa ibabaw nga porsyon sa chopper puti. No, ang ginagamit niya sang kung may mag-convoy sa presidente. Kag kung isa ginasakyan man kaya mo ni siya ang Presidential Airlift Wing. Kaya mo ni ang ginsakyan ni Sara one time nga nagpuli siya sa Davao. Pero hindi man kuno ni adlaw-adlaw nga ginasakyan sang Vice Presidente. Bao araw-araw na ginakon adlaw-adlaw ni kapila man ni mapurdoy ang Pilipinas sa pagkamahal nga na sa ka-flight sang helicopter. Kada ko dako sang gasto no. Maubos ang aton budget siguro sang pag biyahe lang ni Sara Duterte, ni Vice President Sara Duterte papuli sa Davao kung adlaw-adlawon. Pero ini mga kabiyanan ang dirkitanay sa 150 million nga confidential fund nga pagagamiton sa Vice Presidente bilang tiglikom sa Department of Education. Di ko may ara kamuda kung may ara giman halimbawa sa una ginakuno-kuno nga eskwelahan ginahimo na recruitment sang grupo sa ibabaw kag kadamo sa mga kung ano-ano lang ginahimo sa mga estudyante. Din nga sang 150 million nga intelligence fund ang Vice Presidente kay pati ang mga pagpang-intel sa mga eskwelahan daw iya pa nga trabahoon. Nga kung sa bagay, ang aton nga Armed Forces of the Philippines, kaya ang Philippine National Police, may dako na iya nga mga intel fund sa sa ilang sining operation. Dito gyan to na itugyan tala ni Vice, no, ang imo nga gusto iya nga may aradapteg paniktik sa tagsa ka eskwelahan, itugyan tala ni sa Armed Forces of the Philippines. Total may budget na para kung may budget man sila para sa siniya nga activity, sa siniya nga hilimuon. Itugyan na lang sa Armed Forces of the Philippines. Ang Department of Education, focus na lang kita sa pag-edukar sa kabataan kaya kung paano mapanami ang pagtudlo sa mga kabataan nga sa uli magmangin maalam ini sila. Kaya kung intran pa na natin mga intil-intil na nagdubli na ang budget nga ipagwasang nga gobyerno, may budget na sa Armed Forces of the Philippines, may budget pa sa Department of Education. Amo ni no ang ginatanaw naton banwa nakaangkon din isang pila ka mga kritisismo ang ining 150 million pesos nga confidential fund. Kay balo ko mo banwa ang confidential fund why na ni gina-subject sa auditing? Why na ginaisip ka gina-audit sa Commission on Audit ang ining confidential fund. Di pa gusto lang kaya imo kung halimbawa ikaw secretary sa Department of Education, ikaw si Vice President Sara Duterte, pag nahatag na simo na release ng 150 million nga intel fund, why ka na sa obligasyon pa nga i-itemize mo kundi nagkadto kay i-auditon sa Commission on Audit. Why na ka intel mo, intelligence fund. Basi ma-booking to yakron kung anong ginapang intilan. Intelligence fund gani. Imagine nyo ba 150 million pesos ang ginahingyo sa Department of Education si dalom ni Vice President kag DepEd Secretary Sara Duterte. 44 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 11. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time, kuha na ito ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ini mga kabiyanan sa may kantanan din sa pagpasalamat sa LTFRB bangod nga nagabiyahe na ginman ang
mga modernized jeepney diri sa siyudad sang Bacolod. Nagpasalamat ang LTFRB, hindi kalipay. Pero ang mga operator sa mga daan nga mga salakyan gangoy-ngoy, may mga pag-sinitaanay ganing nga natabo to sa driver sang modern na jeep kag ang tradisyonal. Kaya ang pasahero sang tradisyonal nga jeep pagkakita nga may aral nagapadulong nga modern na jeep dahil niya kapanaog ang magsaylo. Di kinamatarong niya sa pasahero nga kung di nila gusto magsakay. O kaya nanamian sila sa modern jeep. Sino man hindi man namian nga, although nga may diferensya nga 2 ka pesos ang kamahal niya kaysa presyo kaysa plitihan sang mga traditional nga mga jeep. 2 ka pesos ang diferensya. Pero siling nila, anong tamalan na yung 2 pesos? Why na, baliwala na sa aton para na makangkong kita sang komportable nga pagasakyan. Sige. So, kung na ito na report sa piyang kalinya, upod sa kay Bumbo Carla May Defensor. Bumbo Carla, please come in. Yes, Bombo Dan, suging kalipay sang LTFRB Region 6 ang pag-abot sang o na pagbiyahe sang modernized jeepney diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Dan. Suging payag ni Attorney June Oltura na dapat suportaran sang LGU kag sa mga pumuluyo ang bag-o nga mga salakyan o ang modernized jeepney nga nagabiyahe diri sa syudad sang Bacolod, Bombodan. So base kung magdangat na ini sa 500 nga mga units ang magabiyahe diri kag sa subong nga Bombodan sa mayara sang 50 ka mga units ang nagabiyahe diri. Ang makita nato ng rota sang Alihis kag sang Barangay Bata Bata Libertad kag Central Market na Bombodan ang padulong sa Alihis nga rota do mo pala ni ang mayara sa modernized jeepney Bombodan. Ang una nato nga nakita ang nagaling sa home site Bombodan do 3 ka bilog ang nauna nga nagbiyahe diri sa syudad sang Bacolod kung sa diin 13 pesos ang pamasahe Bombodan kag ini tinag-imbitar ini ang mga naka-award o hindi na tawag diri Bombodan nga na-awardan ang mga kooperasyon kay bali ang uyad sini ang co-op kag ang kooperasyon Kooperatiba. Kung mga kooperatiba so mayroon sang 20% nga upod sa kooperatiba Bombodan para ni sa modernization program sang LTFRB kung sang gobyerno Bombodan. So mayroon sila undertaking nga gipirmahan within 6 months sang gin-award sa ila sa mga co-op kag mga kooperatiba. So mayari ini sa 25% ka mag-aabot ng mga salakyan. So March Bombodan malimiyara na sang gin-award sa ila. So sa CD nga September nag-abot gid ang mga 50 ka mga units Bombodan 50 or 45 dira nga mga units ang nag-abot diri. So base by March next year Bombodan or base di matapos ang tuig mayara sang mag-aabot pagid nga units o kung bag-o nga mga salakyan Bombodan. So Bombodan bali ang nagabiyahe diri subong sa nga mga modernized jeepney bali may 3 ni ka mga kooperatiba Bombodan pero wala lang gid nahihinganlan kung ano ini Bombodan kay wala sang data pa si Attorney Oltura regarding sa kung ano nga mga kooperatiba o kung ang na-awardan Bombodan. Pero may ara sang iban nga naga-process pa lang, that's why nga hindi pa ini sila ma-awardan. Pero 20% lang gid Bombodan ang nag-kooperar o kung ang nag-upod sa sini nga programa pa sa gihapon ginahinyo nila nga mag-upod na ang tanan Bombodan I think kung lang taon Bombodan parehas sa nagka-problema sa area sang Alihis Bombodan nagalalisanay ang driver sang modernized jeepney kag sang transport o kung ang ang daan nga salakyan Bombodan o kung ang old unit o kung ang mga traditional nga salakyan Bombodan kay sa video nga nagagwa Bombodan ang traditional do naga-parking ini sa unhan tanginali na lang nga nag-abot ining modernized ang mga pasahero yung Bombodan sa modernized nagsakay hindi to man bala mapilit Bombodan kundi giniya masakay ang mga pasahero. So kung nataon naton Bombodan sa pila ka adlaw nga nagbiyahe diri ang modernized jeepney nakita naton nga nalipay nagin-suportaran sa pumuluyo ang pag-abot sinisang modernized jeepney. Galing mula na Bombodan ang masubo lang dira kay ang mga
ako ng mga tradisyonal bombadan kung isa ti makita naton hindi naging sinabuta. Pero ang iba niya bombadan kung nagadali yan wala na niya sa pili kung ano lang nga salakyan ang naglabay amo man ang ila sini nga pagkasakyan bombadan. So bombadan, pamatian pala nato ng pakayagi kan kay Attorney June Oltura. Namon ang mga awardees namon sa mga ruta sa Bacolod City, madasin sila magprokurar sa ila modernized units kaya mo man ang katuyuan sa aton modernization program. So, dapat suportahon din na sang pumuluyo sa lakay kag sa mga sang aton local government officials kay ang pagabalo namon nga siguro before the year ends mga makalabot na 500 na nga mga modernized units ang magbiyahe sa Bacolod. Kalain-lain nga ruta nga ginawardan sa ila. Ang sa subong siguro basi mga pa lang sila sa mga 50 pa lang. Kay supposedly last Friday, some 2 weeks ago, kami nagpang-imbita na ang mga transport groups nga may modernized units nga sila tani, ma-launching. Nga, kaya namo nag-alabot sa ila units. Galing in agreement with the city mayor, naging defer lang to, parang tingbon sila. No? Pero wala pa naman schedule kay we are anticipating that in the next couple of months kaya iba lang, may mga undertaking na silang ginpirmahan sa amon mo. So within 6 months from the time the routes were awarded to them, they should deliver at least 25% of the required modernized units. So ang 6 months nila, daw subong ng mga binulan, so gama't-amat na sila happy kita kay dasi yung approval sa ilang loan application sa mga bangko sa I think DBT mostly, no? So masigi-sige na naabot sa ilang modernized units So kabay pa nga ika-talipay ini isang mga commuter sa Bacolod sa isang aton city officials man kag mangin ay opener ni sa iban nga mga operators dang sa subong wala pa ang iban sina co-op ang iban korporasyon pero sila ni ang mga co-op ng korporasyon kundi pag-approve sang LTTRP sa Bacolod City na ginatawag kita sina nga selection process nga ang Bothambalon sa amo ni nga ruta route A and B may kinahanglan nga 50 ka modernized unit sino nga co-op ang interesado makuha sa amo ni nga ruta. So, nag-bidding na sila ang pinaka-nami presentasyon daw mo na itagaan. Pero nag-apply lang na iya sa mga consolidated na mga co-ops ng korporasyon. Hindi na sa entrada wala na consolidate. Nakapili na ang opisina namon, selection process. Pag select sa ila, nagapirma na sila di sa amon sang undertaking. For instance, sa ruta may 100 to ka modernized units na kinanglanon. Pag award sa ila, mapirma na sila undertaking within 6 months from that date of award, say butang naton March, you have 6 months to deliver 25% of the 100. So dapat after 6 months, may 25 units sila. After 9 months, i-deliver nila another 25 units, maging 50 na. At the end of 1 year, so by March of next year, ang 100 units na maubos na nila tanan deliver. Kag makadalagan sa amo nga ruta. So amo na nga subong nauna niyang selection process namon sa Bacolod, the early March nila ang ila or late February. So ang 6 months nila na. So amo na amat na sila pagwa sa ilang modernized unit. Okay. So bali attorney pila ka co-op kag kooperasyon ang ari diri sa Negros o diri sa Bacolod? I don't have the figures sa subong sa tubang ko no kay dito na sa amon PUV and P section. So ang nabalaan ko lang iya nga sa kadamuon sa mga salakyan sa Bacolod. As of last quarter of 2020 nga wala pa ning consolidation process. 2,450 na damo sa mga salakyan. Ang na-consolidate daw mga 20% lang. Damay. Oo. So ang 80% wala na consolidate. Siguro kasi isa sa ila na may ila mga rason. Posible wala sila nagforma co-op. Kung posible nga ang ila co-op o kung korporasyon wala nagapati nga kinahanglanon ini ang consolidation para sa modernization. O kung bakit wala gid sila gapati sa modernization. Kaya mo nang wala sila ka-intrato sa selection process. Okay. So bali sir amo ni Okay, so ang punto sinadri Bumbukarla nga
bisan na magpamatok pa ni ang mga nag-operate sa tradisyonal sa gyapon nga mga jeepney nga Yes. makita nato nagabiyahe sa dalanon, ang ilan na nga pagbiyahe subong tempura panala ni a short period of time kay maabot ang tiyempo nga i-modernize na ni tanan. Almost silingon ba lang nga atong mga daan nga salakyan pag isla na to sang isin mga bag-o subong nga air condition na kag sirado na siya daw minibus ang itsura niya sinimo nga damo ang makasakay. So may ara nga nagabiyahe sa gyapon subong sang daan nga mga salakyan kag way maka-acquire sila kay nagapakatigan ni sila sang una pa ni antes pa man ni nag-pandemic gin-offer na nimo nga magpamiyembro kamo sa kooperatiba kay sa kooperatiba ni ipaagi ang pag-acquire sa mga salakyan kay para hindi mabugatan ang mga operator nga magpagwa sang cash sa ilang nga bulsa kay kamahal man sini nga klase sang salakyan. Kaya ang iban to nagpabungol-bungol man kay nagasalig nga kung magsagad lang sila ka protest action basi pasugtan man sila sa gobyerno. Kay kung kaysa daw sobra pa man ni sila sa gobyerno mo nga daw ang gobyerno pa maluhod sa ila. Titanawa na karon kay nagsugod na biyahe kay gintutuod sang gobyerno ang kasuguan nga i-modernize na mga salakyan nga hindi na ta magsakay sa jeep nga kaangay sang traditional nga jeep nga nabalang open lang siya tapos wala sang aircon daw kag pila lang ka pasahero makasakay. Ti subong damo na nga pasahero makasakay kag di aircon na ini siya sirado wala na sang yabo ka magsulod kung sakay ka nga ikaw abi pasahero pag abot mo sa imo nga kaladtuan preska kag yapon. So by next year basi tanan nga mga salakyan nga daan basi uway na giniya ipang phase out na giniya. Ginagani abang ba no kaya nagigan may information kita nga nakuha nga ayara sa 98% no sa mga PUJ diri sa syudad sa Bacolod ang wala na na-renew abang badaan. Kay tungod nga amo ni ginagusto na ang modernized jeep abang badaan. Di ang iban diri wala pa gid sa gihapon nagaupod o kun wala naga-agree sa ini nga modernization bambadan. Ti wala na may bambadan kay ginapatuman na ini. Bumbo ka latuwit mahimo hindi tayo mabaso lang gobyerno. Yes. Ang basulon sila man mismo kay tika nagiginambalan ng mapamiyembro sa kooperatiba para maka-acquire sang unit way man. Amo gani abang badan may mga gina-share pag gini sila nga mga ay ano nila no ideas pag nila kay tungod nga hindi sila magsugod sa sining modernization na program may mga rason pag sila abang badan no. Kaya ang rason nila kay hindi sila gani makasarang mag-acquire sang salakyan. Amo nang isa ka rason abong badan kag may information pa kita nga hindi dali-dali bala makargahan no? Para sinasang mga hindi pa gid mabutangan sa mga wet bala bong badan ti diskarte na lang gid sa mga drivers no kung paano nila ano nila sining salakyan nga tinlo kag hindi man mako sa mga for example nga mga halin sa merkado. Sige. Bamadaan na mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 3 minutos na nabilin kamagdangan kita sa tagdang alas 12 sa aton nga pagbalik banwa mangin kaupod naton ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, Magandang tanghali, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Setyembre 15, 2022 sa Christmas Countdown. 101 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat, panahon ng bagyong papasok sa Pilipinas lalo pang lumakas pero walang mangyayaring landfall sa bansa ayon yan sa Pag-asa. Samantala naman, National Telecommunications Commission ipinagutos na rin sa mga phone manufacturers, distributors na ituro sa mga users ang text blocking features para masolusyonan naman ang mga text scams. Ang United Nations naman nakaabang din sa magiging laman ng talumpati ni Pangulong Bongbong Marcos sa General Assembly. Samantala, inputs naman ng Pilipinas mahalaga para sa COVID-19 response ng ibang mga bansa. Samantala pa rin, pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay pa rin sa manoy overpriced na laptop ng DepEd, nagpapatuloy ngayon legalidad ng partisipasyon ng procurement service ng Department of Budget and Management abay binubusisi rin ngayon. Ang Iloilo City Mayor naman magbibigay ng reward money sa makakapagturo sa suspect sa pamamaril patay sa 3 negosyante. Sa international news naman, Ukrainian President Volodymyr Zelensky ligtas at walang natamang seryosong injury matapos ang car accident. At sa entertainment news naman, ang American singer-songwriter na si R. Kelly na nahatulan ng child pornography, pinawalang sala sa iba pa nitong mga kaso. Sa sports balita naman, pamunuan ng NBA, dinepensa pa rin ang pagsuspindi sa may-ari ng Phoenix Suns dahil sa pambabastos. Ang Pinoy Olympia naman na si AJ Obiena abay balik na rin kanina sa Pilipinas. Bago sa detalye, kami pong inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Ipinag-utos na ng National Telecommunications Commission o NTC sa mobile phone manufacturers, distributors at dealers na ipaalam ang text blocking features sa kanilang mga mobile phones para malabanan ang text scams. Sa isang statement, sinabi ng NTC na nag-issue ito ng isang Memorandum Order number 006-09-2022 na nakapokus sa mga solusyon sa gitnayan ng patuloy na paglaganap ng personalized text scams. Sa naturang memo, nakasaad na dapat magbigay ang mga phone maker at seller ng direktiba sa kanilang mga users kung papaano ba i-block ang mga text mula sa mga mobile numbers na wala sa kanilang contact list at kung paano gumawa ng spam folder sa kanilang mga inbox. Ang naturang direktiba ay dapat na ipakalat pa sa mga manufacturers, website at social media accounts. Dapat din na mayroong kasamang leaflet ang mga bagong mobile devices kung saan nakapaloob ang mga instruction kung papaano gamitin ang blocking spam features sa mga bagong mobile phones. Dapat din anya na mayroong mga posters sa physical stores na naglalaman ng mga impormasyon hinggil sa text blocking, spam folder at iba pang features. Ayon pa sa NTC, magiging bahagi na ang naturang memo sa requirement para sa approval o acceptance ng permits para sa mga mobile phone products na isinumite naman sa komisyon. Samantala naman sa ibang balita, good news naman sa ekonomiya dahil sa lalo pang lumobo ang personal remittances na ipinapadala ng mga overseas Filipinos patungo ng Pilipinas sa loob ng 7 buwan ng taong kasalukuyan.
Ayon sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, umaabot umano sa 3.24 billion US dollars noong buwan ng Hulyo na mas mataas ng 2.3% kumpara sa kaparehong period noong nakarang taon ang naipadala sa Pilipinas kasama ng mga OFW. Ang pagtaas ng cash remittances ay dahil pa rin sa pagpapadala ng mga land-based workers na mayroong kontrata ng isang taon higit pa na nasa ibang bansa at mga sea at land-based workers na may work contracts na mas mababa sa isang taon. Maging anya ang cash remittances nila naman ng mga OFW sa mga bangko ay lumago pa ng hanggang 2.3% o katumbas po yan ng 2.9 billion US dollars na mas malaki naman kumpara nung nakalipas na mga taon. Bombo Weather Update. Samantala muna sa lagay ng panahon, maki-update po tayo dyan sa Bombo Weather Center. Nasaan na kaya itong bagyo na nagbabanta naman sa Pilipinas? May detalye pa si Bombo JC Galvez. Bombo Elmar, posibleng pumalo na sa typhoon category ang bagyong may international name na Nanmadol at tatawaging bagyong Josie kapag nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Weather Bureau, huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 1,760 kilometro sa silangang hilagang silangan ng extreme northern Luzon. May lakas na itong 110 kilometro kada oras at may pagbugsong 135 kilometro kada oras. Kumikilos ang bagyo ng pakanluran sa bilis na 15 kilometro kada oras. Sa ngayon, wala pa ring nakikitang posibilidad na direkta itong tumama sa alinmang parte ng Pilipinas. Yan muna ang weather update, Bombo Elmar. Mula rito sa Bombo Weather Center, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mamaya, abangan mga kabombo ka Star Nation, kukuha tayo ng update sa ginaganap na pagdinig dyan sa Senado. May kaugnayan pa rin ito sa mga nabili na mga overpriced laptop para naman sa ating mga teachers na nagpapatuloy ngayong araw at gina rin yung legalidad pa rin. Ito po yung namili po ng mga naturang laptop, itong Department of Budget and Management, kasama yung kanilang procurement service. Kaugnay po naman na natura namang usapin. Samantala muna mga kabombo, iba pa nating mga balita, iginigiit ng isang mambabatas na hindi credible ang dahilan ng ilang kapwa nito mambabatas na nagsusulong na suspindihin ang barangay at sangguniang kabataan SK elections na inisyal na tinakdang ganapin sa Desyembre 5 ngayong taon. Pinasungalingan nga nitong si Albay, 1st District Congressman Edseg Lagman ang dahilan ng ilang mambabatas mula sa Senado at House of Representatives na makakatipid ang gobyerno ng 7.07 billion pesos hanggang 8 bilyong piso kung mailipat na ang halalan sa Disyembre ng taong 2023 kung saan ang nakalang pera ay maaring magamit para naman sa COVID-19 response ng gobyerno. Ang kadilanan doon nito ay unconstitutional dahil sa may fiscal autonomy na tinatawag ang Commission on Elections o COMELEC kung saan kabilang dito ang pagbabawal ng anumang appropriations nilabas ng ating COMELEC ay hindi maaring kontrahin ng ehekutibo at gamitin naman sa ibang mga bagay. Ang nalalabing hindi nagamit na pondoan niya ay patuloy namang nakalaan sa ilalim lamang ng jurisdiksyon ng COMELEC. Kinontra din ng naturang congressman ang argumento ng pagpapaliban ng halalan ay magbibigay ng oras sa COMELEC para makapagpahinga matapos ang pagsasagawa ng national elections noong nakalipas na buwan ng Mayo. Dilan sa makailang ulit na rin anyang sinasabi ng COMELEC na kanakahanda naman daw ito para sa pagsasagawa ng barangay at SK elections ngayong taon. Git naman itong si Congressman Lagman na ang pagsuspindi sa halalan ay bukod naman sa hadlang ito sa demokratikong pagboto ng mamamayan ay maaaring ito ay mas magastos pa. Unalit inihayag na rin ni COMELEC Chairman George Garcia sa mga mambabatas ng pagpapaliban daw dito po naman sa karagdagang pondo na ibibigay sana para naman sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections ay kailangan daw ang karagdagang pondo na umaabot naman sa 18.3 billion pesos para naman sa ating pamahalaan. Samantala pa rin ang mga kabombo, iba pa nating mga balita, ang Malacanang naman ay iniulat nila na yung United Nations ay nakaabang din daw doon sa magiging laman mismo ng Pangulong Marcos na kanya maging talumpati sa gaganaping General Assembly sa susunod na linggo. May dagdag pang mga detalye niyan si Bombo Dennis Samito.
Inamin ng United Nations na sila man ay nakaabang din sa magiging laman ng talumpati ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dito sa nalalapit na pagsasalita niya sa UN General Assembly. Dito kasi ay inaasahan na ilalahad ng Pangulo ang COVID response ng Pilipinas. Inaasahan kasi na kung ano man ang magiging detalye ng naturang uulat ng Pangulo sa harap ng iba pang mga lider ng iba't ibang mga bansa, iyan ay makakatulong lalo na doon sa mas maliliit na bansa na makakuha ng ideya kung paano ang ginagawa ng Pilipinas para matugunan ang problemang dulot ng COVID-19 pandemic. Ito ay maaaring may kinalaman sa aspetong pang-ekonomiya, ganun din yung long-term solution na maaaring i-apply ng iba pang mga bansa na kapareho din ng Pilipinas na may maraming kaso ng mga COVID sa mga nakalipas na buwan na taon, at ito ay mahalaga umano na marinig ng nakararami ng mga bansang kasapi ng United Nations. Narito pa ang pahayag ng kinatawan ng United Nations dito sa Pilipinas na si Gustavo Gonzales. To start discussing on the preparation of the United Nations General Assembly. And during this General Assembly, we will have also the Transforming Education Summit. No? It's an opportunity to discuss the impact of the COVID-19 on the education system. This UN General Assembly meeting will be the first time that the President Ferdinand Marcos Jr. Will be in front of an important numbers of head of state. So this is a great and I think historic opportunity for the President and for the Philippines to share the new vision, the new challenges, but at the same time, the new opportunities. Tinigyan ni Gustavo Gonzales ang kinatawan ng United Nations dito sa ating bansa. Kaugnay pa rin doon sa mga preparasyon ng United Nations dito sa malaking kaganapan. At maliban nga dyan, ay may iba pang mga aktibidad ang Pangulo sa kanyang pagtungo sa Estados Unidos. Pero sa mga oras na ito, ang Pangulo ay nasa Cotabato City para makibahagi doon sa Bangsamoro Transition Authority activities, dyan naman sa nasabing bahagi ng ating bansa upang pangunahan at obserbahan yung iba pang mga aktibidad at kung ano yung development ay iulat sa kanya ng Bangsamoro Autonomous ng authorities, at yan ay inaasahan ngayong bandang tanghali at hanggang mamayang hapon. Alas 2 naman, Bombo Elmar, ay maglalabas ang Department of Foreign Affairs ng ulat ukol sa magiging lakad ng Pangulo sa United Nations General Assembly, pati na yung posibleng mga pulong na kanyang daluhan sa naturang biyahe patungo ng Estados Unidos. Bombo Dennis? Yes, Bombo Meron Elmar. na bang nilabas dyan ang DFA kung anong eksaktong araw, petsa, ang pag-alis muli ng Pangulong Marcos sa palabas ng bansa, Bombo Dennis? Well, yan ay ididetalye mamaya sa press conference ng DFA o ng Department of Foreign Affairs alas 2 ng hapon. Kasama kasi dyan sa haharap si Secretary Trixie Cruz Angeles at remote itong paglabas ng press statement na ito, Bombo Elmar. So, yan na yung final. Although, may mga sinasabi dito sa amin sa Malacanang kung ano mga schedule. Pero, yung official talaga na napagkasundoan at nai-arrange ay mamayang hapon yan. Ia-anunsyo, Bombo Elmar. At saka, yung kung sino magiging kinatawan ng Pangulo doon sa pakikiisa sa pakikidalamhati sa pagpanaw nga ni Queen Elizabeth II, kung sino magiging kinatawan ng ating bansa sa naturang aktibidad. Lalo't marami ding head of state ang present doon sa libing at makikipaabot ng kanilang pakikisimpatya doon sa mga naulila, Bombo Elmar, yung royal family dyan sa United Kingdom. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na Bombo Dennis. Mula sa Malacanang, Bombo Dennis, Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan pa sa ating entertainment news ang legendary American singer at songwriter na si R. Kelly na natulan ng child pornography. Pinawalang sala naman si ibang kinakaharap ng mga kaso. Bago ang balitang yan, samantala muna sa mga paalala. DG SB, give the SB combo crazy try. Large coffee and plastic donut. Yay! Premium donut and large coffee. Hot or
coffee and bun which 140. Just dunking yan, had a right choco. 120. Show Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Crazy Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala pa rin, bunsod ng patuloy ng bababang bilang na nagpapabakuna naman ng booster dose sa bansa, niribisa ng gobyerno ang inisyal na target sa unang 100 days ng termino ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dito kay Department of Health Officer in Charge, Maria Rosario Vergere, inisyal na target ng pamahalaan ang nasa 50% ng eligible population ang mababakunahan sana sa unang booster shots. Ito ay katumbas ng 23 million individuals, subalit hanggang sa ngayon ay mababa pa rin ang porsyento ng nababakunahan ng unang booster dose sa bansa na nasa 24% pa lamang. Kaya naman target ngayon ng Department of Health na maabot ang 30% na maturukan ng unang booster pagsapit ng Oktubre 8 at unti-unti ay makamit na ang 50% hanggang 70% ng babakunahan ng first booster shot sa katapusan ng taon. Muling ipinalala po ng Department of Health ang kahalagaan pa rin ng pagkakaroon naman ng karagdagan ding mga safeguard kasabay ng pagpapahintulot ng optional na pagsuot ng face mask kapag nasa outdoor settings sa magitan ng pagpapataas sa vaccine coverage. Base sa data mula sa Department of Health, as of September 12, nasa mahigit 72.8 million people ang nakumpleto na ng kanilang primary COVID-19 doses. Nasa mahigit 18.6 million individuals naman ang nakatanggap pa lamang ng unang booster dose, habang nasa mahigit 2.5 million naman ang naturukan na rin ng second booster shot. Samantala sa iba namang mga balita, ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa umano'y overpriced na laptop nagpapatuloy ngayong araw. Alamin natin yan live mula sa Senado, si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Elmar, maliban nga sa pagdinig ng Senate Committee on Blue Ribbon Committee, ika nga Bombo Ever, ay meron ding hiwalay na investigasyon, pagdinig na sinasagawa ngayon ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa pangunguna ni Senator Bato de la Rosa. Ito naman ay may kaugnayan doon sa sinasabi na serye ng kidnapping na kinakasangkutan nga ng mga Chinese nationals. At dito ay nasa sentro doon sa ilang mga ginagawang illegal na aktibidad, lalo na yung mga nasa Pogo at sila yung kumbaga ay nagpapakilala gumagamit pangaraw dito na bunyag yung mga Chinese nationals ng mga identities ng mga patay ng mga Pilipino para makakuha ng government IDs at nakakuha ng mga lisensya at nakabili ng mga baril na ginagamit nila sa kanilang illegal activities gaya ng kidnapping sa kapwa nila mga Chinese nationals. At ito naman, doon sa pagdinig naman ng Senate Blue Ribbon Committee ay nasentro doon sa pinasok na Memorandum of Agreement ng Department of Education at ng Procurement Service, Department of Budget and Management, kaugnay sa pagbili ng laptop na lumalabas nga na overpriced. Dumalo physically kanina itong si Undersecretary Christopher Lau, ang dating Executive Director ng PSDBM, at kanyang kinukumpirma na kanyang lagda yung mga nakitang mga pirma doon sa MOA o yung Memorandum of Agreement ng naturang dalawang ahensya ng pamahalaan. Dito nga ay binusisi itong si Senator Coco Pimentel, ang Senate Minority Leader, kung legal nga ba yung naturang Memorandum of Agreement at yun din yung partisipasyon ng PSDBM doon sa procurement process, at sila na nga mismo yung nanguna sa pre at saka bidding process na dapat nga ay DepEd o yung bibiling ahensya yung nangunguna rito at hindi ipinapasa. Dito kasi nagkaroon ng mga kumbaga parang kalukuhan doon sa bidding at yung pag-awards ng kontrata sa supplier. At pakinggan natin yung sunod ng tinig ni Lau at itong si Senator Coco Pimentel. Another instance is when they just want us to conduct the bidding without the issuance of the notice of award. We will conduct the bidding, the pre-bidding stage. Then after that, we will just issue a resolution recommending the award. But it's up to DepEd to issue the notice of award. So that you gave us three possibilities Yes, that Mr. you were practicing this in the PSDBM.
Yes. Ika-question pa nga namin legal basis ng tatlong yun. Pero parang lecture yun eh. Pero dito sa MOA na ito, which one? Which one? In Which this one? project, Mr. Chair, it's end-to-end. From start to finish until the implementation and payment of the items, including the inspection. And when the law mentions the HOPE, the head of procuring entity, ikaw yun, head ng PSDBM yun because of this MOA. Yes, based on the arrangement, that will be the Pwede ba yun? The PSDBM chair. Yes, kaya nga. The papers also, the documents also show na kayo yung pumirma, di ba? Yes, Mr. No, I'm not the one who issued the notice of award. PSDBM, that the head of the PSDBM became the HOPE, became the head of the procuring entity. Yes, that's the coverage of the agency agreement. Yes, under this MOA. Kaya nga tinatanong ko if that is consistent with an agency concept. Well, we will just discuss that sa findings po namin. Yan yung bahagi ng sagutan ni na dating Yusek Lau at ni Senator Coco Pimentel. Dito nga, una nga rito ay may mga panawagan na buwagin na itong PSDBM o yung Procurement Service, Department of Budget and Management na tinutoka ng iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan para mag-purchase o bibili ng kinakailangan nilang mga gamit dahil hindi nga nila maasikaso. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala muna sa ibang balita mga kabomba, kuha muna tayo ng report. Kundi pa naman dito sa pagpapaigting ng awareness campaign ng Department of Health. Dilan sa susunod na mga linggo ay pag-ibayuhin pa itong gagawing vaccination drive sa booster shot ng ating mga kababayan. May mga detalye pa niyan si Bombo Gerald Dulip. Bombo Elmar, Bombo Everly, todo ngayon itong panawagan ulit ng Department of Health na makibahagi itong ating mga kababayan dito sa isa sa gawas sa mga susunod na linggo, itong tinatawag na Special Vaccination Week mula September 26 hanggang sa 30. Una nang inihayag nga ng Department of Health na uunahin nila itong mga lugar na mababa pa rin itong vaccine coverage sa 5 araw na inoculation drive. Sinabi ni Maria Minerva Kalibag, itong Philippine Medical Association President, na lalo pa sanang magiging aktibo ngayon itong ating mga kababayan sa pagpapabakuna, lalo na't may direktiba na itong ating pamahalaan na optional na lamang itong pagsusuot ng face mask. Kaya naman, hindi raw natin alam kung itong ating nakakasalamuha araw-araw ay positibo na pala sa COVID-19. Kaugnay niyan, narito si Maria Minerva Kalimag, ang Philippine Medical Association President. Kaya importante na tayo mismo ay protektado, 'di ba? Unang-una, minsan hindi natin alam, yung palang kaharap natin ay merong COVID. Kung kaya't yun, nahahawa tayo, 'di ba? Pangalawa, dahil tayo ay yun nga, nakakasalimuha sa mga pasyente, tayo rin ay pwedeng magkalat, no, ng COVID. Para naman sa mga matatanda, no, ayun, isa pa yon, lalo na kung ang mga nakakatanda ay meron silang mga comorbids, no, immunocompromised at may likas na kahinaan. As of September 4, Bombo Elmar, nasa 72.6 million ng mga Pinoy itong fully vaccinated. Nasa 18.2 million individuals sa bara ang nakatanggap ng unang booster dose, habang nasa 2.3 million ang nakatanggap ng second booster dose. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 23 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala muna ang PNP chief, merong paliwanag naman doon sa naging pahayag na bigyan daw ng second chance ang mga mahuhuling mga kriminal. May follow-up pa rito si Bombo Marlene Padiernos.
Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, nilino ngayon ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. ang kanyang naging pahayag hinggil sa pagbibigay pa ng ikalawang pagkakataon para sa mga kriminal na naaresto ng pulisya. Ito ay matapos na umani ng iba't ibang reaksyon na ang nasabing pahayag na ang ilan pa ay sinasabing tila anti-victim at pro-criminal ang naging pahiwatig nito. Sa isang press conference ay sinabi ni Azorin na magkakaiba ang pananaw ng bawat isa kasabay ng pagbibigay diin na everybody deserves a second chance na nakasaad din anya sa Biblia. Paliwanag niya, kinakailangan ipatupad ng pulisya ang batas ng naaayon sa tamang procedure o proseso dahil mahirap naman daw kung ang mindset ng kapulisan ay kinakailangan palagang may nasasawing buhay kapag nagasagawa ang mga ito ng kanilang operasyon. Aniya, sakaling hindi maiwasan na may mamatay sa kanilang police operations, ay dapat na naturally ito na nangyari upang walang maging dahilan para pagdudahan ng taong bayan ang kapulisan. Kaugnay niya narito yung pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Siguro magkakaiba lang po kami ng pananaw. Sabi nga natin is everybody deserves a second chance. Diba? Nasa Bible nga yan. Ang ano lang dyan is, siyempre sinasabi ko nga is, mahirap kasi na palalabasin natin na lumalaban sila kung hindi naman sila lumalaban. So, ang ano dyan is, we really need to enforce the law, yung procedure, yung proseso. Kasi, mahirap kasi na yun bang, ang mindsetting natin pag nag-ooperate tayo ay kailangan ay may mamatay, kailangan ay may papatayin tayo. Yan ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Samantala sa kabilang banda naman ay hinamon ni Azorin ang lahat ng bumapatikos sa PNP na tignan muna kung paano i-handle ng pulisya ang peace and order situation sa Pilipinas. Dito ay sinabi rin niya na marami nang namatay at pinatay noon sa ngalan ng pagpapatupad ng seguridad at paglaban sa kriminalidad sa bansa. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito ay marami at talamak pa rin aniya ang paglaganap ng krimen sa ating bansa. Ibig sabihin ay mayroong iba pang paraan para ipatupad ito at ang tamang pagkasagawaan niya ng kanilang trabaho ang kanyang nakikitang solusyon para muling manumbalik ang tiwala ng mamamayan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Dumako naman tayo sa mga balita mula sa lalawigan dahil ang Iloilo City Mayor magbibigay ng reward money sa makakapagturo sa sospek sa pamamaril patay sa 3 negosyante. May balita pa ang Bombo Radio Iloilo. Magbibigay si Iloilo City Mayor Jerry Treñas ng 50,000 pesos na reward money sa makakapagturo sa sospek sa pamamarila sa Villa Parian Estancia, Iloilo, kung saan 3 mga negosyante ang dead on the spot. Ang mga pinaslang ay sina Chris Lord Floyd Fernandez, 27 anyos ng Reyes La Paz, Iloilo City, John Paul Mark Bosque ng Lopez Haina Sur La Paz, Iloilo City, at Mark Clarence Libaw ng Takas Saharaw, Iloilo City. Nakaligtas naman sa insidente ang driver ng sasakyan na si Jevron Parohinog na tinuturing bilang isa sa mga persons of interest. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Treñas, sinabi nito na malaking kawalan sa business industry sa Iloilo City ang mga biktima. Inutusan na rin niya ng alkalde si Iloilo City Police Office Director Police Colonel Leo Batiles na tulungan si Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Adrian Acollador na malutas ang nasabing kaso. I have heard so much about them. They're very enterprising. I feel very sad for the family. I condole with them and I grieve with them. I feel very sad because they're very enterprising. They have big future ahead of them. I am giving 50,000, whether it's going to be coming from the province or from the city. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News! Bombo Entertainment News! Ang American singer-songwriter na si R. Kelly napawalang sala sa iba nitong mga kaso. May chika dyan si Bombo Chill Imprido.
Yes, mga kabombo, mga ka-Star Nation, nanatiling nahaharap sa mabigat na kaso ang American R&B singer na si Robert Kelly na nagpasikat ng mga kantang I Believe I Can Fly at Ignition sa child pornography sa Federal Trial Court sa Chicago. Ito ay sa kabila ng 3 sa 4 na bilang ng child pornography ay pinawalang sala sa mga paratang upang hadlangan ng singer ang hustisya sa kanyang paglilitis noong 2008 na nagmula sa kaso noong 2002. Siya rin ay napatunayang nagkasala sa 3 sa 5 bilang ng pang-engganyo sa isang menor de edad na gumawa ng criminal o sexual activity. Sinabi naman ni Jennifer Von Jean, abogado ni Kelly, na ang kanyang kliyente ay may sense of relief na ang kaso ay nasa likod niya na ngayon at nadama ng mga prosecutor ay nag-overblown sa kanilang kaso laban sa kanya. Pinag-iisipan naman niyang maghain ng apela patungkol sa nasabing kaso. Yan muna mga kabombo, mga ka-Star Nation. Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chilem Prido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Samantala, balik na ng Pilipinas ang Pinoy Olympia na si AJ Obiena. Yan, iba pang mga balita naman mula kay Bombo Alaysa Eclarinal. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar at Bombo Ever. Dumating na ang world number 3 Olympian pole vaulter na si AJ Obiena sa ating bansa ngayong araw, ika-15 ng Setyembre. Nakasungkit ng 6 na gintong medalya sa Europa at nakuha rin ni Obiena ang bagong record matapos makapagtala ng 5.81 meter sa 2022 Gala dei Castelli sa Switzerland. Si Obiena ay mainit na sinalubong ng kanyang mga magulang sa Ninoy Aquino International Airport. Inaasahan naman na magkakaroon ang world number 3 pole vaulter ng Cortisicol kasama ang bagong naitalagang Philippine Sports Commission Chairperson na si Noli Ayala ngayong araw. Samantala, humarap na sa unang pagkakataon sa presscon si NBA Commissioner Adam Silver. Kasunod ito nang masuspende ang Phoenix Suns owner na si Robert Sarver laban sa kinakaharap niyang workplace misconduct. Sa kabila ng pagsuspende kay Sarver, dinepensahan ni NBA Commissioner Adam Silver na sapat na raw ang mga parusang pinataw sa nagawang pambabastos at pagkomento ng malalaswa ni Sarver sa mga babaeng empleyado. Pakinggan natin ang pahayag ni Adam Silver. You know, I was in disbelief to a certain extent about what I learned that had transpired over the last 18 years in the Suns organization. I was saddened by it, disheartened. I want to again apologize to the former, in some cases current employees of the Phoenix Suns for what they had to experience. There's absolutely no excuse for it. And we addressed it. Dagdag pa ni Silver na pag-usapan at inaayos na raw nila ang nasabing issue. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka-Star Nation, as we prepare ourselves for this Christmas season, we need to remember there is a reason to celebrate. It has nothing to do with anything ordinary because we were given an incredible gift, the Christ child who ultimately sacrificed His very life that we may have eternal life with Him. Sa ating Christmas countdown, 101 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Pabalik mga kabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa auto 33 minutos sa kaligid sa tagnang alas 12. Pagulan nyo naman ang Bombo News Center para sa ato ng Bombo Network News. Kaga sa ato nga pagbalik magina kaupo naton kaga kuha naton ang dugang pang mga reports dawgi ka sa ato nga mga field reporters. Kaga subuman ang ato ni interview sa kay Ma'am Monadia Hardin sa nga Bacolod City Water District, no? Ini may kantanan sa ano nang update, no, sa ila sini nga kontrata with Murcia Water District. May nagapamangkot kung may putok kuno. Hindi pwede kasakay sa modernized jeep.
Di pwede mo nakasakay kay ang mga pasahero ay managuro ginasimutan ng kilikili magsaka. Pero kung ikaw nga pasahero, kay balo ka naging may putok. Di huya-huya man gamay. Andis na magsakay sa jeep, kinalan makapamutang mantana isang kuhaan mala. Makapamutang mata sang mga underarm odor ginabagnos. Wala rin mamutang ka sang tawa sa imo kilikili. Or mapaligo man ta. Hindi nga kay tungkumo nga tanan nga makasakay. Kay kinamatarong ta magsakay, pero tiinsindiyon ta man ang ara sa palibot, ang ara sa mga upod naton nga ti kay balo ka naging nga gapanimaho kay mo yang sod. Tapos way ka nakapaligo. Kag alam mo kuan ka katama nang nagausbong gid blayaw. Ti paiway na lang anay Kay kung ikaw yan na namian sa imo yang baho ang sa imo tupad way namian. Oh. Pero lagi na dumilian kay Waisang Manog Simhot. Grabe siguro do nga antes ka magsakay guro sa jeep simutan niya. Hey, alsa, ilok. may arabi Manog Simhot no. So pagkatapos siya guro duty sa Bilungad daw guro pag pulis sila. Saya balay guro lipong sa siguro no. Oh, sige. Ang modernized jeep, siling ginasang isa niya nga modernized itawag na, no, galupad na nga jeep. Why man nagakulugan nga kung modernized, galupad gida yun. At least modern siya, kay hindi siya para sa traditional, kay kuha ni siya, ng air condition. Ang jeep ti modern na siya No? Why man siling nga kung modernized na, nagalupad na dahil nga jeep. 35 minutos sa kaligid sa taglang alas 12. Magabalik kita pagkaligid gilamang sa pinakamaiportante nga mga panumdom. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishment. Pabalik na magkabiyanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Auto, try 45 minutos na kaligad sa tangnang alas 12. This time, kung ano ito report ni Bumbo, Cherry Grace Santillan, may kang tanan rin sa atong na-recoveran ng kagapon sang droga dito sa Bridco Port. Natigan nga ma-interview ni Bumbo Cherry Grace ang ining suspitsado kaga padayon ng Japon nga naga-deny, nagapanginwala nga iyato ginapanagiyahan ang na-recover nga mga 150 grams sa nga suspected shabu. Sa pihak linya, kuha naton ang report. Ano ang pahayag, dugang pahayag sang suspitsado. Dalang alang akuon man dayon. Amo na ganing siling sa iban yang patay kun patay kuno basta deny. Patay kun patay basta deny. Kag nadakpan na hindi pa mag-ako. Amo na ya ang kasabi nga mga tinaga ang hindi pag-ako nga nagakawas sa bibig sa mga nagakaladakpan. Ilabi na gid sa paghupot sa illegal nga droga. Kag pagbaligya sini. Na bypass na gani, na bakla na, nagadinay. Pero hindi na sira, why na? Yung isa nakuha na sa bulsa, why ni agina? Ginbutang mo na daya. Amo na nga gin-require ang body camera sa mga operatiba para nga hindi na magka-deny ang mga magladakpan. Kaya kasami, ginahambal nila nga ginplantidan lang. Although nga may nagkakatabog, man nga kaangay sina, pero not all the time, mang plantid na lang aton nga mga operatiba. Kung kaisang gina mo gani nga pagplantid may ara gina pagkataon gina plantida na gid lang kay pero kay para madakpan. Pero sa pagkamatuod involvado gid man sa illegal drugs galing kay masyado lang gid katanlog. Di ba? O galing kay hindi na pwede plantidan ay. That's why nga may mga body camera ang naga-operate subong para maging transparent. Pero apisar pa nga may mga body camera
gahambal yapon ya mga nagkiladakpan ya sir hindi niya ako sir na numan may matsing ibi-ibi pa na mo kaluhoy sa kakon kabataan sir may ginapatiti pa to may ginagatas dayon kay ibi-ibi mo no ang imahambal ko lang sa inyo sa wala pa magkiladakpan hindi nyo na pagulap to ng tion nga magibi ka mo ka maghinali lang nga concern ka mo sa kabataan nyo. Kaya kung concern ka mo sa kabataan nyo, dapat kinuntat nyo na ng illegal nga mga activity ninyo. Ang pagbaligya sa illegal drugs. Kaya concern man gali ka mo, naluoy gali ka mo sa kabataan nyo. Tinaluoy ka mo sa kabataan nyo, sakit ka mo ya tinunto. Magbaligya sa droga. Kag kung magkaladakpan, na mo na pag-ibi nyo dahil kay naluoy ka mo sa bata nyo. Why ka mo isang kaluoy? Kaya kung may kaluoy ka mo, dugay na ka mo yan naguntat. Di ba? Sa mga nagkaladakpan nga dayon pa ibibi, tapos naluoy na sa bata niya nga mabilin sa gwa. Kaya siya prisuhon, luoy na sa sasawa niya. Kasami natin mabatian ang iniyang mga senaryo. This time ko na ito report ni Bumbo Grace o ko ni Cherry Grace Santillan. Sa piyakilin niya, Bumbo Ching, please come in. Yes, Bombodan, ginapanginwala ni Marshall de los Santos Jr. sang kaingin Iloilo City na isa ka person with disability kung sa diin ini siya nakuhaan sa 150 ka gramo nga suspected shabu nga may bulubanta nga balor nga 1,020,000 pesos sa Bredco Port Roro Terminal kahapon. Nga hindi ni suno siya Bombodan na hindi ko niya kilala ang nagdaho sa medyas nga mayara sang suspected shabu nga kung tani ipadala lang ini sa iya papuli sa Iloilo. Sunod sa iya, nagkadto ini siya diri sa Bacolod para magbisita sang iya pamilya sa Barangay Tangob. Martes ini siya nga adlaw nagabot diri. Kag nagkadto ini siya sa Pure Gold Banago para magbakal sang tubig kung tani bago ini siya magpuli. Apang may nagkalapit ini sa iya kag nagusisa kung padiin ini siya kay may ipadala kung tani sa pagpauli niya sa Iloilo. Kaya pag-abot dito niya sa port, may magasugat lang para puhaon ang ini nga media. So, bali Bombodan, lain ang nagdaho sang shabu, kag yara sa medyas, kag lain man ang upod niya pakadto sa Bredco Port. Apang pagsikyar dito sa iya dala sa port, nadula iya lalaki kag nagdulong sa iya amoy na nga pagdakop siya bala Bombodan nga may yara sa sang suspected shabu. Bumbuching? Yes, Bombodan. Nga sa medyas to na butang, no? Yes, Bombodan. Diba why man sa kibalo kung sino to nagdaho sa medyas? Well, hindi ko niya kilala Bombodan kaya pag-describe niya lang taas kuno ini nga lalaki kag moreno kag bukod. Hindi buranguson kag may pulang suksok niya. Wala niya man hambal kung anong suksok Bombodan. Amo lang na iya na dumduman taas kuno nga moreno. Taas tapos hindi man buyunan. Wala nagasuksok sang coat nga daw kan ba ning pula na nga ginasuksok tapos way sang burangos way man nagasakay sa reindeer. Wala man Bombodan. Ha? Basta lang Bombodan mo ginamin, nambal niya kuno bukod. Bukod? Oo. Okay. Di bukod ka tao. Basi si Santa Claus to? Kaya sa medyas kimbutang? Pero color ito. Yung bala Bombodan ang medyas. Ang kay Santa Claus, siya color pula. Okay. Itom. Ati, basi kwanto? Basi hindi to yung Santa Claus? Basi kamatayan to? Basi Bombodan. Ayo. Hindi, why na sa kadumdum? Gaka-amnesia siya, no? Galipat siya kung nasa dito na galing ng medyas ng itom? Bombodan, amo na kay natingala gid ko, kay hambal niya, wala siya kuno ya met upon sa bago. Pero naka-mention man siya nga sa Banago sa nagbakal tubig, miski taga-Tangob pamilya niya. May met upon man siya kuno nga friend niya, kaso hindi na kuno taga didto. Hindi siya taga Banago, bali nagsaylo na kuno iya amiga nga meet upon ito tani sa Banago, Bombodan. So wala siya sang meet upon. Yes, Bombodan. So wala siya gali sang meet upon pero sang gin-interview mo may tabuon siya. Oo, Bombodan. So una kung interview siya, wala siya kuno meet upon. Pero sa ulihin na sang amon nga conversation, hambal niya, may meet upon siya kuno nga friend niya.
Oh. Way sa sang meet upon pero may aras sa nga tabuon to. Oh, sige na lang ihatag ta na sa iyang rason ano. Ti iya man niya rason mo, depende na niya sa nag-operate siya kung mapati o kung hindi. Sakto gid Bombodan, yari bala Bombodan pamatian naton si Marshall de los Santos Jr. Yung aga, so saan o ka lang din nagabot sa Bacol? Tuesday. Ano tani ang imo nga rason nga makadto ka di sa Bacol? Nag-visit sa family ko. Taga din mo mga family? Taga-Tangob. So kagaper diin ka halin before ka magpuli? Nag-kadto sa Banago sa Pure Gold. Mano ka tani sa Pure Gold? Magbakal sa tubig. So may gin meet up ka sir sa Banago? Wala Bali man nagpamangkot lang sa akin kung taga-diin ko, kung taga-ililo ko, singko niya, sinsan o kamapuli, singko sa buong puli na ko gani. Siya may padala ko sa imo. Kaya ko number kag i-text lang ko kung ato mga ka sa ililo. Kilala madala? Kung gibaton, gipadala? Oo. Anong gipadala? Ang plastic, medyas. So nag-okay ka lang nga padala? Why? Medyas lang daw kod lawas. Tapos daw moreno. Wala mo kin-check mo nun sa medyas? Why? Kasi nga hindi ko nakabagbakaron. Tapos yung sundan niya kasi sa katao nga amo ko nung matay-tay sa akon papuli. Tapos pag abot sa ilila may matoglo sa akon yung madaho. May upod ka gali sa brad ko? Oo. Tapos palagi sa ang upod mo daw nang nagatag sa imo medyas? Hindi. Naingman? Tao sang upod sang sang ngangatag medya sa akon. Una ko sulod mo, place king ko sang security guard. Pagka kita sang tao nga king ko, pagbalikid ko, wala sa nagwa sa puliya. Balik ko sa... First time mo nagpapakolog? Hindi, akabalang mo diri ko na bata. Ang nanay ko daga diri. Sa Tangob ka ay mo family dito ka sa Banago para sa Pure? Bista ko dahil friend ko. Kigaliwalan ta sa Banago. Kaya puli lang ko kung bakal ko tubig ko magdiretso sa Pierta ni. Madiretso ka na tayo. Mensahe mo sa nagpadala sa imo sa may unod na suspected siya. Hindi mo sa makita hindi sa mo pakita Bisa na mangabal mo, hindi mo magapon pakita Bumbo, Che? Yes, Bombodan, mabatian naton nga daw budlay siya maghambal kay suno sa iya Bombodan na mild stroke siya na kuno Bombodan. Okay. Pero may mga nakakilala ni siya namin yung mapamangkot kung amugin man siya maghambal kay kung kay isa pasensya na gid sa kay Mr. Marshall de los Santos kag sa pamilya niya no. Ako abi nagasuspitso nga ba si gindrama niya lang nga amon asa maghambal. Okay, kada mo, pwede mo nga pagdrama-drama mo. O kung basi, amo gina, nagpukol giman sa magambal kay na-stroke siya. No, kay ang na-stroke, abi daw, lain man to nga, daw lain niya ang pangambal sa na-stroke nga pukol kasi iya nga pangambal mo. Kay suno man siya, Bombodan, na siya man mismo naghambal sa amon nga na mild stroke no siya, Bombodan. Na mild stroke siya, no? Di kay ang iyang kwan daw inabalang ang iyang panghambal daw inang mabatian mo bla kung isa sa drama sa Bumbo nga nabalang may ara sa mga bata-bata da sa kung sino ng mga bata-bata nga nabalang daw may kulang gamay nga maghambal daw gamo sina. Basi lang gapamati na sa drama sa Bumbo.
Bombodan? Hindi kay amo na gani ipapihuta, no? Kung amo man na siya magambal o kung basi sino nakakilala sa iya sini nga nakaagi istorya siya kag maka-testify abi nga amo man siya magambal. Pero basta ako nag-wonder lang ko kung do nagsulod lang sa akong paminsaron kung bala amo man siya magambal o kung basi gindrama-drama niya lang nga amo ni siya magambal. Pero of all the people, abi, Bumbocheng, no, of all the people sa Bacolod, kag sa tanan abi nga kay gayunan, sa tanan nga tion, nga timing gid nga siya gid ang nakwaan. Kay kung way ni siya gin surveillance, kag kung way ni siya sang record nga nagatulak sang druga, but siya way ni siya sa listahan, hindi ni siya ma-surveillance. Ti atong natabo kagapon resulta to sa surveillance mo. Yes, Bombodan. So, surveillance na na siya. oo, anyway, may araman ta sang korte, ano, ipasaka man lang ng kaso, dipinsahan niya lang iya kagalingon, kung paano niya pinsahan, nga mapamatudan niya, nga ang inang druga, hindi na iya ginapanagihan, kundi ginpadala lang siya, kaya kada mo na, abi, nagkakatabo nga, amo ning rason mo, ginpadala lang mo. Ti ikaw, abi, kung ay kagid sang inalungong, kaginusinti kagid may mapuli ka sa inyo sa Iloilo. Hinali na may magkuhit si mo kay ipadala ang midyas na. Hindi kagid matingala siya ano niya nga klase midyas ni nga ipadala ni. Gani man Bombodan, hindi mo pa daan kilala ang mapadala si mo. Amo gani, hindi mo pa kilala ang mapadala sa imo tapos midyas ang ipadala. Hindi kay magpamangkot siya ano ning midyas niya nung unod sini nga daw ka malalon gid. Sakto gid Bombodan. Sa subong nagapanimuron siya sa karsel. Yes, Bombodan. Nagapilit siya murag tuko. Oo, po dito subong sa ang iban man Bombodan sa police station to. Ti mo na, oo. Kaya ang naibalaan ko lang sa una sa drama nga magambal mo na suta sa bulkan sang kanlaon mo. Bumbo Cheng? Yes, Bombodan. Wala ka pa to na bunag sang una sa kalibutan sang may drama na nga suta sa bulkan sang kanlaon. Ambot na kabati ka na sina? Wala pa Bombodan. Ti magambal ang suta kuno sa bulkan sang kanlaon ng inkanto nga suta lang kapiyak nga panit ang kapiyak nga lawas ang kulor pula. Ang kapiyak nga kulor brown. Basta masuta na siya. Magambal siya ako ang suta sa bulkan kanlaon. Wala ko kakabalo asang inyo pasibangon sa akon. Ako ang suta sa kanlaon. Nado mo na Bumbo Cheng? Do para Rio, gid sila gili duwa Bombodan. Pero basi kay tugan niya sa pagka-mild stroke, hindi man siya suta. Yes, Bombodan, may posibilidad Bombodan. Nga suta? Nga ano Bombodan? Wala. Ginabulbaliskad na lang ka. Pag silim mo nga may posibilidad, nagsabat ako nga suta. Sige. Ini ginapagit na lang sa mga tiaw-tiaw kung sa Cebuano pa. Pero tiyan mo ni abi ang kamaturan banwa mo. Bumbuching, kasami na ni nagkakatabo ang kangay sini. Madakpan daw may na diferensya sa paminsaron. Pero ay na nagakwan, ay na naga-epekto na subong sa korte nga may mga madakpan nga may nakomiter nga krimen tapos ang ang irason sa korte kay insane siya tungod sang insanity. Awan na naginapatihan ng korte. Kay kadamo na bisis king gamit na siya. Anyway, ang ining pagkatumugin na sa lakapsil, ito yung mga himata niya? Wala, Bombodan. Siya lang to isa. Siya lang gid isa. Okay, Yes, kaya may ko may himata siya. At pinaliit least naman ang mapamangkot naton. Kung bala, amog manin ni siya, maghahambal, may disability, tungod sang na mild stroke siya. Pero sa blatter, nabutang gid man to nga person with disability siya. Yes, Bombodan. May ara nga nabutang nga
person with disability sa Bambadan. Okay, ti sige. Ti amo na mo ti alang-alang na karon nimo nga i-kontrahon kay ti amo na. Alang-alang na karon nimo kontrahon kay ti amo gina sa may disability siya sa paghambal. Ugaling hindi man na hindi man na maka-justify bumbocheng nga kung may disability ka sa pagpanghambal, hindi ka makahimo sang mga bagay nga hindi nagasanto sa aton kasuguan. Yes, Bambadan, hindi Japon niya malikawan ang kaso nga Republic Act 91625, Bambadan. Oo, kaya ti pag-atubangon niya gid ini, no? Yes, Bambadan, kay nag-transportation sa daan sa droga, Bambadan. Oho. Ati sige. So, tiyan mo na, ang ato na lang yung mapanugyan sa mga wala pa magkaladakpan, untat na lang sa amon sini nga klase isang aktibidad, kay kung nakasalbar ka subong wala ka madakpan, mabutan chimpo nga madakpan kagid, Bumbocheng? Yes, sakto, ged Bambadan. Mas mayo nga, temprano, pa wala ka pa nadakpan, untat ka na. Aha. Sige. Yes, Bambadan, ini ang balita gikan sa patrol. Ako si Bambacho Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bumbo. Salamat gid, Bumbo Cherry Grace Santillan. Report gikan sa patrol, nagdulong siya sa oras 4 minutos ang nakaligid stag ng alauna. Ay dumaalang-alang naman liwat si Munadia Hardin, okay? May kuha naman, may ongoing nga meeting naman subong. Sige lang, may problema. Kung hindi natin matigayon si Ma'am Munadia Hardin, ang tinguhan na natin nga ba si makuha man ang makakuha kita sa update sa kay Mr. Alcantara, nga mo ang chairman sang board, magkabiran sang Murcia Water District. Importante ning update sa bahid sang permanay sa kontrata kay diri ni makaangkon sang katapusan ng aguniya naton sa kakulang sa tubig nga supply diri sa syudad sa Bacolod. Kay supisente katama sang supply sang kagsang source ng tubig ang Murcia, ti wala sa rason nga hindi nila kita pag-sharean. Kay ang pag-share nila sa tubig hindi man niya gina-thank you naton. Bayaran man niya po naton ang tubig nga magagikan sa banwasa nga Murcia. So, daw lang alang gid no, nag-text magulang si Mama Munadia Hardin kay may ongoing pa sa gyapon nga meeting, no? Nga katimingan ginabi nga udto ang meeting nila mo. Tig palanyaga. Until now wala pa matapos. Sige pagyapon sa nga diskurso. Sige. Magabalik kita banwa pagkaligid lamang sa nga pila ka mga importante nga mapanumdum. Standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang ate! 100! Ika-2! 200! Ika-3! 300! Ika-4! 400! Ika-5! 500! Ako gali si Jeanette De La Torre, 52 years old, sa Block 65, Purok San Roque, Barangay Hindumanan, Bacolod City. Nagdaog sa swerte sa palengke, dire sa Sumag Market. Ginapasalamatan ko gid ang Bumbo Radio kag Star FM nga ako nagdaog sini nga aga. Gani ginaagda ko kamo nga mag-entra, nga kamo magadaog man subong sa akon. Salamat sa mga sponsor kag sa Bumbo kag Star FM. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may mga
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo. Pabalik mga kabayanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Ang aton nga patigayunon nga draw na sa Sabado para sa aton nga enhanced swerte sa palengke promo. Ginapay balo ko lang aton nga mga tagpalasakop kang aton nga mga tagpalamati nga ang deadline na sa pag-submit sa nga tanan nga mga entries para sa studio draw alas 12 ang takna sa Udto.
No, pagkalapaw na alas 12 kag magduhol pa kamo sa inyong nga mga entries, bas hindi na naton mabaton. Alas 12 lang sa udto, no, ang deadline sa pag-submit sa inyong nga mga entries. Kay ang draw pati gayunon alas 2 ang takna sapon kag hindi alas 3. No, kay nag-request ng FDA representative nga ako Mateo Temprano nga may mo alas 2. Di alas 2 naton ang draw, ang studio draw para sa Sabadong weekly draw sang Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. So tiyan mo na, no, ang aton nga pahibalo sa inyo, no, ginaliwat-liwat naton pahibalo ini. Ang deadline sa submit sa entries alas 12 ang takna sa Sabado. Kag alas 2 mga kabiyanan ang draw. Pati gayunon 14 minutos na kaligan sa takna nga launa. This time mga kabiyanan, kuha naton ang report ni Bumbo Ann Sindol Sorilla. Ang report may kang tanan sa backchip sa siyudad sa Bacolod. Para ni sa mga pigado na ito, mga kuturan niya, hindi na sila problema sa hospitalization. Kung sa version niya sa probinsya, o ang probinsya gimaning una sila, no chip naman no chip. Sa Bacolod, backchip. Ito daw nagpirmanay na sa memorandum of agreement. No, ang aton nga syudad sa Bacolod may arasang payag, no, ipabati naton ang payag mga kabiyanan ni Mayor Albi Benitez may kantanan sa siling backchip. Kagati ginakuan dayon naton gina-encourage naton ang tanan nga mga indigent naton mga kuturan nga dapat ma-rehistro na kamo sa backchip kay amo ning labing kinahanglanon labi na gid nga sa mga hospitalization. Sa biya kalinya Bumbo Ann, please come in. Dan, may duha na ka mga hospital sa siyudad sa Bacolod nga pwede na bala, accredited na or magamit na ining backchip Bacolod City Comprehensive Insurance Bombodan, no? Bacolod City Comprehensive Insurance Program, backchip, no? Oo. Nagamit na ni siya Bombodan sa duha ka mga pribado nga mga hospitals diya sa may syudad sa Bacolod. Matapos kaina ang ginpatigayo na Memorandum of Understanding or Memorandum of Agreement. Memorandum of Agreement sa tunga sang duha ni ka mga hospitals. Metro Bacolod Hospital and Medical Center kag South Bacolod General Hospital. Sa pagpahayag ni kaina ni Bacolod City Mayor Albi Benitez, importante ining ni siya ang backchip o ng Bacolod City Comprehensive Health Program. Nga mayari kasi ni miyembro ka kag insakto na ang target ang mga indigent, although bilog man nga Bacolod pero unahon nila mga indigent. Kay ang tinutuyo siniya Bombodan, basically, mabuligan gid ang mga Bacolod nun nga hindi bala madingutan sila sa hospitalization, especially kung kita magdaang-daang kaka hindi ka mabaton sa private hospital kung wala ka down. Di ba amo na Bombodan? Amo na ka sa amin nagasaka sa aton Madrid Bombo nga private ni Betty, hindi sila ka pagbatunon kay why sila down. So basically, ang backchip o ini nga programa Bombodan, amo ni ang tinutuyo niya. Nasandig man ni siya sa PhilHealth, Bombodan, and then kung hindi pagid kaya mo cover sang PhilHealth, may backchip card ka, ang sining card na mismo, ang mapatigayon dira Bombodan para makasulod ang mga mga government agencies like the Philippine Charity Substate Office ng PCSO nga nagahatag bala Bombodan no sang hospitalization ina balang bulig kag iban pa nga ahensya sang gobyerno. Tatlo ni siya If not pagid
basta may card ka, buligan ka sa local government. So ang pinaka-target pag nila, aside from mabaton ka, maski sa private hospital ka, Bombodan, kaya ang pinaka-last, ang LGU na kung zero, walang imo-bill, no, especially kung indigent ka, zero billing, Bombodan. So, amo lang kikainan ng ginexplika sa alkalde, kaya duha pa man lang ka-hospital, sila may MOA o kung Memorandum of Agreement. So, that is why nga identification sila subong 10,000 una ka mga bakulod nun, especially hamba na nato ng mga indigent. So, amo nang ilang at tinutuyo, Bombo Daniel. And later on, amat-amat may matalaptapan iya ang mga pumuluyo, no, driya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Kaya man nagisahan niya siya sa City Council, si Attorney Pacifico Maghari, ang City Administrator, kag si Attorney, Attorney Carlos Ting Romeo Carlos Ting Jr. Yung ginamangkot sila sang sangguniang panunsod sa mga members, particular na day Councilor Ang, Councilor Al Victor Espino, pero hindi man tuod nga zero billing kada, something like that. Amo tong sang sinalikdan, Bombodan, why ni siya naaprobahan sa City Council? Kaya hamba tulo ni Councilor Espino na, tanay ni, i-defer tanay, kaya explicar nyo ni maayo. Pero kahapon, sa sesyon, napulpugan na gidman, Bombodan, kaya para mahatagan bala sa authority to sign, ang alkalde nga mag-tie up siya sining duha una sa mga private hospitals. Pero basically, amuning katuyuan. Tapos, aside from that, Bombodan, ang syudad may ara na sang i-consulta. Aside sa inang kung na-hospitalize ka, may preventive pagid siya kay pwede mo ni gamiton ining card mo nga magpakonsulta ka nga libre. Like sa government center, may ara dira nga konsulta bala, Bombodan, nga basta may card ka, may automatic, may consultation na nga 500 pesos, iya, Bombodan. Nga sa PhilHealth, manaigyapon na sandig. Pero ang pagpatigayon sini, pareho gid ni ang ang tinutuyo bala sini sang iya sang probinsya sa Negros Occidental. Hindi ba lang ang note chip na bali ang iya sa probinsya, membro ka, kung may note chip ka, pero kung hospital ka, PhilHealth na gyapon mabayad, kaya ang daong gobyerno na nagbayad sa inyo sa PhilHealth, imbes nga ikaw ang mabayad, daong gobyerno na nagbayad para sa imo? Yes, amo ginayapon, Bombodan, ang tinutuyo sina. Pareho ni sila uniform, ni sila kaya kung sa bagay bumbuan, maayo ini siya nga programa nga sundon, kaya nga kaysa nga ang gobyerno lokal ang mag-shoulder sa tanan nga kinanglanon sa nga pasyente, why not nga ang LGU na lang magbayad sang ilang nga PhilHealth nga tigamay lang ang balayran, kag kung sino tuyo ang ma-hospitalize, tigamiton to nilang ang card nga ini, bumbuan. Oo, yes. Kumbaga, actually, Bombodan, sa saluanay, sang bayiranay, ang LGU ang last ng kulay na gid. Una anay ang PhilHealth. Basta may card ka nga ni, una na yung PhilHealth. Tapos ang mga line agencies, hindi ka na to yabla kinanglan, Bombodan, nga magpila-pila ka, kay patigayonon ka naman ang sining card. And then, kung why pagid, Bombodan, ang LGU na. Amo na siya, Bombodan. Amo na yung... Kaya ang PhilHealth, hindi man na makabayad, guro 100%? Oh, yes, that's right. Amo na gani. Wala mo na permit. So, hindi siya mag-zero, kwan niya na yun? Mag-zero na? Definitely hindi ka mag-zero. Oo. Correct. Zero payment? Kaya kita, naka-experience man kita sina personally or mga kauturan kita. Ang PhilHealth niya, definitely, hindi ganyan 100% mabilin ka, especially sa private hospital, pabala, Bombodan. Oo. No? So, tatlo ning masalo sang imong balayran kay card ka nga back chip o Bacolod comprehensive insurance program. Tatlo ang PhilHealth, ang sa national government, nga nagabulig, kag ikatatlo ang LGU. Okay. That's why. So, amo lang tinutuyo. Kag ang importante, kung mapa-admit ka sa private hospital, i-admit ka gidya. Hindi sila, especially ang accredited lang, Bombodana, ang ini lang may memorandum of agreement, nga batunon kay gidya, mahambal sila nga kinanglan down, money down, di ba mo na mga private hospitals sa Bombodan. So tatag mo lang na yung back chip card mo, automatic na iya, Bombo Daniel, no? So pamatiyan naton ang kabahin sang pagpahayag sa alkalde sa siyudad sa Bacolod, Mayor Albi Benitez. To be is isang una kung ang mga indigent sa mga
underprivileged and those that are looking for medical assistance, they still have to complete the requirements of indigency, certificate of indigency, kagamo mga requirements ang ginapangayo, no? And in times of need, kung gamadali ka na gid and you really need to have the urgency of medical attention, kabudlay maminsar pa sa mga requirements ini. So the back chip program is a single card that allows you already to be catered by mga hospitals. Even you don't have to look for all the requirements. In other words, doon na pre-qualify ka na ya. So when you enter the hospitals, you are already considered an indigent, you're already considered as if you have already processed and applied for medical assistance. What happened today is now private hospitals, okay, will now accept back chip holders to their hospital without the need of any deposits, any other requirements that they would ask ang mga pasyente nila before allowing them enter. So this becomes an easier way for them to be able to access medical attention through this back chip program. No? So the difference is, ang una, hindi ka kasulod sa private hospital unless may deposit ka. Subong wala na ni siya. Okay. Sa una, ma-apply ka pa. Kung ara ka na sa hospital, ayawan ka pa sa mga requirements mag-apply. Iniyan subong, pre-qualified ka na, sulod ka lang sa hospital, kag magpagpabulong and seek the medical service that you need. So that's the big difference of this program. Of course, we will undergo pre-qualification process sa tanan nga nag-apply. We have to make sure that we first attend to the poorest of the poor, ang bottom sectors ng aton nga indigent people, indigent community or families. So sila anay unahon ta, no? You have to also understand that I'm coming in with a budget that is not does not program or is not appropriate for a back chip program. So that's why unahon ta gid anay ang atong mga pumuluyo nga kinahanglan gid sang assistance. And then after that, we will probably expand this to the other sectors. But as of now, we will prioritize our the poorest of the poor. Pila ka hospitals ang target pa naton nga maka-partner aside from these two? As of now, we just signed with two. Two. Oh. So the back chip program is just recognized by the two hospitals. So dira kita anay ma-dry run. And follow-up, Mayor, pila na subong ang naka-register na gid kung mayara kita data as to the number of Bacolodnons? Pila? 10,000? About 10,000 na nag-register. Pero we are targeting of as to how many Bacolodnons, Mayor? We are targeting of as to how many Bacolodnons? That's our target, no? But as of now, we would like to prioritize because number one, as I've said, I'm left with a budget that was passed before this program was envisioned. So, dira lang kumiyanay masugod sa mga indigent gidanay. Okay, Bumbuan. Yes. Bombodan, so amo ina ang explanation sina dira sang Bacolod Comprehensive Health Insurance Program. Sang Bumbuan. Do yes. Kag mayugin nga may aras ang access bila sa pribadong ospital kay subong sa government hospital do makaduluda na gid. Ako may experience ako sa nagligad lang ko, pagkaisa ko pagsulod buhi. Buhi pa, pagwaabo na. Ahay, amo pagid na. Isa pa na Bombodan. Oo. Ti ang inibala, in fairness sa sine, kay di ba may nagasalaka ganito sa aton sa Bombo, do nagahilibiyon. Hindi kayo baton sa private, kami down. Amo na. Di ko neto ka naman niya sa LSA hambalon na gid man sa Corazon Locsin. Hindi ka man to dali-dali mabaton kay puno man, no?
So, amo na balaga daang man ang iban, kundi niya makadto. Pero duha pa lang ni Bombodan na, kaya ang iban niya private, wala pa man nagtayak. Duha pa lang ni ka mga hospitals, no, ang ang nag-tie up abi sa syudad sa Bacolod, no. So, Bombo Daniel, amo ni so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangaragad sa Bombo Hanay sa Udto. Ini si Bombo and Single Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo and Single Sorilla. Ati mayo naman na kung maka-backchip ang probinsya, dugay na ni may no-chip. No, kag amat-amat lang, kaya hindi na maubos na niya pumuluyo sa Bacolod. Ay 28 minutos banwa nakaligat sa tanging ng alauna. Diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Diri kita nayo sa pila ka mga isyu nasyonal. Ginakuan karon, ginapayag karon ni Senator Alan Peter Cayetano. O kon panugyan gid no ni Senator Alan Peter Cayetano ang Department Budget Coordination Committee nga pag-imbestigaron, no, o pag-imbestigaron ang posible nga sindikato nga yara sa likod sang illegal nga realignment sang binilyon ka pesos nga pundo sa 2023 proposed budget sang Department of Public Works and Highways. Ara na, amat-amat naman, may ginawa naman bisan sa din administration, no, mangin amatandaan ko lang sa una sang nagkaangkon ako sang buot Presidente Marcos Sr. Nabusla ni Cory Aquino, busla ni Papang Fidel Valdez Ramos, busla ni Irap Estrada, ni Arroyo, busla naman liwat ni Aquino, busla ni Digong, busla ni Bongbong Marcos. Corruption sa gobyerno, arang yapon. Tisubong may ara naman may mga expose naman, no? In fact, sa nagligad yung administrasyon, amo na itong hambal ni Digong yung galit siya sa korupsyon. Pero wala man sa Manila isa nga na utanliog. Yung napamatudaan, nga nagapangawat. Pero may nagakatabo nga pagpangawat. Di karon ginaduso ni Senator Alan Peter Cayetano ang DBCC o Development Budget Coordination Committee nga pag-imbestigaron ning sa likod sa mga realignment sang binilyon ka piso siya pundo para sa 2023 proposed budget sang Department of Public Works and Highways. Kaya kanako man sang amo ning ahinsya sa gobyerno man nga DPWH sang may lalagko nga mga ginapangayo nga pundo mo kada tuig. Ginpayag di Cayetano nga bilang anay House Speaker, may nagkalilain nga mga sources. Siya nga madamo siya sang sources nga naghambal, may kang tanan sa grupo nga nagakontrol sa lokasyon sa mga proyekto sa ibang mga nagkalilain nga mga congressional districts. May ara kuno grupo do it seems may ara bala banwasang mafia nga nagakontrolar kag amoy ang nagapat-pat sang binilyon ka pesos nga pundo sa DPWH. Tikon ikaw ya daw wala ka koneksyon sa sina nga grupo nga nagakontrolar, ate mabutang ka sa tabtaban. Ang imo nga distrito wala gid sang mahimo wala gid sang proyekto. Kay way sang pundong. Kaya ang pundo gali sila lang yung nagaligon-ligon sa mga sindikato. Suno kay Cayetano, sa una kuno, ang parking of funds ay daw ka ordinaryo ang ginahimo sa bicameral level. Kag ang gagmay nga mga pundo lang, pero sa mga gagmay nga mga pundo lang, pero subong, nangin binilyon-bilyon na ang ginaistoryahan. Sa una ko doon, ang ginaistorya sa bicameral level, mga gagmay lang ang mga pundo, minilyon lang, subong binilyon na. Ipag di Cayetano nga base sa informasyon nga nabaton, ginabuhinan ko ang budget sa mga distrito kag tapos pag-istoryaw ng congressman
nga kung pwede ibalik ang ginbuhin nga pundo, pero sila ang magapili sa proyekto kag kontraktor nila nga magahimo sini. Ka mga sindikato, actually hindi lang ino istorya tuod ni. Tuod ni. Kabay pa nga seryoso ni Cayetano ang pagpa-investigar sini. May mga dagdag bawas na mo. May mga dagdag bawas sa pundo sa pila ka mga congressman kag isa. Ginakuha pa nila, gina-hostage pila congressman siya. Buhinan nila mo ng pundo Amo na yan, ibig mo, 1 bilyon na 500 milyones na lang. Siya, pero ibalik ni namon ang ginkuha nga pundo. Pero pwede nga kami lang magpili kung sino ang kontraktor na maghimo sa infrastructure project nila. Ayo. Sa pagkamatod lang banwa, may ari gani diri nga nag-milyonaryo. Tungod nga siya man ang kuha sang tanan nga mga proyekto sadto. Mga government project. Sa una, ano man naman, manog transaction man na sa mga lagko ng mga sentralis isang nga kuhan. Kung ano uligya. Sa uli, nag-milyonaryo na mo. Ayo. Dugay na ni Senator Cayetano, dugay na ni nga practice. Bago lang ni nahutik si Imaw. Bago lang ni nahutik nga dugay-dugay na ginakataba yan. Ang iban nga nagapamati subong ay panira bundag sa kalibutan naman yung practice no. Galing kay wala sang ni isa dira sa Senado nga magpangisog nga bungkagon ang ini nga mga sindikato. Di ang masakit lang diri kag nagadugo ang tagipusoon ang mga taxpayers nga sa kada at the end of the year kag pagkatapos ka magbayad na sang mag-file na sang income tax return. Dito na niya makita sa sumada, siya amo na nagili kadako ang ginbayad ko nga tax sa akon nga sweldo. Mil ang ginbayad ko sa kada tuig. Kag ang mil nga ginabayad ko daw may lang ganiguro kung may 20% nga matupa sa mga proyekto sang pungsod Pilipinas. May lang may 20% nga magatupa dira para sa aton nga infrastructure projects. Kaya ang dako nga porsyento nagakadto sa buaya. Ginatukob sa buaya. Kaya ang buaya daw kabudlay gid patyon. Amo na nagakatabo banwa. Lantawan nyo bla sa ato mga tagpalamati sa mga taxpayers. Magluwas sa gilang sa wala nagabayad tax. Nga hindi taxable ang ilang income. Kaya daw baliwala na sa ilaya. Pero sa mga taxpayers sa nagapamati, subong lantawan nyo bla inyong mga kwan. Lantawan nyo ba lang inyong mga ITR? O ng income tax return? Kung mga empleyado ka mo sa gobyerno man o kung sa pribado ng mga kompanya, lantawan nyo ba lang inyong ITR? Kaya makita nyo na kung ano kadako ang inyong ginbayaran. Kag kung makita nyo ini, kag sa tiyon nga madiskubrihan naman nga may mga anomalya naman kag may kinawatay naman nga katabo sa gobyerno, dugo dahil ng tagipusoon mo. Dugo dahil ng tagipusoon. Wala man na tani problema, magbayad ta sa dako nga tax kung nagatupaya sa serbisyo sa katawan. Kung nagatupaya sa development sa ato nga pungsod Pilipinas. Galing kay nagabayad kita sa dako nga tax, tapos gamay lamang nga porsyento ang magamit gid sa nga pungsod. Kay dako yang porsyento nagasulod sa kaban sang iban nga mga kukuhat ng mga lagba kuko nga padayon nga nagapangawat sa aton gobyerno. 36 minutos sa kaligas naggalauna, ginakulabos kita banwa sang oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay Sodto. Updanay na makita buwas supod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang-una! 1,000. Ika-2. 2,000. Ika-3.
3,000 ka pisos. Kag isa ka baldi nga urukan nga ako nabaton. Ako si Serino Binancio sang barangay Pahalukol, Bacolod City, nakadaog sang 3,000 pesos ka urukan nga premium ako. Nagdaog sa Pick 6 sa Enhance Healthy sa Palengke Promo 2022. Salamat gini nga madamo. Ining 3,000 pesos bakal sang bugas nga isa ka sako kag sa bills sa Sidiko. Madamo nga salamat sa nagapamati kag sa mga kilala ko dira. Kamo mismo pumati man mag-angkon man ka makadaog man kamo sang premium nga naangkon ko. Gani kamo mag-intra man sa promo sang Bumbo Radio ago makadaog kamo parehas ko. Salamat gini nga madamo. Basta Radio Bumbo number 1. Star Team is all for you. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sini mga suki sa manakatuni na. Sa aton sini nga sigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa Lusuan sa inyo sinitag sa mga radyo. 630 kHz mga kabombo, no? Sa malabutan sa aton si Paguragwag sa radyo nga kaangay sini nga normal nga radyo nga pwede maliso. So nagasigabong ang programa sa Bombo Radyo Bacolod. Ayun sini nga mga programa nga nanamian ged, no? Kag naging kabahin sa inyo sa pagpangabuhi adlaw-adlaw nga tanan. Once again, 630 kHz sa lilisuan sa inyo sinitag sa mga radyo. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita. Pinagi sa aton sininga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines
the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas. Once again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan. Sa mga naga-enjoy man dira sa aton siniiyatag sa ka-cellphone, sa nasiling ko na ang cellphone naton, it is not already a luxury, but it is already a necessity, no? So kinahanglan ginaton ang cellphone sa matag-adlaw-adlaw nga tanan. Aton sini nga cellphone kinahanglan well-equipped. Okay? Ang cellphone naton kinahanglan well-equipped, kag kaangay sini akon sini nga cellphone well-equipped, no? Kay gin-downloadan ko na ini sa aton sini nga Bombo mobile app para nga makapamati kamo wherever you go, whatever you do, kag alang-alang gid nga sa inyo sini nga makapamati sa inyo si radyo. Whatever you do, wherever you go, makapamati kamo sa aton sini nga cellphone, no, sa aton sini gin-download diri, no, nga Bombo mobile app. So pwede kamo dira maka-download sa inyo sini nga cellphone kung wala pa kamo iya naka-download, no? Download din na ninyo sa aton sini nga Bombo mobile app. Mga kabombo agad nga makapamati kamo sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming. Pwede makamo kapamati pinagi sa aton sini iyang nagisigabong no Crystal Clear man nga live audio streaming pinagi sa pag-log on sa aton si official website, no? Aton sini official website www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Kag syempre pa mga kabombo, no? Ang inyo sini iyang sa aton sini nga makasimanwa sa mga Bacoleños dira nga nagalantaw wherever you are. So pwede ka mo kadiretso sa aton sini nga local website. Aton sini local website, once again, www.bomboradio.com/Bacolod. Okay, diretso na kamo dira no sa aton sini nga local website, ang www.bomboradio.com. So, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa mga nagalantaw dila sa aton sini nga mga viewers sa aton sini nga Facebook Live, hello and good afternoon. Sa mga nagalantaw dira sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, hello and good afternoon. So, tanan-tanan, welcome ko na ha sa aton sini iya nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. By the way, subong adlaw, it's a Thursday, no? Though gloomy Thursday, although kay na parte man tagiti sang silak sang adlaw. Pero sa sining auto do ka gloomy Thursday, it's because nga from time to time tulo ang ulan nga from time to time parte man tagiti sang init, no? Kag do hindi ka man dago salim mo ang, no? Do nagasalim mo ang ikaw bangod sa kainiton. Di kung wala kaya sang ginatuwag bala nga aircon, no, kung okay na lang kung electric fan, no, kung brown out, ibaw salim mo ang gidwa mo. Pwerte gid ka ginot mga kabombo, no? So better be careful kay at stake naman din ang aton siniiya nga health. Okay? So kinahanglan maging careful kita sa aton siniiya nga ikaing lawas. Bago na aton sini ikaing lawas, amo lamang aton sini nga ginabato, no, amo ini nga aton sini nga ibato sa aton siniya nga mga ginapangatubang nga mga pagtilaw literal mga kabombo nga mga problema, no, nga kinahanglan ginaton bala nga magbato gikitaya physically. Kangay sa pagkadto sa aton si ulubrahan, no, if you don't feel good kabudlay magkadto sa ulubrahan, no? Kaya gusto mo lang niya magligid. And mentally, emotionally, syempre dalahigid. So we should take good care of our health. As the old saying goes, mga kabombo, our health is our wealth here on earth. So
So subong nga adlaw mga kabombo, Setyembre 15 sa bulan sa Setyembre 15 sa sining tuig 2022. How many days to go before Christmas, aber? Pila na lamang kadlaw kag magakilit anay kita sa isa ka lamesa. No, bisan simple lang da ang aton si mga pagkaon nga ginapreparara. Pero it's good to feel and it's good to know nga may palaabuton ikaw nga mga miyembro sang pamilya nga wala nagikapuli-puli, no? Ang aton si mga overseas Filipino workers, mga OFWs, bisan ari lang diri pero lainay kamo probinsya. No, ti magapuli sa hometown ang pila ka mga miyembro sang pamilya. And it's good to feel mga kabombo. Am I right? No, sa mga may miyembro sang pamilya nga ti wala diri pero magapauli sa Disyembre. Baw kanami, no? Kanami kay daw gina-look forward mo gid bala no ang bulan sa Disyembre. Lord, make a way nga wala na sang mga hitches along the way. Nga wala na sang lockdown, no? Nga wala na gid free na gid nga makapauli ang mga miyembro sang pamilya mga kabombo agod nga maka-get together kita. That's the very essence of Christmas. Labi na gid sa 25th of the month of December, Christmas Day. Pasko mga kabombo, kay magatililipon kita. Bugos nga pamilya. Ang aton sininga family is our source of strength. Nung aton sininga family is our precious gems diri sa kalibutan ngani, no? Ang aton sininga source of joy, ang aton sininga source of strength, ang aton siniya nga backup system mga kabombo, ang aton sininga support system, ang aton sininga pamilya. So blessed are you nga may pamilya ikaw, no? Unfortunately, mayara iban nga ti wala pamilya. It's so sad, no? Reality bites, truth hurts, pero kung ikaw wala sang pamilya, no, kasubo. Ang pamilya nato niya, bisan ano pa ka, lawig sang prosesyon, bisan diin kita magakadto, bisan nagtalang kita kaga kalimtan nato ng aton si pamilya. There will come a time eventually that you'll remember your family and you'll come back to your family, bisan ano pa ang matabo, no? So dapat aton siniya nga hatagan sang panahon ng aton sa pamilya, no? Aton i-appreciate ang ginhatag sa aton sa pamilya because family is a symbol of God's loving arms, no? Iya sining extension of His loving arms nga amo ang nagapalangga sa aton, amo ang nagapalay sa aton sa tiyon nga may mga problema kita. Din kita gadalagan sa aton siniya nga pamilya, mga kabombo. Kag diri sa pamilya, ang aton sininga family is the smallest, no? Ang pinakagamay nga parte abis ang aton sininga syudad, mga kabombo family. Diri ginapadako ang mga future naton nga mga presidente. Si President Bongbong Marcos, naghalin man na siya sa smallest unit of our society. That's the family. Ang iya sininga pamilya, no? So bisan si the reigning, no? Reigning King Charles III. Antes siya maghari, no, diin siya gin-mold into someone nga magpungko bilang hari sa trono, no, dito sa may Inglaterra, no? Diin siya gin-mold sa family, no? Sa Mountbatten, Windsor family, mga kabombo. Sa pagpanguna sa iya sininga reyna nga iloy nga buhi pasadto, being the eldest, mga kabombo, kag sa iya siniya nga prinsipe nga amay. So he started in a family. So kinahanglan pahanumdom lang gid sa aton tanan-tanan, we should be very grateful sa ginatuwag pamilya, no? Hindi man da kompleto kung kaisa, pero sige lang. At least, no, bisan nagtalaliwan ng aton si maginikanan, kamo dira ilo mulo na ged, no, sa inyo maginikanan, pero the remembrance, no, nagila siniya nga
good memories nagapabilin diri sa aton si tagipusoon, ang sa aton si panghunahuna, kag amo ang ila sini iya nga pagpadako sa aton, amo ang naga tuy-tuy sa aton, no? Amo naga mold sa aton wherever we go. Ang padako sa aton sini iya nga pamilya. Their way of parenting, no? Kada isa sa aton lain-lain ang pagpadako sa aton. So their ways of parenting, kung ano ang pagpadako sa imo, daloon mo gina wherever you go. Bisan physically, wala na diri si nanay kag si tatay, no? So kinahanglan we should love, respect, give time to our family. Bisan ano kasako, balik kita sa aton sini nga pamilya. Sa kay nanay, sa kay tatay, sa aton si makauturan, no? Tanan-tanan Kada isa sa aton may ginainangan kita, and that is family. No, our precious gem on earth, our family. We love you, our families, no, kanami, no? By the way, Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takna ang alas 12 na silingko na. Today is the 15th of the month of September of this year, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. How many days to go before Christmas? Sa nasiling ko na, kalangkagan ginaton nga magabot. Labi na gid kay ti, magaabot man ang aton sini mga miyembro sang pamilya. Yehey! Maga-reunite ang bugos nga pamilya, no? Magakilitanay ang bugos nga pamilya sa isa lamang ka-table, no? Sa gabi pa lamang, bisperas, hasta na sa pagkaaga, Christmas, hasta na sa New Year, wow ka namin. So kung isipon natin, we have 101 days to go before Christmas. 101 kaadlaw mga kabombo ang nabilin. Tulutak-laron pa. We have still time to, prepare. Nabinigid sa mga maninoy kag maninay para hindi mabiktima sa ang ginatawag holiday rush, no? So 101 days to go before Christmas mga kabombo sa aton sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Bawdo ka nami lang gid mga kagabi iya samtang nga nagapanghugas ako pinggan kag ang bana ko gabira-bira man saya sini nga malubrahon. Duwa naman kami bilin. No kay si baby budikdik ko ati ato naman to nagbalik. Siya sini nga original nga pugaran. Isamtang nga nagapanghimo sa kusina, my favorite place, my little kusina. Tinagapandar kuya sa akon siniya nga mga Christmas songs, no? May nakitaan ko to mga sinang una pagidya lang mga Christmas songs, Tagalog man o kon English, no? Ining mga vintage nga mga Christmas songs, no? Kanami baya pamatian. Kag mga Tagalog, ang Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Pagkabati ko ba daw may nagbalik dahil sa akon si panghuna-una. When I was there as single, sa amon si pamilya, ara ako nagapulupungko da sa idalom sang iba namon na nagabungay. Pero ang iba na namon wala na dira sa airport. No, na ano na to, natumba. Lain na ang nagatindog na subong, no? So, madumduman, every time nga may mabatian kita nga mga Christmas carols, no? We remember, nung aton si makahapon lamang, saan mang sulok ng mundo, miss kita kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtatakay, marami nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita kung Christmas, wag ka namin, no? It feels good to hear some old Christmas melodies. Kagabi, nagpaya, kuya. Mga
Matt Monroe nga mga Christmas, yes, ang Karen Carpenters or the Carpenters Christmas songs. Samtang nga nagatrabaho ka bala, nagapanghugas, pingga, nagapangiskis, kung ano da mga kalaha, nagapang, dugay-dugay, dala na dadayon pulo pang laba, no? Samtang nga nagaulat-ulat nga magtulog na. No? So kanami, baya, mga kabombo. And that's the very good spirit of Christmas. That is why we can say that Christmas time is the most favorite month of all, no? Mga kabombo. Philippine Standard Time na 8 minutos na nakalipas sa tak ng 2:00. By the way, dugay-dugay ato naman pagabasahon ang aton sining letter sender, no? Aton sining letter sender is 29 years old, sang Dulid, mga kabombo. Kang aton siniyang letter sender nagapakilala lamang sa kay alias Kana, no? Ining si alias Kana may ipaambit diri nga kasaysayan, mga kabombo. By the way, pwede gid kamoy kapadala sa inyo si makasaysayan. I-email lamang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Dala na dayon sa inyo mga pictures, Kaangay to bala sa mga nagliligad nga inadlaw nga maging basa kita diri, no? Ang aton sining letter sender, mga kabombo, nagpadala sa iya siniya nga tribute, sa iya siniya nga tupad balay, no? Dila sa may banwa sang Isabela with matching pictures to sa kay Chay Oliva. Hinatagan niya sang tribute. So pwede gid kamo kapadala sa inyo si makasaysayan. Tagaan ninyo sang tribute. Maybe ang inyo sini nga mga ginikanan, buhi man o kung patay na, no? Mas manami buhi. Kay samtang nga buhi pa sila, at least ma-appreciate nila. No, ang aton si paghatag sang tribute sa ila, the way we thank them of their love and support. Ang ila sa pagbaka-baka, no, nga amo na anini subo nga inyo sini estado sa pagpangabuhi. Si Mas Just kung pwede pa lang akon sini nga nanay, akon sini nga tatay, akon sini nga pamilya, no, tagan ko man sa tribute ngati bisan kapigado, no, halin sa kapigadohon asa subong ti pigado gyapon po at least nakatapos sa pag-eskwela, no, nabutang na sa insakto nga estado, hindi man na amo na ka manggaranon, no, hindi man manggaranon kundi at least because of our parents, no. Why not give your parents a tribute samtang nga ari pa sila diri? Pwede man sa mga nagtalaliwan na, no, kung nagtaliwan na yung mga ginikanan mo, pwede ka kidya katag tribute. Bear with matching pictures. Pictures of our parents, pictures of your siblings, pictures of the whole family. Why not, no? Pwede man nga pinaagi sa aton sini nga Zoom, no? Maga-live kita. Kitao na imo sinitsura together with your mother or lola or whosoever kaluyag mo hatagan sa nga tribute, mga kabombo. Why not, no? Aber, padala na kamo. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, in small letters, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man mga kabombo, no, isulat sa yellow pad, which is also my favorite, no? Basta sa likod, wala. No, hindi lang back-to-back, sa tubangan lang. No, sa yellow pad, i-address sa kapon namang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Madalagan, Bacolod City. No, pwede sa koreo, no? Ipadala sa post office, pwede man nga idulong diri personal, no? Let's just observe the proper protocol, no, sa pagkadto diri kay idulong, no. Let's wear our face mask and pagitaon nyo lang ako ari malamang diri si Miss Jazz, no. Pwede ged. Hindi gani sana sila naton mga kabombo, i-email with matching pictures at the same time. Philippine Standard Time, just minutos na nakalipas sa takna ng 2:00, yari anay. Aton si pambukas ng bahanon, mga kabombo, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, aton si niya nga pambukas ng bahanon, produkto, ginapabugal tagid, produkto sang Bombo Music Festival 2019, kag isa ini sa mga most requested songs sa playlist ng aton si niya nga
kaugalingon nga paindis-indis sa paghimo sang pag-compose sa mga original beautiful songs ng Bombo Music Festival. Bombo Music Festival 2019 ang inimbahanon gin-compose. Siya ang composer, siya man ang interpreter, si Miss Winsett Rose Hakot. Mga kabombo, here it is, Pagod na Akong Makihati. Ang iyong pagdating, biglaan din bang paglisan mong muli. Bakit hinahanap-hanap mo siya? Dapat ba paniwalaan pa kita? Pagpapanggap lang ba ang lahat-lahat? Puso'y naghalaan magmahal ng isa. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan ka magpapangkay na ako lang ang nandyan sa puso mo? Pagod na ako maghihati sa pag-ibig mo. Akala ko ayos na ang lahat, unti-unti nagbabago ka, mahal. Puso'y naghalaan magmahal ng isa. Hanggang kailan ka magpapangkay
a soulful rendition of Miss Winsett Rose Hakot. Ginapabugal tagid produkto sang Bombo Music Festival 2019 edition. Pagod na akong makihati. You know what? Amo ni kahapos kay Winsett Rose Hakot mag-compose ang sining tuman katahom nga ambahanon. Bangod sa iya siniya nga nadangtan man. Sa iya sining matudtuod nga kahapon lamang sa patag sang paghigugma. This is based on a real-life love story relationship of the composer and interpreter Miss Hakot. Di kung kamo dira, mga kabombo, no? Kung may ginaagyan kamo nga mga daw Arab lang ka-overwhelming gid sa inyo siniiyang pagpangabuhi diri sa kalibutan or mga naagyan, why not himuan ninyo sang lyrics, no? Kay hapos na lang namo, no? Kay natabo na sa inyo o nagakatabo subong sa inyo sa kabuhi. Ang aton siniiyang nga tuigan napaindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful music, mga kabombo. Platform ini sang Bombo Radio Philippines to showcase your talent, no? Ang inyo sining mga God-given talent, especially to compose and at the same time to sing. Just like Miss Winsett Rose Hakot, she is already a suki, no, sang Bombo Music Festival. How many times na siya nga nag-entra kag how many times naman nga nadala sa top 12 ang siniya nga mga songs aging compose nga ginakanta. No, pero kung kamuya, hindi ka mo kabalo magkanta, pero kabalo ka mo mag-compose, why not, no? Compose na ka mo dara, no? Kaya I'm sure, hindi man magdugay. Magbalik kita sa aton sining normal life. All this gonna be a new normal kind of lifestyle, mga kabombo. Di mabalik man ning aton sa Bombo Music Festival. Paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs. No, pwede ka mo dira kasulat based on your life story, no? Base sa inyo sa mga kahapon lamang. Whether it is sad or whether it is happy, joy, or joyful, no? Pwede ged, no? Kung ano man dira ang inyo sa nga subject, ang inyo sa nga topic, no? Pwede ged. Subong palangadaan, butangan na ninyo, compose na kamo para well prepared kamo when it comes to that D-Day na mangita naman kita sa mga paindis-indis, no? Pakigbahin sa aton sining nga Bombo Music Festival, mga kabombo. Okay? O, sige. Sa aton sining mga dear listeners, sa aton si Masuki Philippine Standard Time, just 9 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 hapon, mga kabombo, before kita magbasa sang sulat ni Elias Cana, no? Ining aton si letter sender si Alias Cana. 29 years old sang Banwa sang Valladolid. May igapambit siyang kasaysayan, mga kabombo. But before that, ari anay ho kahapon, no, may part 1 kita sini, no? Kay it is now unfolding sa sining mga nagakatabo subong sa kaangay nga petsa subong adlaw, September 15. And just like yesterday, September 14. Aton ini, again, butang sa aton si kahapon lamang, Today in History, mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga, nga matag palamati sa aton si Masuki. Sa aton sini nga Today in History, patigay na naton ang sini nga part 1. This time, no, kadto na makita sa part 2. Sa world history, no? Yan na kita sa part 2 sa aton pagdulong sa inyo, angon sa maragtas sang kalibutan. World history. Dili kita gihapon sa mga istorya harianhon, mga kabombo, no? Ining aton siniiyang igadulong sa inyo, angot sa mga dugong bughaw, royal blood, labi na gid sa pinaka-famous sa tanan nga mga royals all over the world. Ang royal family sang Gran Britanya, ang mga dugong bughaw sang Inglaterra. Aton suguran, o kung ginsuguran naton kahapon, no, hibalo kung sanday sino ining una nga mga hari sa Inglaterra nga Charles ang ngalan, no?
Kay ang nagapungko subong mga kabombo nga hari, amo ining si His Majesty King Charles III. Silingon the third siya, may the first, may the second, no? So very interesting. Kahapon, ginibalo naton kaging kilala kung sino ining si King Charles I. Kag subong adlaw, ato naman kilalahon si King Charles II. Kay subong adlaw, no? September 15, no? Sa ang bugos sa kalibutan nagatulok subong dito sa mga United Kingdom sa pagtaliwan sang reyna sang Britanya for more than 70 years of reigning, si Her Majesty Queen Elizabeth II. No? Subong nga daw September 15, humalin pa kahapon September 14. Mga kabombo, the Queen is now lying in state. Kag magatiner diri ang yasining remains so kuno yasining lungon ni Queen Elizabeth II nga ara siya sa sulod, no, of course, sa Westminster Hall sa Palace of Westminster sa siyudad sang Westminster sa London, England, no? Humalin kahapon tubtub subong tubtub na sa Domingo sang gabi, mga kabombo. Bukas ang ining Westminster Hall 24 hours, no? So bukas ining Westminster Hall 24 hours. Nga amo ang oldest existing part sang palasyo sang Westminster or the Westminster Palace. Kag diri ginapanugutan, no? Ang Westminster Hall part ini sang Palace of Westminster sa London, England, mga kabombo, no? Ang ini nga parte pinakatigulang oldest part sang palasyo ining Westminster Hall kung sa din yara subong lying in state si Queen Elizabeth II, no? Kag diri ginapanugutan na ang publiko nga makatamwa o kung makapalapit gamay ka makalantaw sa lungon sang reyna, no, to pay their respects, no? Kay 80% mga kabombo sang Grand Britannia, ang 80% sa populasyon, no, sa United Kingdom ang nagdako nga ang ila siniiya nga reyna amo si Queen Elizabeth II. Kag 80% of the population sa United Kingdom nagdako nga isa lamang ang ila siniya nga naibaluan nga leader, no, si Queen Elizabeth II, ang reyna, no, hindi hari. That is why subong kuno naga-adjust sa mga Britons, mga kabombo, no? Ang mga pumuluyo sa United Kingdom kag pila ka mga Commonwealth realms nga sakop, no, ni Queen Elizabeth II. They are adjusting to the new monarch nila nga isa ka hari, hindi ang reyna, no? So bukas ining Westminster Hall umalin las 5 sa hapon kahapon United Kingdom time, tubtob na sa Domingo, bangod nga pagasiraduhan na ini, las 6:30 pagkaaga, Lunes, September 19, no, kon UK time, bangod nga igalubong na, no, sa iya sinikatapusan nga palawayan, ang nagtaliwan nga reyna, nga magasugod las 11, no, ang iya siniya pag dulong sa iya sinikatapusan nga palawayan, magasugod las 11 ang takna sa aga, United Kingdom time, ukon mga 6 sa gabi diri sa aton, sulog-gulog gabi na diri sa aton, no, ang paglubong sa kay the late Queen Elizabeth II, because we are ahead of time 7 hours. So kung 11 magasugod ang funeral rites, mga kabombo, 6 o'clock diri sa aton sa gabi, the same day, no, Monday, September 19. So kahapon ato na yan nakilala, no, ining si King Charles I, mga kabombo, nga nag-reign umalin sa tong March 27, 1625 tubtob January 30, 1649. Kagin koronahan ining si King Charles I sa February 2, 1626, mga kabombo, no? Subong naman iya nga adlaw, mga kabombo, ato naman iya nga kilalahon ang isa pagid kahari nga may ngalan Charles. That is why si King Charles III siya.
So nakilala naton kapon si King Charles the First sa Inglaterra. Subong aton kilalahon si King Charles the Second sang England. Ining si King Charles II, mga kabombo, no? Nabunag ini siya sa tong May 29, 1630, no? May 29, 1630 sa St. James Palace sa London, England, mga kabombo, no? Kag si King Charles II nanginhari ini sa Scotland from 1649 until 1651. Kag nanginhari man sa England, Scotland, and Ireland umalin sa 1660 restoration of the monarchy tubtob sa iya sini nga kamatayon sang 1685, mga kabombo. Si King Charles II, amo ini ang pinakamagulangan nga surviving child sang hari nga gin-feature naton kahapon, ang first king nga may ngalan nga Charles, no? Si King Charles the First sang England. Kaya mo niya sining amay, no? Siya nagbulos. Hari siya sang England, Scotland, kag Ireland. Kag ang iya sining iloy ang reyna, mga kabombo, no? Ang reyna, ang iloy ni King Charles II nga reyna nga consort o reyna ni King Charles I, ining si Henrietta Maria of France, mga kabombo, no? Ining si Henrietta Maria sang pungsod Fransya nangin reyna sang England, Scotland, and Ireland sang ginpamana niya ang amay ni King Charles II kasi King Charles I sa tong June 13, 1625. Tub nga ti kapon sa nasiling na naton, medyo masakit-sakit iya ang kamatayan ni King Charles I. Kay ini siya ang ginpatay pinaagi sa beheading, no? Ang pagpugot sang ulo bilang bilang resulta, no, sang pag-ilinaway sa nga panahon sa mga royalists kag mga parliamentarists, mga kabombo, no? So duha ini sila ka magululutod, no? Ang si King Charles II na kag si James II kag James VII, mga kabombo, no? So amo ini si King Charles II sang England, ang iya sini maginikanan ang hari kag reyna, no? Si King Charles I kag si Queen Henrietta Maria. Pagkatapos nga gin-execute si King Charles I sa Whitehall sa June 30, 1649 bilang climax to sa nasiling ko na sa nagluntad, nag-ibwal nga English Civil War, ang parlamento sa Scotland nagproklamar sa kay Charles II bilang hari sa tong February 5, 1649, mga kabombo, no? Apang ang England sadto nagasulod pa lang sa period nga gintawag English Interregnum or English Interregnum or English Commonwealth. Kag ang pungsod isa ini ka de facto republic nga ginpamunuan ni Oliver Cromwell, no? Sa mga English people, famous ining si Oliver Cromwell, mga kabombo, no? Amo ini siya ang English general kag statesman nga amo ang una nga naging subordinate kag sang uli naging commander-in-chief nga ginpamunuan niya ang mga armies sang Parliament of England batok sa kay King Charles I sa tong natabo ang English Civil War, mga kabombo. So amo ni, no? De facto republic pa ining England, no, sa pagpamuno, no, ni Oliver Cromwell, mga kabombo. Hasta nga defeat niya, no, si Charles II sa Battle of Worcester sa September 3, 1651, mga kabombo. So ining si Charles nagpalagyo ini, no, nagkadto ini siya sa mainland Europe, mga kabombo. Kay si Cromwell, si Oliver Cromwell, aningin virtual dictator sang England.
no? Subong man sa Scotland kag Ireland. So nagpatipyok to ya si Charles dito sa may Europe, mga kabombo. Kag nagpangabuhi ini siya diri sa sulod sang siyam ka tuig in exile sa pungsod France naman. No? Ang Dutch Republic kag ang Spanish Netherlands, mga kabombo. Ang amo nga krisis politika ginsundan sa pagtaliwan ni Sir Cromwell sa taong 1658 nga nagresulta, no, sang restoration pagpanumbalik sang monarkiya. That is why si King Charles ang ginibitahan nga magbalik sa Grand Britannia, mga kabombo. So sang May 29, 1660, siya sini nga 30th birthday, ginbaton siya balik sa London para sa isa ka public acclaim, mga kabombo, no? Sang 1660 pagkatapos ni mga kabombo, ang mga legal documents nga nagahambal sang regnal year nga kung sa diin siya na amuan nagsucceed, nagbulos sa trono siya sini Amay bilang hari na sa tong 1649, mga kabombo. So, famous sining si King Charles II, mga kabombo, no? Kaya sining nga English Parliament ya, amo ang nag-enact sa mga layi nga ginatawag sa to Clarendon Code nga nag-design sa pag-shore up, no, sa mga posisyon sa bayan sang re-establishment sa Church of England. Ang Church of England, as sa subong mga kabombo, amo ini ang simbahan kag pagtuluhan hasta subong sang royal family. So sila siling na naton si King Charles II ang nabunag sa tong May 29, 1630 sa St. James Palace, London, England. Pero nagtaliwan ini siya, mga kabombo, sa tong February 6 of 1685 sa edad nga 54 anyos, mga kabombo, no? Ining si King Charles II. Nagtaliwan ini siya bangon sa sini pagsufrer sang gulpi lang nga ginatawag apoplectic fit. When we say apoplectic fit, mga kabombo, amo ini ang pag-rupture bala sa internal organ kag pila ka mga simptoma ang ginsufrir niya, no? Formally gina-refer ini nga amo na karon ang stroke. Gin-stroke ining si King Charles II, no? Gulpi lang gid ining apoplectic fit sa tong kaagahon or sa tong aga sang February 2 of 1685. Nagtaliwan siya nga sa edad nga 54 anyos, mga around 11:45 sa aga. 4 days later sa Palace of Whitehall, mga kabombo. So grabe gid ni. Ang yasin niya sufrir nga balatian nga amugid ang nagpatay sa iya bangod kay gin stroke siya, mga kabombo. Pero may mga suspicion to nga basi gin poison si King Charles II, no? Sa iban, no, madamo to mga pumuluyo dito nga nakaibalo siya sini nga sitwasyon kag kabuhi, no, may mga suspicion to nga gin poison si King Charles II. Kalakip na diri ang isa sa iya sini nga mga royal doctors. Pero sunod sa modern medical analysis, no, mga kabombo, ang iya sini nga ginsufrir gid nga balatian, no, similar sa ginatawag uremia, no, isa ka clinical syndrome due to kidney dysfunction. So damo ang ginatudlo sa namatayon ni King Charles II. Tub-tub nga karon, mga kabombo, may King Charles III na. Amo nang rason ko nga the third si King Charles, no, ang nagbulos sa iya sini nga Iloy, mga kabombo, kung sa diin nag-reign na siya subong,
Pero ang iya siniyang coronation, wala pa. No? Just like sa amay or sa kay Queen Elizabeth II, a year pa tumuno, nga isa pa katuig ang naglipas sang ginproklamar gid siya siya coronation, no, ang pagkatapos pa to 1953, no, napatay nga sini nga hari nga may nga si King George the Sixth, napatay sang 1952. Di reyna siya dahil automatically kay siyang kamagulangan out of 2 daughters, no, ni King George the Sixth, mga kabombo. Di nangin reyna siya, pero suno sa history ang iya nga coronation na tabo pa the next year 1953, mga kabombo, no. Kaya mo ni subong niya ang nagpungko nga ikatatlo na nga Charles, no, ay si King Charles III. Nagipapili ni siya sa iya sining ngalan mo. May ara ini siya sang apat tanan kangalan. Sana sining ko na Charles Philip Arthur George, no? Charles Philip Arthur George Windsor Mountbatten. Pero ginpili niya sa out of 4, wala niya ginpili ang Philip, kaya ti amay niya si Philip, no, wala niya ginpili si Arthur, si George, kung ginpili niya nga sining first name, gida out of 4 names, nga si Charles. That is why King Charles the Third siya, kamay duha pa, ka mga Charles, mga kabombo, no, ang nagpungko bilang hari before sa iya. Kaya sining mga predecessors, mga kabombo. Amuin na, no, sa subong niya si King Charles III ti nangin controversial antes pa man. He has 2 wives, no, the late Princess Diana, the mother of Prince William and Prince Harry, kag ang subong, no, nga iya sini nga queen consort si Camilla, mga kabombo. Si Queen Consort Camilla. Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalipas sa takna ng 2:00 sa muyad tong aton sinikahapon lamang. Today in history, mga kabombo, no? Kag pila pagid ka mga parte sa dugong bughaw ang aton siniga feature diri sa aton siniyang mga matudtod nga kasaysayan, mga kahapon lamang sa aton sinibugos nga Pilipinas kung may dalalag ko. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer, sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat.
Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan
simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka Philippine Standard Time, 46 minutos na. Nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kahanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Kamusta ka mo dira man nakapahuway-huway samtang nga inaulo istoryahan ko kamo sa mga harianhon mga kabombo, no? By the way, ang aton sinigali nga pagpangagda sa inyo before kita magbasa sa kasaysayan ni Elias sa Kana. Ari anay mga kabombo ho, ang aton sinigang pagpangagda sa inyo for today is the deadline, no? Sa aton si Unforgettable Memories During Christmas. Mga kabombo, kamo bala dira ang may ara sang Christmas nga hindi nyo ginmalipatan. Sugod sang siningabulan sa September, October, November, December, may ara kamo sang Christmas o kung Pasko na hindi nyo gid malipatan. Aber, i-share ninyo diri. Pwede gid ninyo i-share diri. Today is the deadline, September 15, no? Kay nga, kanami bala ini mga kabombo, no? Kay para nga ma-share naton kag makitaan pa, no? Sa aton siniiyang Facebook Live kag YouTube channel mga kabombo. Ay inyo siniiyang unforgettable o kung most treasured mga memories with your families, friends, loved ones ninyo mga kabombo during Christmas time. So it's either litrato, kodak, pictures, photos, or pwede man videos, no? Nami kung videos kati nagagiho, short lang nga video clip sa inyo siniya nga hindi malipatan. Sadtong nagakinaon kamo, Christmas parties, no? Kung ara kamo sa iba na pungsod, di ara kamo sa inyo flat naga-Christmas parties. So dapat nga original gininyo nga kuha ini. Okay? So iga-post naton ini sa mga mapilian, iga-post ini sa Facebook page. Wow, starring ka mo, no? Sang Bombo Radio kag Star FM mga kabombo, kag mangin kabahin. And don't forget, no? Mangin part inyo sining video clips of your most unforgettable Christmas with your friends and families, or pictures or photos or kodak, no? Sa himuon nga very special video nga himuon sang Bombo Radio, no? Philippines during Christmas Day, no? O, why not, no? Para ma-entra kamo sa amon sini nga pangkabilugan nga video nga ipakita sa Christmas sa adlaw sang Pasko mga kabombo. Di kundi ka nami, no? Proud kamo sa inyo sing family, proud kamo sa inyo sing mga friends. Why not, no? Ipadala ang inyo sini nga mga pictures, photos, litrato, kodak, o kung mga video clips, no? Ipadala ninyo diri kay subong na ang deadline, mga kabombo, no? Ipadala ninyo, magpadala kamo butangan ninyo sa ngalan, ang inyo siniiyang ngalan sa sender, no? Ang address, contact number, kamalipot nga mensahe. Kung nga, amuin na ang imo sinapilian nga litrato o kung video clips, mga kabombo. Gani, padala na kamo, no? Diri sa aton siniiyang Facebook page mga kabombo, no? Padala na kamo agod nga ti malakip, no? Manululantaw ninyo sa Facebook Live ang inyo sini nga Christmas nga hindi gid malipatan kag madala pa, no? Madala sa aton si pagayimon nga very special video kay pagwa during Christmas Day sang Bombo Radio Philippines, because you are all part of the family. Kamo nga amon siniiyang nga mga viewers and listeners, mga kabombo.
Ara makita naton sa Facebook Live kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod ang example, no? Sang video clips and pictures sa inyo siniya nga most memorable, most treasured memories with your family and friends during Christmas time. Ari na ho ang aton siniya nga sulat sa sining hapon, ang aton sining nga letter sender, no, nagapakilala gid lamang sa kay aton sining nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Elias Cana, no? Ini si Elias Cana is 29 years old, sang Dulid, mga kabombo. Ang kasaysay ni Elias Cana, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Hapon sa imo Miss Jazz kasama tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tao galam ako sa kay Cana, 29 anyos, sang Banwa sang Valladolid. Miss Jazz, sa edad ko karon nga 29 anyos, may duha na ako ya kamakabataan. Kag may ara na ko sang bana. Ang akon sini nga igapaambit sa imo palatuntunan, angot ini karon sa akong gina-experience baw daw halos kagapon na mo mani, no? Gina-experience nga kabudlay. Bangod ang iya sini nga napamana, katawgon ta lamang sa kay Ruben, manghod sa iya, kag nagainugtasan saya sa iya sini nga bana, kay daw wala pa natubuan sang buot. Siling ni Cana, siya Miss Jazz, nagpakasal kami ni Ruben. Si Ruben that time is only 19 years old. Wala pa siya, abi naka-debut sa mag-debut ang lalaki at 21 mo, no? 19 years old siya. Kag ako naman niya Miss Jazz 23. So naka-debut na ako. Kag bilang eldest, may buot na ko yung Miss Jazz. Sa amon sila nga pamilya, ako ang eldest. So ako ya ang taga-bulig sa akong si Iloy sa mga bulaton sa sulod sa balay, kag subong man sa pag-atipan sa akon si Mamanghod. Kag suli kami ni Ruben nga akon sa pamana. Wala labot nga ti manghod siya sa akon dindiin, Miss Jazz, no? 19 anyos na nagpakasal kami. Kamanghuran pa siya, Miss Jazz. So, sa ligid siya sininga pamilya. Sa subong Miss Jazz, 29 years old na ako, ining si Ruben, 25 anyos, di may duha na kami kamakabataan. Ang kamagulangan namon is already 5 years old. Kang manghod, 4 ka tuig ang edad. Ang akon malang balay Miss Jazz na gusto tani sa bana ko, nga magpatubo na siya sa iya sininga buot. Isa na dira Miss Jazz sa iya sininga lifestyle nga ginaugtasan ko gid. Kung ano siya sa pagkasoltero, sang soltero pa siya Miss Jazz kay ti si Ruben kag ako, isa man lang kami diri nga lugar. Ari kami diri sa may Dulid. Ti kilala ko man na siya. Lapitay man lang amon si nga barangay. Hasta nga ti kami ang nagdayunay. So kung ano siya sa pagkasoltero, Miss Jazz, sadtong soltero pa siya, amo man na ang iya siniiya nga lifestyle, tub subong. Tinagainugtasan bala ko Miss Jazz. Kay kung na iya siniiya nga barkada, makadtuda sa Bacolod, abi mo Miss Jazz, may lang kay sang time nga nagka-pandemic, nga hindi pwede kagwa sa sulod sang balay. Ti diri nagtiner sa balay ang ako si bana nga si Ruben. Pero Miss Jazz, I'm so sorry sa paghambal ko. Kabatugan sa gihapon. Kung ano siya katamaran, Miss Jazz, ang time nga soltero pa siya. Bangod kay ti, nagasalig siya sa iya maginikanan. Amo man siya subong nga may kabataan na siya, kag may pamilya na. Di nagaulugtasan, kikoy Miss Jazz, sa iya siniiya nga lifestyle. Siling ko gani, kung pwede palang ibalik ang panahon nga single ako, bisan ka magulangan ako, pero wala ako sang sang dako gid nga responsibilidad. Although nga ti nang nabadil na ko Miss Jazz sa mga responsibilidad sa sulod sang balay sa mga
mga Ulo Brown sa sulod sang balay, pero inang responsable mo gidya bala bilang ginikanan kay ti ang ako si maginikanan Miss Jazz amo gidya ang ang responsable sa amon. Ako lang ya ang tagbulig bilang eldest. Pero subong nga Miss Jazz hindi mo na gidya. Apisar nga tupad kami sa balay sa akon siniiyang nga mga ugangan. Kag subong man at tuman to sa piyak ka barangay, akon si maginikanan. Purti ako na gidya ang nagadiriher Kung wala sang inugsudan, tigang, ako yung Miss Justy nagalibog ang ulo ko. Sa kadugay na nga daw nagasalig kami sa mga ginikanan, kaya muna ding tupad mo ang akon siniya nga mga in-laws. Sa kadugay na nga nagasalig kami. O kaisa wala kami bugas, hulam bugas. Ilisan ko man na Miss Jazz. Padugay-dugay hulam. Hasta na lang mahambal ng akon siniya nga mga in-laws nga hindi na lang pag-ilisi. Kaya mahulam ka man gyapon ang ilis mo, amo na lang naitigang mo. Di Miss Jazz na huya gid ako. Kaya sa prangka nga sugilanon, wala man ako nakagraduate sa akon siniya nga kurso, no? Bungod kay na in love gani Miss Jazz, temprano pa ko na in love. I was already 19 or I was already 23 Miss Jazz. Ti imbis nga ipadayon ko sa pag-eskwela, kay ti untat-untat, bungod kay at pigado man kami, gusto ko man tuya magpadayon sa pag-eskwela o galing kay na in love ako sa kay Ruben. Wala gid ako nagdumdum Miss Jazz nga amoy ini kabudlay ang akon palabuton bilang isa na kailoy kag asawa. Ti kung kaisa Miss Jazz saga ugtas pagid ako. Kaulugtasan ko kay gabi na siya magpauli o kay isa kaagahon. Bangod kay iya siniya nga mga barkada, kadto sila sa may Bacolod Miss Jazz. Sang time nga nagka-COVID ti diri nagkatiner. So subong kay ti balik-balik naman ang aton sini nga sitwasyon, isubong balik naman ang ugtas ko Miss Jazz. Pasalamat ako hindi man bangod kay sang balatian na COVID kundi sa sitwasyon bala nga ti ginbukot kita sa sulod sang balay. Tining si Ruben nabukot man kinahadlok man tapikan. Ti diri Miss Jazz daw kanami man pero sa gyapon ginatikdol ko man gyapon kay kabatugan gid. Wala gid dyan nagabulig sa akon sini nga mga Ulo Brown sa sulod sang balay Mayo-mayo na lang Miss Jazz kay ari dis siya. So sometime nga nagbalik naman ang aton sa sitwasyon, nagbulog-balik-balik basta may face mask lang. Kakadto na dira sa Bacolod, bawo mga barkada niya, nagtililingob naman. Tingko kay isa kagabihan na da sila Miss Jazz kundi sa makadto kag pagbalik sa balay. Tingko kay isa kagabihon na kagahon na makibot pa ko na imbis nga ipahuway ko na ti. Kung kaisa kulat ko sa iya, nagakatulugan ko. Bangod sang wala pa siya nag-aabot. One time to Miss Jazz, ginhambalan ko siya. Nga magpatubo ka na sang buot mo kay ho, ang makabataan, taduwa pa nang adaan ka mga babayi. Di Miss Jazz, ang eldest ko is 5 years old. Ang manghod is 4 years old. Ti, gaamat-amat na dako ang amon siniya galastuhon sa sulod sang balay. Although nga may trabaho man ining si Ruben, kung ano lang dang iya siniya makitaan nga trabaho Miss Jazz kay ti wala ko gani nakatapos sa akong pag-eskwela. Si Ruben namuman kay salig gani. Salig sa iya siniya nga pamilya. Ti ang pamilya na subong hindi naman kabulig sa iya. Kay ti may mga pamilyado naman mga magulang niya. Iya si maginikanan ti may edad naman nagabalatian naman. Ang gasto sa mga bulong sa pagpadoktor sa una okay gid. Kaya wala pa itong mga balatian, subong nga Miss Jazz sa kabudlay. So, imbes nga magpahuway ako kung kaisa, kaya may buot naman ang magulang babayi, liko inday, bantayan mong manghod mo. Kaya mangita ako dito sang, kung ano lang bala Miss Jazz, nga makakwarta ako. Kung kaisa kay damo kami binulig na nga saging, nga saba sa likod sang balay. Di ginahimo ko na barbecue Miss Jazz, kag ginabaligya to sa tapang ko, sa ulunhan namon, para lang gid makakuha ako Miss Jazz ang mga sinintimos, pero at least may ara ako ya, kay kun ang bana ko lang ko kaisa nga si Ruben. Igasto niya pa na Miss Jazz sa iya sini mga barkada. Ang iya man lang sini Miss Jazz, in fairness sa bana ko,
mapinalanggaon siya. Kag palangga niya gid ako syempre mga kabataan niya, mga tatay sa tatay's girls ini sila, mga mga bet gid sang ila sini nga amay, pet sang ila sing mga amay, sa ila amay andua namon ka mga kabataan. Tiyo galing amula na Miss Jazz. Kay ka pala barkada gid. So one time to nagahibig ko sa iya. Ginhambalan ko siya nga ti. Asasan o kaya magbarkada. Ang mga kabataan, taho mga babayi. O kaya isa, 3 lang kami sa balay. Ti wala tamang ginapangayo. Although tupad namon balay ang iya sining mga ginikanan. Pero Miss Just, uso lang pagsulod-sulod. Ti siling ko kung may lalaki na di sa amon balay. Ti kundi dumatahap. Ti mabalaan na iya nga daw halos gabi-gabi. Wala ka diri iya, temprano. Wala ka gapuli temprano, gabi na kung kagahon. Isiling ko at stake di ang aton si mga kabataan, no? Wala ka manaluoy sa mga kabataan mo. Abi, magbago ka na. Miss Just, samtang nga ginasulat ko ning akong sulat, wala pagid. Kapalabar ka dagid dyan sa akong siningabana nga si Ruben. Amo na Miss Just nga isa ka adlaw, nagpungko gid kuya. Naghilibion ko kay ginpautwas ko ang akon siniyang ginaagyan pinaagi sa pagsulat sa sining akon siniyang kasaysayan. Kabay pa Miss Jazz nga malabutan mo basa ang akon si kasaysayan para makapulo pa utwas man ako kag mapangayuan ko man sang laygay. Ang pamangkot ko Miss Jazz ano pa ni iyang bana ko yang palabar ka dagid. Ang lifestyle niya daw, soltero. Wala pa siya nakagraduate. Nga duwa ng amon siniya mga kabataan. Kabay pa Miss Jazz nga mabasahan mo ning akong sinusulat. Ang tagpadala si Elias Kana, 29 years old, sang Dulid. Amo na diri masami balang aton siniya nga gina-remind, ginapanumdum sa aton si mga pinalangga nga matag palamati. Sa aton si mga suki, labi na sa mga young people, no? Hindi magdaso-daso, hindi magdali-dali sa ginatuwag paghigugma. Kay malabutan nyo gidra, kag kun ano man ang matabo sa inyo sa ulihi, no? Pila ka daw, mambal ka mo nga, kabay pa wala na lang ako yung gugmaan na o tiki kalabanan teenage no pregnancy teenage marriage amo na subong kalabanan kay ti ang mga teenagers subong no pasensya lang gid amo na yang aton siniya nga na obserbahan no reality bites truth hurts ang mga pamatan-on subong daw arabla hindi mapunggan nagahara-hara sa patagsang pagigugma. Although okay malana kung kabalo ka mo uyat sa inyo siniya nga mga nobyo-nobyo, no? Kaya source of okay lang na ginagamit yung source of inspiration, part of growing up, no? Pero inang gakadalman gid. Bukod ang mga pamatan-on taga nga daan grabe mo. No, kon ang mga pamatan-on tayo ano mo lang ya gabutsog. So gabutsog man sila sa patagsang paghigugma. So kaangay sinisa kay aton si letter sender si Elias Kana, no? Temprano pa nagpakasal, temprano pa nagpamata. Kaya mo ni ho, ayan sini nga bana, wala pa yan nakagraduate. Daw soltero lang baya ang yan sini nga lifestyle. Ti, anong imuon mo kana man? Iti na istorya mo na siya, no? Pero ako nagapati ka na, nga there will come a time mamarasmasan ng imo sini nga bana na si Ruben, no? Hindi lang siya pagpabay, ida nga hagay ka lang da ugtas. I-remind mo siya from time to time na it's time for you to grow up. It's time for you to be responsible as the breadwinner. Siya dapat, no? Provider of the family, no? Siya dapat yung mag-provide sa inyo. Ga-provide man siya, pero tiyan mo ni, okay, isa, nagakalastra pa kay, ato siya sa ari di sa Bacolod, nagakagabihan, gaugtas ka, no? So, sa imo ka na, no? Ang imo diri papel daw kaangay man nga nanay
ipanumdumon mong imo sini nga bana nga daw bata mo si Ruben, no? Leksyonan mo sa adlaw-adlaw nga tanan, ipanumdumon mo siya nga ti nagadako na ba yung aton mga kabataan, mga babayi pa ni, no? Sa tiyon nga mag-iliskwela na sila, din kita makuha sang kwarta. Kay kung kaisa magbarkada ka, ano ka lang kapag gusto ka lang kung may kwarta ka, ginagasto mo sa mga barkada mo. Wala ka gid nagahatag sa akon nga savings naton para sa future sa aton si duha ka mga kabataan. Ti ay hambalon mo siya kag pwede ka kapangayo sang bulig, no? Sa iya sini nga maginikanan, no? Kung wala siya kapamati sa imo, ugaling kay tiyan mo na bla, no? Alin sa una mo na siya kay gasalig kay kamanguran, ikaw kamagulangan. It shows sa inyo siniya nga mga outlook sa kabuhi, no? Kung ang kamagulangan kag ang kamanguran mag-upod makitaan gina sa mga desisyon, sa mga lifestyles, no? Pero kabay pa no? Nga pila ka adlaw makamarasmas sining si Ruben. Kati wala na kamo yung nagabata. Nagatigulang na kamo. Ang iya sining babarkada, ya pabayaan man lang na siya kung may mga problema. No? I-remind mo siya kapag ngay kabulig sa iya sining maginikanan sa gihapon. Nga bisan sa mga utod nga may mga pamilyado na mahambalan siya bala. Kaya kung pabayaan mo niya, habi niya okay ka lang da. Hambalan mo siya sa iya si mga utod, no? Nga makamarasmas siya. And don't forget also to pray, no? Don't forget also to pray for your husband, no? Be specific. Ang Diyos siya nagapamati, gina, Lord, hatagi man panahon ay nga makamarasmas ang bana ko. No, be specific, adlaw-adlaw nga tanan mo nang imo sini nga prayers, no? Wala gid sang bato nga hindi maghumok, no? And don't forget also to pray for your daughters, no? For the whole family, ang inyo safety, kung wala kamo dara upod, no? Kay tuod gid man. Subong ya gulpi lang nga magsulod ya. Sa sanuto nagsulod lang mamuno dayon. Yamakon mo na. So it is important nga aton si balay nung aton si gate kung gabi isiradhan na gid. Hindi pag iwang-wangon kay gulpi lang ya may masulod mo, no? So say mo kana, no? Be strong. And hindi ka magkataka sa pagpanumdum sa bana mo kay there will come a time, no? Nga marasmas siya especially kung ginapangamuyuan mo ang bana mo kag ang bugos mga pamilya. O magpakabakod lang, no? Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. Wala nagkikita sa panahon mga kabombo. But before that, arian na aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible, no? This is taken from the book of Psalm, chapter 23, verses 4 to 6, mga kabombo, no? Sa book of Psalm, chapter 23, verses 4 to 6, dira nagambal. Even though I walk through the darkest valley, since we're talking about death, no? Ang pinaka-famous na nagtaliwan si Queen Elizabeth II. Wala sa may nagabato diri sa kalibutan. Even though I walk through the darkest valley, even though I walk through the valley of death, I will fear no evil, for you are with me. Gahambal diri sa aton sini iya nga makagagahom nga Dios, no? Bilang iya sini nga kabataan. For you are with me, Lord, your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup overflows. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. So may look forward kita after death, life after death, that we will dwell together with the Lord forever after sa aton sininga kamatayon, mga kabombo. Let us embrace that as children of God. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo!
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa sari-sari stores at mini groceries. Una lahat! 1,000. Ika-2! 2,000. Ang iyong mga balde! Thank you sa Bombo Radio, number 1. Star FM, it's all for you. Ako si Richard Palmas, ang Purok Langis, Barangay Banago, nga nagdaog sa 2,000 cash, nagdaog sa swerte sa palengke, week 6, 2022. Nagpasalamat yung gula sa Bombo, sa Star FM, sa ilang pa-online kasiyahan. Kung gili 2,000 pesos, dugang ko na sa kung Changi, pag ang bilhin ni savings ko lang, anay, kay para sa uli, kung why na tami ko, akon kita. Salamat! Basta Radyo, Bombo, number 1, Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering
blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal,
kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 ka tuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan malin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa. Kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang
Ermitalia. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Makailinit. Ginasunod-sunod giniyang aton ginahimo huling. Huling! Uy, Jay, hindi ko pagsinggiti. Ari gid lang ko sa tubang mo. Gaga. Sabta ko sang matunog man. Huling! Ano, Jay? Himos kay malakata sagwa. Didto kita makaon. Kay ginasumuran na ako sa mga pagkaon nga ginapadeliver ko Ako man gani mo. Uti-titi. Nagtulok din si Buklan? Wala man, Jay. Sako sila siguro kaon sang ilagin pa-deliver. Uti, Jay. Malakat atuod? Hindi. Kunamit sa sudan. Hinay lang, kay basi ko madunlan ka. Kundi na dunlan ka? Oh, tubig ko. Oh, ala. Abi, tama na nga kaon. Hasta panikaron sa gabi ang sudan ta. Makaon ba ko siya takoy? Ara pa ganing sarsa nga nabili, no? Binli mo ng ido ta? Batan, kanami gin man gali kung mag-order ka sa cellphone sa pagkaon mo nga gusto mo, no? Daw ka sosyal sa imo, no? Siling ko na ginsi mo, Chutakoy. Kag mayo gin si Nelson nga nagtudlo sa aton kung paano kita mag-order. Kadumdum ka ba kung paano to himuon? Gen sulatan ta ni Nelson kung paano mag-order. Ato, gen tape ko sa kalendaryo. Ati mayo, mayo na nga anytime maka-order ta kung may namian ta nga kaunon. Abawa kayo, gid lang kay Chutakoy Pero Chutakoy, nga may kwarta ka manaw. Ay, anong pagdumdum mo sa akon, por? Te, wala ka gid man permi kwarta. Wala ta gani permiso daan, kundi bukaw-bukaw lang. Ginapapangawat mo pa ko sang sardina sila ni Chalvina sa Tiangge. Pero, naging kuha mo ginang cellphone ni Nelson Chutagoy, haw. Tapos nag-order ka pa pagkaon.
Di ka nagkuha kwarta? Gingasto ko na ang ginpadala ni Susan nga ipa-renovate sa balay. Hala, tuol ka Tagoy? Ipa-renovate na gali ang balay? Ipa-renovate na gali sa balay ang kwarta nga gingasto mo subong? Kabalo ka kung ano ang renovate, ha? Hindi. Magsiling ka gani nga pa-renovate, mapakayo. Aw, daw lapit-lapit man sa ginapaminsar ko ah. Nagapaminsar ka man gali? Paano na lang na kung hindi maparenovate ang balay Tagoy, makikisi mo si Ma'am Susang. Hapos lang na iya nga makita ang kwarta